extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo, kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Visayas, maayong udto probinsya sang Negros Occidental, kag maayong udto syudad sang Bacolod. Welcome na sa pagpangalagad sa aton nga paborito nga programa kada Domingo. Ang Gitara sa Bombo. Punyo sa gihapon Bombo Mia May Francisco. Magahatag naman kita sang lingaw kasadya sa aton nga mga lolo, lola, tito, tita, nanay, tatay, sakay Inday kag sakay Toto. Paagi naman niya sa pagpabati sa mga ambahanon lalantunon sang kahapon kag karon paagi sa gitara. So welcome sa liwat sa atong pratuntunan Gitara sa Bombo. Oras sa karon 22 minutos nakaligid sa takna nga alas 12 sang udto. So tubtub kita alas 2 sang hapon ngati magahatag asang entertainment kag of course magagreet sa aton nga mga tagpalamati. So hello sa aton mga Facebook live viewers. Kag syempre sa aton mga pagpalamati sa tagsa-tagsa nila ka mga radyo, maayong udto sa inyo, maayo lang dira nga pagpanyaga, no? And of course sa mga nagabiyahe karon, pod silang mga pamilya sa mga salakyan da nila naka-tune in sa Gitara sa Bombo. Halong gid kamo sa pagbiyahe, medyo madanlog ang dalan kay ti maulanon ang panahon. Pero syempre, hindi posible ang ini nga programa kung wala ang aton paborito nga mga gitarista kada Domingo. Of course, Sir Bing and Sir Ernesto. Kamusta, sir? Ang aton nga Sunday, kamusta ang inyong adlaw subong? Sir Ernesto and Sir Bing. Yes, mayong ugto naman sa aton mga soke, mo specially sa aton matahaw mga angkuruman subong no, do gaputi puti dugan ito pwede sila ka-check up sa aton mga listeners. Ari naman kami magalingaw sa inyo. Yes, sa mga bahanon nga sa din kung inyo i-request i-try ginamon ni ma-play ay matagaan nga mo sa kalipay sa alin sa kabukiran pakadto sa baybayon amo ning programa ang nagadominar during Sunday. So request lang nga mo diya kay try namon nga to karon. Yes, thank you so much gid Sir Bing. Ikaw ya Sir Ernesto. Amo lang na gyapon nimo. Wala problema. Ako na lang ma-hello sa iya para sa tanan. Sa mga tupad balayda ni Sir Loloy dira sa Maiglawan Murcia, no, maayong hapon, mayong udto dira sa inyo. And syempre, mangin posible na yung aton nga mga song request kag ang aton nga mga greetings paagi sa aton nga Facebook live. Live kita subong sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Bacolod live stream kag live man kita subong sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. So pwede ka mo dira maka-leave sa inyong mga comment. Ako din na nga pagbasahon pagkatapos ang pila ka mga
ang bahanon nga to karon sa aton mga gitarista. Pwede nyo dara mabutang inyo nga mga song request nga Sunday, and of course ang inyo man nga mga tamyaw, mga greetings nyo da sa inyo nga mga kaabyanan, no, mga relatives nga naka-tune in man sa karon sa 630 kHz DYWB Bombo Radio Bacolod. Ang mga wala iya sang phones or smartphones dira agud nga maka-comment sa Facebook sa Bombo Radio Bacolod, pwede man kamo makapadala sang mensahe sa 0969-103-3495. Kiti basahon na ako na ang inyo dira nga mga mensahe, dugay-dugay. And ari mangayo kita no sang panguna or buena mano nga ambahanon sining Sunday. Ano da ang mga ano sir? Perpidya. Grabe. Are, buena mano, perpidya. Are kag aton nga pamatian. ang aton nga pa buena mano sa aton mga tagpalamati subong ya nga Domingo. Hello ma'am. Favor as usual, please. Pwede naton mag-greet ang akon nga sister para sa nga 60th birthday subong nga adlaw, and to my beloved mother, your avid Nelly listener. From EB Magalona, request, "Oh, how we dance." My warm regards, ka God bless. Wow, maayong hapon dira no sa kay Nanay Nelly kag sa iya nga utod nga ka 60th birthday, no? Good afternoon, maayong udto dira sa inyo. Mayroon dira nga pagpamati kag ti sige checkeron ta na ang aton unang song request, ang How We Dance. Ari, halina man sa kay Sir Bebo Tombion, Bombo Mia, good noon, palihog, tutulungan kita. Baw, grabe, always gid tutulungan kita, no? Hari lang kami di sa may barangay Mansilinga. Nagapamati, salamat gid ka, God bless. Grabe si Sir, kay matulungin gid saya Sir, diba? Kanami sa akong nga likod, Bacolod City Government Center. Tapos
puti pa ko. O, nang tawa do, pwede sila kapacheck up. So, Ako daw kung presyo. do congresswoman. Ang ayan, one set. Ang ayan, gid ko no ba. Thank you, gida. Hello, Bombo Mia. May I request ang manok ni San Pedro? Paborito na sang akon nga tatay. Halin kay Mama Maria Dolores Lamera Cardone. Sige, mami, listata na ang manok ni San Pedro. Dugay-dugay. And Bombo Mia, maayong udto. Kag maayong ugtuman sa duwa ka mga talentado nga gitarista sa kay Bing kag kay Ernesto. Shout out da sa akong duwa ka apo. Si Kaway kag si Ethan. Per request ko, Mamang Sorbetero. Halin kay Mama Helen Doguna. And hello, mayong udtuman sa kay Mama Eileen Dr. Prado. Gutom ka na ba si Bombo Mia May? Kagud nun sa mga wala, sa mga wala pagpuas nga mga talentado nga mga gitarista. Halin kay Mama Eileen Dr. Prado. Dugay-dugay lang ko guro mamanyaga. Kay dumay dala di ko no si serving nga papagkaon mayo gid ni no. Thank you so much sa mga naga-sponsor sang aton nga mga panyaga. Dako ginaya nga bulig sa aton daily lives, di ba? Okay, sige. Magakadto kita siguro sa aton una nga song request sini nga Sunday no para ini sa birthday girl. Ang Oh How We Dance. Buena man no nga song request ang aton nga tagpalamati ang Oh How We Dance. Do hindi ko pa mabasa ang Oh How. Sige, makuha kita danay greetings be sa aton nga mga gitarista, Sir Bing, Sir Ernesto. May auto lang kay Moret Clave, for Boy King Kiros, buman kay Bernays Solitario,
Flor Pomari sang Ibi Magaluna, au kupyo kag marliok sinyula sang Gimaras mayong pagpamati lang, especially kay Misa Gloria sang Mansilingan. Rana, ikaw giginuna ko para wala ko utang sa imo. Wow. Hello, ngayong hapon dira sa inyo sa mga taga-barangay Mansilingan nga nagapamati sa karon naka-tune in sa aton sa Facebook Live man kung sa tagsa-tagsa nila ka mga radyo. Good afternoon sa inyo. Kag ginapatamyaw man si Morito and family sang crossing Segundo Diaz dira sa may Cadiz City from Boyboy. Ginatamyaw man ang MMBC sang Morsha Ride Safe Permi baw maulano ng panahon subong no. Maghalong gid ang tanan. Kag ginatamyaw man si Kagawa David Lampria and Salvacion Lampria maayong udto dira sa inyo from Loloy. Grabe, kadamo sa mga greetings. Kagina, wala ko din nakita ang isa ka yellow pad. Naton nga greetings. Bombo Mia, maayong hapon. Nagapamati kami di sa may barangay Sagasa. Tamyaw lang Zenaida Suspen, Onggok Suspen, Tom Sancho. Noli Anayan, kagpa-request naman please ang Faithful Love. Salamat gid. Halin sa kay Sir Teddy Tokire. And hello mano sa kay Maritil Bayon Jestro. Good noon, Bombo Mia. Shout out gali sa papa ko si Cesar Bayon sa Barangay 10. Estado ka permigid ga pamati sa imo. Pa-request ko sang kanta. Di na to. Pa-request ko sang kanta nga Memories of Our Dreams. Halin kay Maritel Bayon Jestro. Hello, dira sa kay Papa Cesar Bayon sang Barangay 10. Mayroon dara nga pagpamati. And hello, maayong hapon sa kay Sir Leo Baygar. Bombo Mia, maayong hapon lang da. Lihog ko bigreet sa akon nga hinablos nga si Ethan kagang Astig Family Baygar sang Pontevedra, Balangigay, Negros Occidental. Bombo Mia, ari kami sa Iloilo nagaang sa may Anchorage area. Waiting advice for docking. Madamo gid nga salamat, Bombo Mia. Yes sir, halong kay medyo maulano ng panahon naton subong no. Medyo mabalod man siguro. So halong nga sa mga nagabiyahe dira sa barko man, sa eroplano, kung sa by land nga travel. So paghalong lang da. Sige, magakadto kita sa aton ikaduwa nga song request. Sini nga hapon ang paborito man ni Sir Bebot ang tutulungan kita.
Matulungan kita. Ang bahanon nga gin-request sa ato ni Sir Bebot Umbion. Ikaduha nato na nga song request niya nga hapon. Good PM, Bobo Mia. Pag-greet ko sa akon hinablos. Happy birthday sa kay Ryan Garcia sa may Kabangkalan City. Kag pa-shout out man sa kay Sergio Sales, Von Rigor Sales, Louis J. Sales, Jessa Junto, Annabel Grande, kag sa Fernandez family, kag Catedrilla family, kag pa-request naman kami sang Chacha. Aray lang kami sa may Gardenville Subdivision sa Tangu, Bacolod City. Madamo gid nga salamat Bombo Mia. Halin sa kay Ma'am Maria Helen Catedrilla. Mayo lang dira ma'am nga pagpamati and happy birthday sa kay Ryan Garcia sang Kabangkalan City. Kabay pa nga pamati ka sir. Kag nabatian mo ang amon nga greetings diri sa Bombo Radio Bacolod. Thank you so much gid. And dahali naman sa kay Mama Eileen, na pwede ka request ng Spanish Ice Bombo Mia i-dedicate ko sa tanan nga listeners sang Tabuk Suba dira sa may Kawayan ba? Hello mayong hapon dira sa mga taga Kawayan, especially sa may Tabuk Suba nga naka-tune in sa karon sa gitara sa Bombo. And good noon Bombo Mia, greet ko lang si Perla Gamboa, Maria Desiree Resco LC, Elmer Lupo Florenda Salvador Limco, Beverly Nones, Violeta Solina, kag Inday Gamay, kag request ko Faithful Love kon I Miss You So. Salamat gid. Bombo Mia halin kay Anesita Gamboa. Kag hey, always enjoy gid kada Sunday sa gitara sa Bombo. Yes, thank you so much gid no sa mga naga-enjoy sa aton niya. Every Sunday, abi pabatian nyo ko bi kung nalipay ka mo no. Pwede ka mo daw maka-comment kung nalipay man ka mo kada Sunday nga makita nyo ang akon nga tsura. Kag syempre, mabatian naton ang mga ambahanon nga ginapatukar sa aton sa aton duwa ka mga talentado kag guwapo nga mga gitarista. Hindi ta na pwede i-separate ang guwapo kag talentado, isa na kuno bal nila duwa. Amo na yung insakto, bad na kuno magbinutik ta. Anyways, makuha kita sang greetings sa aton mga gitarista, Sir Bing. Tamyawan ko na yung akon nga amigo nga abogado. Mayaw gid nga ugto kay Councilor Attorney Bimbo Labidis, amo ning abogado sang baryo, abogado sa mga pigado. Kadto lang kamo kay attorney kay ang mga problema nyo legal, hapos yan ang masolbar, buligan nga mo ni attorney. Subuman kay Councilor Sinya Astorga, muning Reyna sa mga Sumbagarlas Talisay, pwede sumaot ang kiyay-kiyaya, pwede daw gahabyog sang mo. Ma'am Sinya, mayong ugto sa imoda. Okay, I hope na nagapamati kagit sa buong. Yes, mayong hapon dira sa inyo sa mga nagapamati dira sa Talisay City. Good afternoon dira sa inyo tanan. And makadto naman kita siguro sa aton sunod nga song request. Sabi lang tawon nato, ang ikatatlo naton nga song request dasigon tani ana no man. Ang ikatatlo ang Manok ni San Pedro. Kaya? Manok Kaya? na pula lang ato ikaw na. Ano? Manok na pula. Manok na pula? Ti Manok ni San Pedro man niyang gin-request. Hindi kaya, manok na pula na lang. Manok na pula lang. Ayos wala problema, manok na pula.
substitution na sang manok ni San Pedro kuno ang manok na pula. Pero ang iya nga tono daw just another woman in love na. Amo na ang tono. Ya kay permi ko na manotice mo. Ang amo na nga kanta. Yes, thank you so much na sa atong mga gitarista sa paghatag kabuhi sang manok nga pula. Hindi kaya sang color violet. May violet nga manok. Wala na. Aragorong daw ka blondie. Ano na talisayon? Ano na panawag na nila? Talisayon. Ang amo na iya kuno nga manok. Ari makadto naman kita sa aton sunod nga mga greetings diri sa aton nga Facebook Live. Good PM Bombo Mia, always gid kami nga nagapamati sa programa niyo. Per request ay dalom sang kahoy nga lawaan. Thank you gid. Halin kay Jerilyn Guarde. Hello kay Jerilyn Guarde. And of course, mayong hapon man dira sa kay Marivic Navallas ka Flor. Paki-greet akon nga family floor si Inday Ellen Gingging nga nagapamati gid kada Domingo. Request ko guhit ng palad. Uroy-uroy. Ano ni man? Naga-request si Marivic Floor sa barangay Igpandan, Miag-aw. Okay, sa may sitio Gibungan. Amo na gali nga may lain ila nga ila nga dialect kay taga Miag-aw. Hello, mayong hapon dira sa inyo. Mayo kay kalabot pa kami da no. And mayong udto man sa kay Bingat. O ari si Bingat present sa Subong nga Sunday. Oo. Mayong udto Bombo Mia, ari kami di sa may linaw sa Barangay Bapto sa Hinigaran. Nagapamati gid sa bombo gitara nga. Nagapanyaga kami Subong Bombo Mia. Sud-anamon ginat-an nga gabi baw kanamit ba. Naghalin sa kay Bingat chikana kag kay Esyok Alberto. Hello, maayong udto dira sa inyo sa mga taga-linaw, no? Barangay Bato sa may Hinigarante, wala gid tada do kanamit sa inyo ginakaon Subong ha, no? And ang greetings man gali no halin sa kay Ma'am Emily Narciso, ang iya ko nga request ang La Bamba. Gina-dedicate niya sa iyang utod sa kay Elizalde dira sa may Barangay Villamonte kag sa kay ano na to, nalipat na ko. Sa kay Dan and ay sa kay Fernando sa may Estefania kag sa kay Dani nay Dan and Lali Larga Rizano, no? Dara naman niya sa may Dunya Juliana Subdivision. Maayong udto dira sa inyo kag mayo lang nga pagpamati. Halin ina no sa kay Ma'am Emily Narciso sang Barangay Handumanan. And dugang nga greetings sa atong mga gitarista, sir. Si Baling ang master ka piyaya. Leng may ugto sa imo. Kung gusto nyo manamit nga piyaya, pagitaan nyo lang si Baling piano kay sobra pa namit sa piyaya sang kilala ko Barato, kag may paaman pa na kung mag-order ka kay Baling. Subungan sa kay Rodrigo Ripe, bawa amigo ko permila nagpamangko sa kung sa Son 4. Mayo lang ang pagpamati na Rodrigo. Way tagig ka ba lipatan kay kapon na kita naigin makita. Kay Janet sang sityo Mambukog Son 16. Amuning master sa Panggapos kasagda. Kadto ayo lang sa Janet kay ang iya kasag kurti ng katambok. Wow. Aligi, may paaman pa. Janet, ayos ka lang ra. Okay lang. Pero naman di ba? Ayos mayo lang ni ang may mga tambok. Tambok to kasag. Nakasag. Kag mga aligi nga mga matambok kamahal subong ambot sang nagligad nag-check kami sa mga markets ay ambot kamahal gid no. Sige makadto na lang kita sa aton ika-4 na song request ang Mamang Sorbetero.
sorbetero, paborito ni nga ambahanon sa ngaton mga katita, nga mga nagsaot sang ila, dira nga mga folk song sang una, no? So, mayo lang dira nga pagpamati. Kag, hello maayong udto, Bambo Mia. Nagapamati kami di sa imo programa sa Bambo Gitara. Greet ko lang da ang Team Bamboo. Si Bamboo Vermi. Greet ko lang da si Stephen Garong, kag si Edwin Napugot. Kag si Regmar Abrasya Amuman. Subong man sa kay Franklin Rodriguez. Kag si Ayorn Geroche. Kag si Eagle sa may panaad. Kag si Warlet. Di na to si Warlet. Doon nadula si Warlet, how? Ari, si Warlet de la Terna, ang driver sang Provincial Agriculture. Kag si Engkar Magbanwa sa Punta Raimundo, Ermelinda Homes. Nagapamatigi siya sa Bombo Radio, gid number 1. Kag si Kapitan Edgar Dakipil family sa may Kansilayan Morsha. Di na to nadula na naman ang Kansilayan Morsha. Gapataas ng ibala gulpi, no? Ari na! Sa may Kansilayan Morsha. Kag si June Mahilom sa may barangay Kabog, kag amigo ko nga si Nono Liansi nga nagapangayo sang TV dira sa may Bangga PLDT sa may Mansilingan. Request ko dandan soy halin sa kay Magner Lexones. So, kita mo sir, kabalik-balik siya sir. Oh. Yawa. Yung ko idog. Bombo Mia, thank you so much for playing. God bless sa inyo tanan kag sa duha ka mga gitarista. Halin kay Sir Bebot Umbion. And Dari, may greetings. Kita halin man sa aton nga text message. Good PM, Bombo Mia, guwapa. Tangyaw ko sa may barangay Damgo. Ano naman? Si Eton Dennis Zamora, Alejandro Serbania. Kag-request ko, Kampo ni Ladio from Mr. Loverboy. Grabe ba? Ha? Oo, kilala. Dire, oh. Sige, no? Grabe. Oo, grabe nga barangay nila. Barangay Damgo. Damgo lang na taguro tanan nga mga tao. Okay. O, gakanta sila. Okay. Ate Mayo man. Sige. Sa ano naman, no? Atong dira nga mga gitarista. Basta may dugang nga greetings kita da. Inatam niyo ko gid sa akong tropa da sa Talisay. May meeting ta karon na alas 3. Alas 3 lang ulatan niyo lang ko na. May ugdo kay Porton Almonia, Rudy Hamantok, ay Rod Panagsagan, Joe Valenzuela, Julian Sian, Boy Nadine Pabganya, Roger Doruelo, kag Ray Dudoso. Sang sonas lipat sang sa Carmela ni sa mo. Ray, okay na lipat taw sang imong sona, okay lang. Dara sa may diin gani, sir? Carmela Homes. Ay, nun na gani? Carmela Valley. Dara sa may Talisay. Talisay. Okay. Sige. Ala daw may nagapamati da nagligad sa may guardhouse nila paglabay namon. May gapamati da na yun, no? So, thank you so much, Gid, for always listening. And check tabi, no? Ba? Okay, kalima natin nga song request. Tapuson ta lang ni kalima natin nga song request. Antes kita magbuya sa nila ka mga pahanundom. Paborito nga bahanon sang tanan. Faithful Love.
pagdulong sa aton nga mga lolo and lola. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 2 minutos nakaligid sa takna nga alauna sining hapon. Dugang pagin nga mga ambahanon kag mga panamyaw sa aton nga pagbalik. Standby. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge au famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge au famille ginhambal mismo sang famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Dandan soy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw.
Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, ukon FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Maragay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat,
kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush. Radio Philippine Standard Time, 12 minutos nakaligid sa takna nga alauna sini nga hapon. Balik kita sa pagpangalaga diri sa gitara sa bombo pud sa gihapon Bombo Mia May Francisco kag ang aton duha ka mga gitarista Sir Bing and Sir Ernesto. May pila pa kita ka mga song request nga nabili and of course may ara pa man kita sang basahon nga mga greetings sini nga hapon. Sa liwat no, pwede pa ka mo makahingagaw sang inyo nga mga song request and greetings sa Facebook sang Bombo Radio Bacolod, Bombo Bacolod live stream, live kita sa karon, kag sa YouTube channel man sang Bombo Radio Bacolod. And pwede man ka mo makapadala sang mensahe sa 0969-103-3495. Ari danay, mayara kita sa isa ka greetings, halin kay Ma'am Cora Flores Ginsatao. Good afternoon, Bombo Mia. Present kami diri sa may balay, lalo na si Reverend Father Geoffrey Flores, Tatay Cap William Flores, Nanay Nelia Flores, Bana ko Sandro Ginsatao, si Tioy Romeng, kag Nong Cesar diri sa Pulupandan. Request namon baleleng. Madahong gid nga salamat kag God bless. Halin kay Ma'am Cora Flores Ginsatao. Yes, hello dira sa inyo sa may Pulupandan. Mayo lang dira nga pagpamati sa pila dira ka mga barangay and porok sa may Pulupandan. Kabalo ko nga kada Domingo nagasigabunggid ang gitara sa bombo. Antes kita magkadto sa aton nga ikaano nga song request, basi may duga nga greetings ang aton nga gitarista. Yes, tinatamyo ko sa Talisay, Bart Miharis, Dodoy Apolinario, Norbing Soto sa Barangay San Fernando, Nelson Meribelis, Paripunso, Britannia, Sanson 14, Bugit Tribacot, Larry Delgado, Grace Delgado, Didit Bayona, kag Bobby Ramirez, ang mga katropa ko sa plaza. Alas 3 karon may meeting kita na. Yes, alas 3 sa plaza sa may Talisay. Kit-anay ka mo dira. Sige, kadto kita sa aton ikaanom nga song request, ang Memories of Our Dreams.
have our dreams. Maayong hapon sa kay Noy Azuelo Solaber. Maayong hapon. Watching from Tandang Sora, Quezon City. Shout out sa tanan nga nagapamati sa Bombo Radio. Hello, maayong hapon. Bagong labot pa ta sa Quezon City. And of course, maayong hapon man sa kay AI Gan. No? Good PM Bombo Miyali. Hugot tamyaw sa bata ko. Nagapamati pirmi sa imo. Si Wolfgang Amadeus Gan. Kag kay misis ko nga gwapa si Fenelin Gan. Ang nagatamyaw si Taboy Gan. Salamat gid. Kag nga akong nga request sa gapuhon nga mga gitarista palihog patukal sang Cherry Pink. Madamo gid nga salamat. And hello Bombo Mia, good PM. Lihog tamyaw sa kay Tatay mo Pasyo Anonas. Nagapamati gid sa sumag. Salamat gid. Halin sa kay Anami Galario. Yes, hello sa kay Tatay Pasyo Anonas dara sa may barangay Sumag nga nagapamati ko no. Subong yang hapon. And good afternoon man dira gali no sa Solis sa family sa may Sienda Bigonya sa may barangay Maaw sa may Bago City. Tanan dira nga kaparintihan namon nga nagapamati subong. Maayong hapon dira sa inyo no. Maayo lang dira nga pagpulo pamati. Nalipat ko isulat ko lang karon ang pangalan. Kay do medyo madamo-damo gid. Sir, basta may dugang ka nga greeting, sir. Di kinatamyo dira no katropa ko mga yapon, Bobby Terbias, Oscar Gutanda, Tony Aguilar, Pedro Burgos, Junon Educado, kag sikas ako da sa Zone 16, Amalia Galban, monitor gida sa alin sa okto sa karon sa gabi. Pamati lang da kay lawagon talaga karon. Yes, hello dira sa pakaisa mo, sir. Kasama Pakaisa, si Ma'am Amalia Galvan. No? Happy listening dira sa inyo. Sige, kato kita sa aton ikapito nga song request. Paborito man sang tanan, may matumbag inigabang kito mo. Cha-cha.
favorite ni sang aton dira nga mga nagapanglabada samtang nagapamati baw. Ampay gid ni no kay kiay samtang nagaluto o nagapanglabada man dira. And hello, maayong hapon man sa kay Renz M. Nanga. Nagalantaw siya kuno subong niya from Barangay San Juan sa may Binalbagan. Hello, dira sa mga taga Barangay San Juan sa may Binalbagan. Happy watching and enjoy listening sa aton nga mga ambahanon. And good afternoon, Bobo Mia. Please pa-shout out lang dira sa Haliko, Kayaw family sa may Zone 10, Barangay Handumanan. Thank you, Gid Bombo Mia May Francisco halin sa kay June Kayaw ba? Dulapit lang ni sa amon ha. Hello dira sa mga taga Zone 10 sa may Barangay Handumanan. Mayo lang dira nga pagpamati. Nagligad mi nalabyan ko da nga store dira sa may kilid pakadto sa amon Baligyaan, no. Good afternoon dira sa inyo. Mayo lang nga pagpamati. And hello no sa kay Renz Nangan. Gina shout out niya kunong iya mga upod sa balay si Jerome, si nanay kag si tatay. Bawdo ka nami ni ang pakuribong subong nga maulanan nga panahon kay sa pila ka bahin sang Negros Occidental maka-eksperyensya kita no sang medyo mabulubugnaw nga panahon. So kabay pa nga hindi lang magtudo gid ang ulan. And so far so good no. Hindi lang gid magsulay-sulay kung nagaulan gid man diraya sa inyo nga lugar. Sige sir, basta may dugang ka pa sir nga greetings. May nabilin pa? Nari pa jute na lang sa silay no kinatami ako gid ang kumari ko si Marie Inisita Lima, Linda Cayetano sang Dos Hermanas, Talisay, kay ang Dima sa Kerban, Prince Oron, maberte ni mga gitara ni Armalay Tangote. Wow! Ang iya lupok kaya di lupok tunog ko di. Musika ang lupok sa gitara. Grabe! So, grabe. Ayos ah. Okay, ari pagid no dugang man nga greeting sa kay Morito and family sang Cadiz or crossing Segundo Dia sa may Cadiz City from Boyboy. Kay ginatamyaw man ang MMBC sang Morta. Ride safe kid permi kag maayong hapon man dira sa kay Kagawa David Lampria and Salvacion Lampria ang naga panamyaw si Loloy. Maayong hapon dira sa inyo. Stay tuned no. Stay put lang kamo dira kag magpamati sa aton nya mga manami nga mga ambahanon sini nga hapon. And sa liwat no maayong hapon sa kay Ma'am Maria Dolores Lamera Cardones. And sa kay Ma'am Helen Duguna, sa Yadora nga mga apo, si Ethan kag si Kaway, good afternoon sa liwat. Kag si Ma'am Maylin Dokto, kabalogid ko yang samtang nagahilay-hilay o kung nagapanilihig man ni si Ma'am, ara ginaya permi, no? Tingog ni Bombo Mia, kag sang duwa ka mga gitarista. Maayong hapon from here, diri sa Philippines. And hello man sa kay Sir Teddy Tokire, kag sa kay Maritel Bayon Jestro, kag iyang tatay si Papa Cesar Bayon sang Barangay 10. Maayong hapon sa liwat. And kadto na lang kita siguro sa aton ikawalo nga song request ni nga hapon ang Spanish Eyes.
amo na iya ang aton ni ika-8 nga song request from Ma'am Maylene Docto Prado. Ang Spanish Eyes kinadedicate na kuno niya sa bilog nga tabuk suba dira sa may kawayan nga nagapamati gid subong nga hapon. Madamo gid salamat dira sa inyo. And of course, maayong hapon man sa kay Honey Moonlight ng Piodoran Albay. Grabe nga pangalan. Sige, maayong hapon sa imo. And of course, ang aton avid listener, no, halin sa kaagahon tubtob sa gabi si Ma'am Job Guangco Francisco. Maayong hapon Bombomiya kag sa aton mga gitarista kag sa tanan nga tagpalamati sang #1 radio station sang Bacolod kag sa Pilipinas. So watching diri sa may Kuwait. Yes, mamayon diri nga pagpanyaga do kanamit da sang sudan. Nakita ko gid nga lechon, gauyog-uyog. Hello Bombomiya, my idol. Good afternoon sa tanan kanami sa mga ambahanon nga ginapatukar mo dira. Thank you gid Bombomiya. Halin kay Rosemary Haliko Kayaw. Hello. Good afternoon dira sa imo, Ma'am Rosemary. Thank you so much kid for always tuning in. Kag nagapamahaw kuno subong si Ma'am Job. Samtang nagapamati sang matahom nga tugtog sang aton mga gitarista kag amuman sa imo Bombomiya. Bamayo lang da mga pagkaon-kaon ano. Kabay pa ngati nalipay ka samtang nagakaon kag nagapamati. Halin man liwat sa kay Renz M. Nangan, gina shout out ya kuno ang iya nga family sa Iloilo kag sa may Antique. Family Nangan, Manaay Villalobos kag Bernabe family. Thank you and God bless. Bombo Radio Bacolod. Yes. Kag sa mga staff kuno sang Bombo Radio Bacolod, maayong hapon. Yes, maayong hapon man dira kuno. Halin man sa mga staff. sang Bombo Radio Bacolod. Anyways, makadto kita sa aton ika-9 nga song request, no. So ginatingwaan gid naton nga ma-accommodate ang tanan ninyo nga mga song request kutob sa malabutan sang aton nga oras. Sige, ika-9 naton nga song request say dalom sang kahoy nga lawan.
ikasyam nga song request naton sini nga hapon. So far, na-accommodate man wala tanan nga mga song request, no? Feeling ko ara. Ginatingwaan na sang aton nga mga gitarista kay kung hindi na ma-play kay syempre wala pa na nila na sepra ang aton mga gitarista tawo man ni, hindi man sila hindi man sila nga paghambal naton. Amo na dayon, no? Syempre, ila effort, no? Kag ila nga talento ang aton diri nga highlights ang aton nga programa. Hello, maayong hapon sa kay Juvie Asperga. Hello, Bombo Mia. Good PM. Request ko tani Faithful Love. Bow. Natapos na. Thank you, Gid. Ang nag-request, Juvie Asperga sa Hacienda Ginulayan, dara sa may Manapla. Okay lang, ma'am. Natapos na nato ng Faithful Love. Feeling ko mabatian mo na sa Rico sa replay dugay-dugay, no? And maayong hapon man sa kay Ma'am Rosario Salem. Thank you so much for tuning in. Ang request ko na rin, Ma'am Jove, ang Beautiful Sunday. Sige. I-check na ma'am kung malabutan sang aton nga time ang Beautiful Sunday. Kaya may mga pila pa man kita song request diri nga nabilin. And base may dugang pa nga greeting, Sir Bing. Nabilin pa? Si regalin na lipatan ko lang si Jessica kag si Raquel Reyes, mga soke na mga sa tindahan na. Mayong ugto sa inyo, ayaw po nag-monitor ka mo sa bunga. Si Jessica, kaya po nga naman. Hello, dara sa kay Jessica, no? Nga nagapamati. Kuno Jessica, kuno nga gwapa na ginaano gid ni Sir Bing. Oo na. Hello, dira sa kay Jessica nga gwapa nga nagapamati subong niya nga hapon. And hello gali sa akon nga mga friends, no? Dira sa may Barangay Handumanan, mga high school friends na akon, si Trisha, si Shabby, si Shubi, si Leia, si Yvonne, si Queen Anne nga nagabuli gid sa akon subong para matigayon ng mga medical exams nato, no? Thank you so much sa kay Queen Anne Alison Aligada. And of course, Ligada kag sa iya nga family dira man sa may Barangay Handumanan. And mayong hapon man sa kay Sir Andy. Dira no mga barangay Tano, da sa Barangay Handumanan, sa tinalikdan patian ko gid tunog-tunog gid ya. Ang kahapon lamang dira kada hapon sa may Barangay Handumanan gym. So thank you so much for always tuning in sa Bombo Radio Bacolod. Sige, makadto kita sa aton ikapulo na nga song request ni nga hapon. Request na ni Ma'am Anisita, no? Ang I Miss You So.
nga may tigulo, I miss you so. Ikapulo na naton ha, nga song request ini nga hapon. Iniya nga mga ambahanon, ang pang request ang aton nga mga tagpalamati, no? Mga nagalantaw sa aton sa live. Ang I miss you so, nabatian ko, pero wala ko. Wala Sa eh. music na yan. Sa music, wala. Pero nabatian ko lang siya sa radyo before. I miss you so. Paborito sa mga bailihan. By, ano sir? Paborito sa binayli. Ah, paborito sa mga nagabayle. Bulak sa mga bulay. Ay, aba. Ako yan ang patumakay lang niya sa dulong-dulong. Ba, grabe, hindi pwede sa sanag. Makagtan ka muna sa lamo kung sa dulong. Sama sa nagsanag taya, sama sa nagsanag kita, no? Jerry Lynn Guarde, Bambumia, thank you so much for playing my song request. Kag pa-request mo ko si tatay, Bambumia, sang mabugnaw ang talon. Check ta na, mama, ha? Kung malabutan pa na, ha? Pa-shout out na lang dayon diri sa may barangay Malingin, sa may Bago City. Thank you so much. Hello, ngayong hapon, dira sa mga taga Bago City, sa may barangay Malingin. Malingin or Malingin? Malingin, oo. Ha? Malingin na. Malingin? Barangay Bago. Barangay Malingin sa Bago City. Grabe daw, ulo lang ba? Sa Tracy, Lydia. Ah, okay. Sa may unhan, sa 13:30 kuno sa may Bago City. Hello, good afternoon dira sa inyo. And hambal naman niya ni Ma'am Anisita Gamboa. Salamat gid Bombomia sa pagpatukar sang akon nga request kag sa duha ka mga gitarista. Ari lang kami di sa gihapon nagapamati sa may Central Hawaiian sang gitara sa bombo. Di ba sila naman ni no? Ang Central Hawaiian. Doon nakakadto ko na nagligad sa may Bagon. Wow, grabe, no? And maayong hapon man sa Albert C. Bugdiwan. Good noon, Bombomia. Pakito ka sang kanta nga Stranger on the Shore from Toto. Salamat, gid. Grabe, bala mga song request ni Toto. Amo ni Goro nga may mga gapadala di sa aton sang mensahe kay hindi ta naton ma-play kis ano. Pasensya gid ha sa mga song request o sa mga tagpalamati naton nga hindi naton ma-play kung kis ang inyong mga song request kay ti syempre amanan man naton intindihon man naton nga aton mga gitarista mga tawo lang ni no. Hindi sa tanan nga oras ma-check niyo ni sa ilay do computer ba. Kakapoy bala magsagay patik-patik. Magkutis ang gitara, di ba sir? May dugang kapag nga song request. Ay, song request, greetings. Naubos mo na? Ay, replay ko lang ni Ayos, replay. Tiliwatan mo na lang eh. Oo, Tiliwat, kami ako, Kausilora Bimbo Labides, sa mga abogado namon sa mga pikado. Abogado sang baryo, pag sa mga pikado. Subuman kay Kausilora Senya Astorga, sang Song 12B, maning master sa mga giling-giling mula sa Sumba. Wow! Ma'am Sinya, base kung sino sa inyo daman number 1 ay premyo kay kamo. Mayo, gid na ang sagad magiling-giling. No? Jimmy, di ay tamya ko yung Jimmy, kaya gupamati ka rin siya sa buhay. Jimmy? Jimmy, kaya sa was bibing sa purpaho. Kag si Kuan Pagina, si Arnel, si Damlot at Lido, ug si Kuan, Jeffrey Damlot. Karon na sa gabi ang inyong gi-request ha. Okay, Dito ya Damlot. Damlot. Ano ngalan, sir? Si Jeffrey Damlot? Jeffrey Damlot. Jeffrey Damlot. Kag si kuno. Arnel Damlot. Kag si Arnel Damlot nga nagapamati. Kag si Jimmy, kag si Bibing. Dira sa may Purokpaho, sa may Barangay Iglawan. Sakto, sir? Ba? Umaya lang dira nga pagpamati. Gaulan to sa inyo, sir, sa Morsa. Gaulan man. Sa Talisay, sir. Yung ulang gabi. Kay Gabi, na sa mga ngagan. 6 ulan ng simba ko. Sang Ulan-ulan. nagulo adlaw na duwala naman. Madulang sa Mayo man gani. At least do indigid nga sige-sige gid no. Bo gid balahaw ang pag-ulan kay kung kisa makabatsyag man kita sang kabudlayan magbiyahe basta naga-inulan ang panahon. And isingit ko na lang ang akon dira galing mga kaupdanan sa simbahan, no? Hello mayong hapon dira sa inyo. Hello man sa kay Tita Feli Henablaza, sa kay Tito Joffrey Henablaza, ngati kabay pa nagapamati siya sa karon. And of course, sa kay Gio Henablaza, good afternoon sa inyo, sa family dira ni Tita sa may Pontevedra, and sa kay Tito naman dira sa may Sipalay City Henablaza family. Good afternoon. And sige, makadto na lang kita sa aton ika-11 nga song request, ang Guhit Palad.
nami no sang ambahanon nga guhit pala. Dubago ko lang ni siya nabatian sir no, ngagin request no. Dubago lang siya na ako nabatian Bago lang kuya. na request. Bago lang. Oh, so far no sa isa na ta katuig no. Isa na kami di katuig nga naga kita dire nga nagapungko nga live na gid nga gitara, di ba? Oh, dubago ko lang ni nabatian ang guhit palad. So thank you so much gid no. Taga-Miag-aw pa ni ang nag-request sa aton. Anyways, Sa week na siguro yan. sa para ni sa mga bigo, Abigo. para ni sa mga nagapangasubo, ginbayaan. Abaw kasakit. Pero sige lang, mabawi ito sa sunod naton. Ari pag hindi kadusi naton nga song request daw subo man eh, kay dugin bayaan man eh sa kuno. Bibiyaan gid. Bayaan gid no. Ari na pumatian naton or mayara ka padugang sir nga mga song request sir. Ay song request greetings gali sir. Way na greetings. Na isuli abala. Ay feeling ko may nalimtan kada sa suli, no? Wala na. Ate, sige. Makadto na lang kita sa ato ni ka-12 nga song request. Amo ang Dandan Soy.
Dandansoy daw sunod-sunod na niyo nga aton nga mga song request no. Sang Dandansoy pila na kasimana, pila na ka Sunday. So thank you so much gid sa nga naga-request sang Dandansoy. Ariana may nagpahabol sang greetings maayong udto mga kabombo pa shout out sa family Destar from Talisay City kag sa Barangay Pacol, Bagos City watching from Manila, Cavite. Mabuhay halin sa kay Mark Destar. Maayong hapon dira sa inyo and maayong hapon man kuno sa kay Ernie Glindro. Naga-request ako sang Turagsoy. Bowser, dumaalang-alangan na gid ta kay pila na lang ka minutos ang nabilin kag magadangat na kita sa alas 2 ang hapon. 7 minutes na lang nabilin, sir. Pero it's okay Kay sa sunod nga tion tempranuhan ta agod nga te ma-accommodate nato no. Kay ginapasunod ta ni sir ang aton nga mga song request. So ang aton ika-13 nga song request ang Ballad for Adeline. Hindi kaya. Nagalungo di ang aton mga gitarista sa nag-request sini. Wala problema. Makadto na lang kita sa sunod naton nga song request ang Kampo ni Ladio. Kampo ni Ladio. Amo na lang na siguro ang aton nga last song siniya nga Sunday. May ara pa kita nabilin sa mga 5. 5 kaambahanon kiti 3 diri ang nabilin. Baleleng, Cherry Pink, Beautiful Sunday. Kag may ara pa gid gani sang 2 pa gid to no nga nag-request. So ano ni sir kwaon ta ni sir ang Baleleng last song naton. Ate sige, wala problema. Sige mga kabombo, kadto kita sa aton nga last song sini nga Sunday, ang Baleleng.
Baleleng mga kabombo ang last song naton siniyang nga Sunday. Ari may pahabol si Sir Ernie Glindro. Shout out kuno sa iya nga upod sa may obrahan si Vicente Tormes. Ari di siya nagaluto sang bansit bihon. Ano to? Pansit bihon gisado. Sa gabi lang sa kay Bombo Denver Quijano naman kami sa may Bombo Harina man Bombo Harina kagiba. Bombo Harana kagiban pa hambal ni Sir Enrico Luis. Yes sir, pwede ka mo maka-comment karon sa gabi para sa inyo nga mga greetings. Wala na kita sang nabilin pa nga oras mga kabombo. Next Sunday na lang ang nabilin ninyo nga mga song request. Saliwat madamo gid nga salamat sa pagupod ninyo. Halin kagina alas 12 sang udto tubtob subong alas 2 sang hapon. Syempre kit anay naman kita sa masunod nga Domingo kag inyo nangin kaupod ang duwa naton ka mga talentado kag gwapo nga mga gitarista Sir Bing and Sir Ernesto. Madamo gid nga salamat sa liwat kag standby naman kamo sa masunod nga programa ang Duralex Sedlex. Sa katapusan ako ang inyo nang ginalagad, Bombo Mia May Francisco para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo. Bombo! Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linceul aux familles o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linceul aux familles ginhambal mismo sang famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini
ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Kung dili sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon ano tani la? Kag hindi lamang ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Dandan soy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw kag kun makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinoagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani,
Nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health, maayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat, ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa
isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core, kag nagabuli kag gud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan. Ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapariho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag.
Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala nahibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa-relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtub duha ka semana.
Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnya o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtub duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtub 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masamiman nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kun mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibhon o kon Blombia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado.
alibhon ginahimo manti. Maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long way. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge sale aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge sale aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon o pod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kon maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag marespeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Dandan soy bayaan, ta ikaw pauli
ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy agon nga magpauli na sa lugar sa payaw dagkon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Maragay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Tsikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsahon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, partikular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat,
kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core kag nagabuli kag makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod, the Philippine Standard Time, 30 o 43 minutos na nakalabay stack na alas 2 hapon. Welcome mga kabombo sa isang mga edisyon inyo palatuntunan. Doralex Sedlex na ikaapat na ning ikaapat na edisyon inyo palatuntunan. Tag sa Domingo, pizza 3 na kita karon sa bulan sang Febrero. Ikaapat ka Domingo sa ikaduwa nga bulan sang tuig 2025. Of course, sining matinion. Sa mga kondisyon sa atong patutunan, Doralex Sedlex, may ari kita diri sa bisita subong nga maayo sa legal advice no, sa atong abogado sa kahinaan sa kay Atty. Marvin Tanyada regarding man sa iyang problema. No? Kay para at least no, may ideya ang atong karon ding bisita kung anong iyay mo sa iya siling problema. No? Atong bisita di karon taga Barangay Granada, nga magapangayo sa bulig, no? Kay may problema ni siya, no? Sa bahin sa pagbaligya sa duta, sang iya bata, no? Ngati supposed to be
dapat ang balay lang ibaligya, hindi ang right sa duta, no? So happened nga may ara sa dokumento siyang na-obtain nga daw dala ko na baligya ang right sa duta, nga may pirma niya, pero mo siya ka-pirma, na? Ada ko sa pagkaraton nga rin niya, acknowledge sa ato si abogado sa Kanginan, si Attorney Marvin Tanyada. Attorney, mayong hapon, welcome sa isang mga edisyon sa atong patutunan, Doralex Sedlex. Attorney. Dennis, good afternoon. Mayong hapon sa imo sa atong tagpalamati sa Bomborig, labi na gid imo platontonan Doralex Sedlex. Mayong hapon sa inyo tanan, ang inyo abogado sa Kanginan, Attorney Marvin Tanyada. Anda na magalagad sa inyo, Bongo Dennis. Yes, salamat kay Attorney. No, may bisita kita dari ka Attorney po ginato sa studio si Nanay Erlinda no sa Barangay Granada, na. Ang iya pamangkot Attorney si mo karon o kuno iya sining pamangkot sa kinang problema niya regarding sa sining duta, no. Actually may duta sa to nga gain provide ang amo niya, ang amo sa iya bana sa isa ka asyenda sa may Barangay Granada. Dogay panugutan sa Attorney kuno nga makatukod sing balay dira sa isa ka porsyon sa asyenda, no? It so happened ngati ang banay napatay na ang ilang atong porsyon sa duta tapos ipatidugan na balay nga wala naman ganang dugay na istaran, no? Lately na pagkapatay sing bana niya ang atong nga balay nga natindog sa nasabit ka porsyon sa duta nga actually di man sila why man din sila nga ginhatag ang amo yung balance sila kung sa una nga pwede ko ba patindog. It's so happen ngayon baligya Attorney sa iya kabataan. Pusuros kay Nana Erlinda nga sa iya ihibalo nga ang ibaligya ang balay lang, hindi ang right sa duta. No? Natingala si Attorney nga subong may dokumento siya nga nabutang dira nga ang pagbaligya sa balay dara na kunong right sa duta. Kag may pirma na sa dokumento nga wala man siya kapirma. Attorney, anong pwede ya sinimimo? Sino ang nagbaligya sa duta? Ang bana sinisang aton sang kabataan sinisang aton nga bisita o kabataan sang tagiya sing duta nga naghatag sila sa diretso magpuyo sa nga duta? Sino nanay ang nagbaligya sa duta? Ang kabat-bata ko nga laki. Di paano yung mabaligya ina nga duta kay wala man kasulatan. Wala man nakasulatan nga iya ina nga duta. Di paano yung nabaligya inang duta kag ang nagbakal kada ko man nga risgo sina sang nagbakal kasi wala man sila kasulatan guro verbal lang na o kung may kasulatan man sila inang duta hindi man tagiya sang nagbaligya. Correct. So, nay verbal, actually ito, ni pagbaligya, sing ba ang kasultanan is balay ang ibaligya, hindi lang rights, no? May idea ka ba na nanay Rinda nga atong balay mo, ibaligya sing bata mo? Oo, ang tatay, sang buhay pa mo nagbabaligya sa ila. Sa duta? Ang duta. Sang balay. Lang. Balay lang. Okay, di mabaligya ang duta. Kay rights mo na ito sa inyo, sing amo mo. Kay kinahanglan ang kwarta. Oo. So, balay lang gali Attorney ko na hindi pabaligya sa bata niya. Ang dokumento, sa ulihin na balaan niya, gindala na ang rights sa pagbaligya sa itong balay. Attorney. Ang inbaligya yung balay, ang duta wala. Daw dala ng rights sa duta sa presyuhan isang balay ng ibang pagbaligya Attorney. Ang question kay nagbaligya hindi man tagiya sa balay, hindi man tagiya sa duta. So ang nagbakal wala man na sing kinamatarong niya mag-istar sa nga balay. Ang tagiya bisita ta mo na gyapon niya ang may kinamatarong mag-star sa mga puluyan Bobo Dennis. Okay. Galing kasi sila to, niway na itong star sumong sa balay, no? Itong gibaligya bala, dugay na. No, mayari ko dito, may dala di siya nga papelo, basahon ko ni balagin si Xerox, si deed of sale / transfer of rights, no? To all it may, nabutang diri, the deed of sale was, doon man kitaon gino, Erlinda Bengalan, widow of muna siya, no? Tapos sa dalom diri
may pirma di ang aton nga bisita. Tapos may pirma man di ang tag-iyan ang nagbakal, no? Tapos may mga witnesses man sila, attorney, no? Amot kung makonsider ni siya nga legal or ining papel karon nga Xerox nga may title deed of sale / transfer of rights, attorney. Ang ang ginbaligi, ang balay lang, wala ang duta. Ang balay lang ang ginbaligya. Hindi mabaligyan ang duta kay rights mo na ito ginatag sa iya sa gilamo sa banay sa una mo. Pila na nakatuig nga wala na sa gastar nga wala una-una nga wala sa nag-star da suwang sa balay nga. Pila nakatuig ka mo wala nag-start to? Tusugod sa ano? Sugod sa 2014, wala na ito maistaran kay nagmasakit ang bana ko. 2014, attorney ko no? 20, mga 9 years. Bayaan niya nga mga balay. Ang aging bayaan nyo itong balay ko no, mga kotse attorney, ma'am, nanay? Hindi ko to kasaong banaw kay kung gabi ginahaboy sang bato nga ato kakibot sa damo mga hubog mo asinda mo. Attorney? Nagalin siya kay Ginahaboy ko no sang bato ang atop sa iya balay, amo to nga banaya nag-decide nga di nanto mag-star, nagsailos rin sa proper sa Granada. Attorney? Sa kami arkilahan. Di karon kay nagalin sila sino nag-star. Paghalin nyo to may nag-star, wala? Wala ko no? Bakal na ang nagbakal sang balay amo na ang nag-star. Paghalin nyo, pa Why pang baligya, why? 2014 ka mo naghalin? Naghalin. Asasan o nang ginbaligya ang balay? 2014 gengin baligya pero 2010 duro attorney ara na nada ang gaistar ang bana ko. Pag masakit siya 2014 to August, naghalin ka mo? Naghalin na da siya. Why na sa nag-isra na baligya na lang ang balay. So 2014 ka mo naghalin bana mo? So saan naging baligya man? Amo man na 2014 Pila man. ka bulan ang gap abi? August to siya napatay. Ano nga bulan ang baligya? August man. December. Sinaman, Okay. amo na nga bulan man. So 2014 ginagaling to bana niya. Tapos sina mga bulan, sina mga tuig, ginbaligya man ko na to. Niti mga pilan na 2014, mga 11 years na. Okay, 11 years nga nag-start itong nagbakal. Ang nagbakal. Attorney? Deng pagalin nila boy pangbambana niya. Paghalin to sa balay ninyo, gibaligya ang balay, buhay pang bana mo. Buhay pa, Nay? Buhay pa. Buhay pa ko na, attorney? Buhay pa. Pero ang nakapirma sa dalom, ikaw lang. Wala ang bana mo. Sino nagpirma sini sa pagbaligya sa balay? Ang bana mo nakapirma, wala? Patay na siya. Patay na to siya. August 29 sa man patay mo. Okay. Amo man na pagbaligya sa balay. Okay, pagkapatay. Napatay na siya, grabe na to sa. Why na siya kapirma? Why na. Ang nagpirma, sino nagpirma, sino direct? Ang do ako kabata, nga among ginto, among nagbaka, anong baligya. Sa nagbakal. Ikaw ya, wala? Ay, di ko kakita, sang inang deed of sale nga papel. So, subong sini nga papel, may pirma ka na din? Oo. Di nga may pirma na kuda nga why ko kapirma. Amo nang akon problema. Nga why ko ya kapirma sang deed of sale. Attorney? Bubudinis amo ng istorya. Buhay pangbanaan niya, ining ginabato balay nila, muna nagalin sila sa mga balay, ginabatonar nila. Tapos, ang wala na sila nag-star na patay bana niya. Man, sa ang balay nga kabataan, ang amo nga balay, amo ng istorya. Correct. Okay. So, ang imuon mo na naya, kay wala man to, ang ila man naya balay, ang supposed to be naya bubudinis kung mag-istorya kita sa iridasyon. Kung ang mag-asawa, kung buhay pa sila nga doon kabataan na nila, wala ginalabot sa ilang nga propiedad. Pero kung isa sa ilang madula, ang kabataan niya, mayara na nga kinamatarong sa mga propiedad nila. Theoretically,
Ina nga balay kay patay ng iya nga bana ang mapartida na ang siya ang aton bisita kag ang pila ya ka anak, pila sila ka anak. 5 kuno, 5 sila. Niya, 5 attorney. 5 anak niya. Oh. Di na nga balay dapat kay napatay ng bana niya, itungaon nina. Ang tunga makadto sa asawa, ang tunga makadto sa iya nga bana nga napatay. Di ang tunga na nga nagkadto sa bana nga napatay pardidaw na nila nga anom. 5 ya ka anak kag siya. Pero ang katunga sang balay iya ginanya. Ang katunga mo na partidaw nila nga anom Budenes. So ang iya nga kwan nga duha to ka bata may iya man sila yang kinamatarong mabaliya sa ila lang nga sir. Pero hindi ang bilog nga balay Budenes. Oo. So sa muna sa tungay, ang kwarta to din kadto nay. Gin gasto pag lubong yan. Okay. Ginbakal sang pamao. Pila ang ginbaligya? 65,000. 65,000 kung attorney gingasto sa paglubong sa bana niya. Ang punto subong, attorney, kay gusto ni Nanay Erlinda nga kung pwede tani mabawi to iya bala ang rights sa duta. No, kay itong duta gipadagan sa ila balay, ginhatag to sa una kung ginabalan sa sing amo sa iya bana nga star kada ari may puna sa duta nga mo to patindugan nila. Ug galing suno sa kay nanay ginistorya ko sa attorney nga natingala siya kay suno sa iya nga ang balay lang ginapabaligya nga subongi astang rights sa duta dito. Doon nagkadto na ko sa star subong sa balay sa nagbakal sa balay attorney. May mahimo siya nga mabawi ato abi ang pagpanag-iya sang rights sa duta sa balay attorney o nano. Okay, ang kuna mo ang pagbaligya sa balay mayara sa authority. Why ikaw na sa pagbaligya sa balay? Okay, gintagaan mo authority ng imo nga duha ka bata kay baligya ang balay? Nang lakat lang sila ti amo na gani bala Budenes. Nga way kami nagpadala authority kay hindi man namon pa ibaligya pating duta, balay lang. Ti nga agin bakal sang nagbakal nga way kami autorisasyon ngayon padala sa kabataan nga pati duta kag balay. Namo nang akon ginareklamo. Kay after sa duta to the rights mo to ginatag sang amo sang bana mo. Attorney? Budenes, klaroon taniya. Ginbaligya ang balay pagkatapos ang proceed sa mga balay ang portion sa to gasto pagpalubong sa bana niya isakto nga pamatay ko. Tanan gid ka attorney 60,000 gingasto ito tanan 65 sa pagpalubong sa bana ni Nanay Rinda. Pero ang ginbaligya ang balay lang. Sa pag-insindi ni Nanay Erlinda nga balay lang dapat ibaligya sa iya kabataan, hindi ang rights dito sa duta nga ginatindugan sa iya balay. Do gusto ni nanay subong kwaon tabing rights kay patindugan naman to sang balay daw mo na attorney. Anong mahimo iya sini? Ano ang papilis nga ginakaptan niya nga magatag siya sang kinamatarong sa pagbawi sa mga duta? Okay. Why ka mo? Why Budenes. Pagpa-star sa inyo dito sa una, sa amo, sa bana mo, may ginatagaan ka mo, gipirman ka mo, nga nagpasagot ang amo mo, nga may star ka mo sa adulta, or nano? Nagpilirma lang kami, why kami liter nga ginkaptan nga daw bali kami na ang... Ano ang gipirmahan nito? Nagpirma lang kami, nagwalang kami sang amon ngalan, kado ako kabana, nga may duta na kami da nga ginatag. Okay. Ano ang balasad to sang amo ni si bana mo? Nga amo na dira na lang kamo kay gin panagaan ta kamo sang duta da. Hindi na kamo da kahalin. Ti karon kay napatay na sila nga duwa. So, ang mga tigulang, kabataan. Kabataan na lang. Do ano kada lapad, ano kada ko itong duta? 85 square meter. 85 square meter. So, do verbally lang gali, nagambal ang amo sing bana mo, nga star ka mo da na kamo. Oo. So, nagpirma kami nga duwa, nga may duta na kami. Okay. Attorney? Si Budenes, kung magkanto na siya bisa sa
makorte kag mangayo sang iya kinamatarong nga managiyati ang korte mangayo managyapon niya sang dokumento nga nagapakilala nga siya ang may kinamatarong sa panagiya sa nga duta. Kaya ang iya lang na imuon siguro sa bunganay makadto siya sa barangay. Nagireklamo niya pero kung pangayuan siya sa sang dokumento, amo ang problema ya kay wala sa dokumento nga ipakita. Unless kung ang heredero sa to sang iya nga amo, magahatag iya sa iya sang kinamatarong sa pag-start na. Say for example, kung ang mga heredero, ihatagan nila man sang ilaman i-honor ato ang hambal sa ilang amay, ihatag na sila, iyan na nga mga kabataan na ma-execute lang nga sa ginatawag nato na usufruct mala bumudines. Kung hindi ginawan pagatag sa ilang titulo sa mga duta, at least ang usufruct na lang ang paggamit ng sa mga duta, kaya kung may dokumento, amo na may kinamatarong na ang atong bisita na magbawi sa mga duta bumudines. Okay, no? Kaya actually, suno kay Nanay Linda, dito may makit-anay sila kuno sa barangay, sining ginbalagian nila sa balay. Ano to, Nay? Nay Linda? Oo, masitol kami. Makit-anay ka mo sa barangay? Makit-anay kami, anay. Nakapal ka na ng reklamo sa barangay? Wain. Amo pa lang na. Saan ka mo ma-meet sa barangay? Boss? Okay. Ma-meet sila ko na attorney boss sa barangay, sining nagbakal sa balay nila. Ano gitang gusto mo na yung matabo, Nay Linda? Ang buot ko sing ganun, ginaya kay attorney, nga hindi ginakon pag ipadala ang duta, kay balay lang amon ginbaligya. Hindi na namon na iya pagwanon ang balay, kay nabakal yan na. Ang duta lang amon ginapangayo, nga hindi iya pagdalon, sa ginbakal yan sa 65,000, kag waay man kami isang authority, kag ibaligya bala na namon kay waay pa na titulo, kay amo na pag-intindi kung balay lang ang ibaligya ta, kay hindi ka pa mabaligya na yung duta, kay waay pa na titulo. Rights lang abin sa inyo. So kay Tit, already attorney, sa kopya sining papilang dali nanay, masikip lagi na basa ko, deed of sale / transfer of rights, no? Dati sa nay nga mangin sa ilong rights kay ang iya na balaan sa pagbaligya, nga balay lang din. Balay lang. Attorney? Ang transfer of rights amo na ang ang dapat i-interpretar kung ano ang buot, ano na nga transfer of rights. Di na kay mante ang select isang kasulatan, deed of sale with transfer of rights. Yes, tamo ni. Nga may with transfer of rights ya kung ginmaligya mong balay mo, ano na ang rights ang imo gin transfer. Amo na ang rights, ano nga rights ang imo gin transfer kay ginmaligya mong balay mo. Ting dokumento mo sa balay mo ya, deed of sale. Sa transfer of rights, ano gin transfer mo, ano nga kinamatarong gin transfer mo. Nay Linda? Oo. Kay attorney, ang nagpabuhat lang sang liter, ang nagbakal sa amon sang balay. Ako ya, pag bakal ya sinakag paghimo ya sang inang liter, wala ko nakabasa, wala na ako nakakita kung ano na itsura sang ginpamutang ya da nga mga deed of sale. Wala ko na makita, attorney. Nakapirma ka? Pero nga, may pirma ko. Pero wala ka kapirma. Ano, nakapirma? Yung mga sing amon nga kasulatan o wala? Wala, attorney. Basta gin-forge ang mga pirma? Wala ko kabalo. Amo lang nang akon paintindi kay ko nabalaan ko da ang deed of sale, attorney, nga gindalayagin man ang duta. Ang rights. Ang right. Hindi na ko sinamasugot nga ibaligya sa iyang balay kay nga adalo niyang duta kay balay lang ang ginapabaligya. Galing way ko kabasa sang iyan na deed of sale nga ginpabuhat-buhatan. Siya lang na nagpabuhat. Attorney? Sige. Bali ang balay lang yung baligya mo, anong tuyo sa to sa nagbakal, ngay ligawon niya ang balay, isaylo yung balay, sa pagbakalya sa ang balay. Kaya karon kung balay lang bakalya, ano na tindugan sa balay kung wala sa duta sa nga tindugan? Amo na guro, pag hindi sa nagbakal,
Nga patay duta kay man tay ngalan sa inyo nga dokumento, deed of sale kag transfer of rights. Tay nga pagango puro sa bakal nga gi-transfer mo nga rights mo ang duta nga iya ginapatindugan sang balay. Tungod kay ina nga duta, wala man titulo, that's why nang kinamatarong mo lang itagaan ka ng kinamatarong sa pagpuyo sa mo nga balay. Di karon kay ginbaligya mo ang balay kag transfer of rights, di siguro pag-intindi na isang bakal nga pati ang duta nga ginatindugan sa ang balay ang kinamatarong nimo sa pagpatindog sa nga mo nga balay, ginbakal yaman. Amo na ang nagbayad sa simo kay man kung magbakal man lang siya sa balay, either na purpose ang balay niya nga ang giligawon niyang balay, kuhaon niya da sa duta mo. O kung dira sa magpuyo, kapudlay na nga mapuyo na siya nga galutaw balaya, kay hindi iya duta. Ang ako ang pag-intindi nga mo ng titulo mo, ang inyong dokumento, deed of sale. Ang deed of sale mo ng balay nga baligya mo. Pero transfer of rights, sa iya pagkaintindi siguro sa nagbakal, nga muna gina-transfer mo man ang kinamatarong nimo sa pagpuyo sa mga duta, Bobo Dines. No, daw mo ginagaro pa itindi, no? Aw galing gati kung ako magtanaw na ito ni why siya gi-inform sa iya nga bata nga astang rights ano nay? Hindi na pwede nga iambal kung nga ginapahalin na da subong, ginapangbayran sila. Kay may duta man da sa nga ginpamakal da. Okay, ang ato na yan sa subong lang sa imo diri nga Oo, sa imin sir. ako lang iyang party ni sir. Kay may namakala da siya sang duta dira sa iban. Ina man siya nga Ina man persona. siyang personal. Waay balay, duta lang. Okay. Di, pag gusto saya, kay madalay na iyang balay, may patindugan sa nga duta. Attorney, siguro Uto dyan lang na iyang ginpa-istorya da mo. Kung budinis, hindi kay siya. Di siya may balay man na siya. Kadto sa mga eridero, kag sing ano mga eridero, tagaan sa kasulatan, nga nag-aatay siya sa kinamatarong sa mga panag-iya sa mga duta o sa paggamit sa mga duta, Bobo Dennis. kadto kato sa kabataan sing amo sing imo nga bana nga mga ayo kato kan dokumento nga ginatagaan ko authority nga ginaka-authority no sila nga portion sa duta no galing kati kung sa diri sa sulat ko attorney sing kabalangan pasipkaw ginangati paitsindi sina bakal nga dara na to yang rights sa duta sa bubakalya sang balay no pero galing attorney kuno makita mas labwas sa kuan sa barangay regarding sini sa man nagkadto sa gina para atis baka pa sa initial nga paglaygay sa imo kung ano ang anong tabo ano dapat himuon regarding sining problema nila attorney. Ang kung nga advice siya, muna makadto siya sa kabataan sang tag-iya sa amo, pag mangayo siya sang authority, o kung may kinamatarong sa pagpuyo sina sang duta. Kag kung may ara na siya, munang dalo niya to sa barangay, pakita siya nga siya ang may right of position sa sinang duta, Bobo Dennis. At tagnay, batian mo? Kaya man ang kung man ang ginagawan man lang di right of position kay parehas man nga sila sa giya sing duta mo. Correct. Na batian mo balik attorney na himuon mo? Kung may dokumento siya sa mo na nga gintagaan man sa gyapon sa kinamatarong sa kabataan nga magpuyo sa mo na sa 45 square meters nga kwan nga nga duta 85 35. Pila ka square meter to? 85. 85. So, residential lot na, no? Kaya muna ako ng kabataan, magatag may Japon sa kinamatarong, nga sige, steady pulso ka na, Aryo. Tagaan ka sa papilis, nga may kinamatarong kapag gamit sa sinang duta, mintras buhay ka. Dalonis barangay, ipakita nga siya yung may kinamatarong sa sa pagpuyo sa sinang duta, Bobo Dennis. Okay. Kadto ka sa Rediro, ngayo ka to sa kwan dokumento mo na imuon mo. Pero tibuas ko makadto ka sa barangay, kadto ka lang anay, kadto bangay lang mo tanay sing nagbakal sa balay mo Nay? Oo, ti attorney, salamat gid kay daw nasanagan ko. Nga didto man gid ko guro attorney makapangayo sa ila sing kaluoy na lang nila sa akon. Kay pigado man kami attorney.
Oo, ito Ang may- ginatagan man lang na sa mga kabataan palabra di unor ang ilang amay, sila man nakagatagaan gapon kinamatarong pag gamit sa sina nga 85 square meters nga lote nila Bongo Dennis. Sige. Nanay Erlinda, salamat na si mo pagkadto diri kag pagsalig sa ato nga programa. Mayong hapon ay. O may hapon man Bongo Dennis. Kag salamat yun yung madamo kay attorney. Sige, attorney, no? Si Nanay Erlinda, no, sa barangay Granada. Ate, mahimuon niya na advice ni attorney para tis may ara man sa ideya kung ano himuon niya. Tis kay natagan man sana sa pagpadulong niya diri. So attorney, no, do lang chimpo ta ganami patani no may pinapita ka topiko for the next Sunday naman guro. Lastly, attorney, mo mensahe sa aton nga mga suki sa kahanginan, attorney. Sa liwat Bongo Dennis, madamo nga salamat si mo sa aton dira mga Bongo family kag sa aton tagpalamati nga maukod nga nagapagigopod sa aton dre si Ma'am Mariling Dokto, si Ma'am Francisco nga nagapamati man sa aton sa naga-follow sa aton sa Facebook. Kag sa aton mga tagpalamati sa kay Sir Joseph Pacifico, Sir Joseph Sabido, Pastor Orquista, Pastor Rosa nagapamati dira mga Luston family. Bayo nga po sinutanan kag digdingan family dira man sa Takuling. Happy birthday man sa aton dira iya nga parente ga birthday subong si Willie Takapan, naga-birthday si subong. Bayo nga po nang inyo abogado sa Kanginan, Attorney Marvin Tanyada nagasiling. Madamo nga salamat. Good afternoon and God bless. Basta Radio Bombo. Salamat kay attorney Marvin Tanyada sa aton nga viewers so kay Ma'am Job Guangco Francisco. Ate, pwede guro kung takalin sa attorney kung sa problema sa dota nyo man nila sa may kuan sa may antike, no? So salamat na Ilinda kag mayong hapon. So ata panahon natin pagpalagad siya platuntunan na Doralex Adlex next Sunday naman. So mga edisyon sa atong platuntunan. Sabay na kamo sa masunod natin nga programa Dr. Bombo po kay Bombo Faith Ilsiario. Inyo lagad Bombo Dennis Rubica para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge sale aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge sale aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution ang putot ukon manubo nga si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan siya pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Diri sa Pilipinas,
sa old curriculum sang aton basic education program kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Dandansoy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanon nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Maragay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! 15 minutos na nakaligad sa takna sang alas 3 sang hapon. Kung Philippine Standard Time, 15 minutos ang nakaligad sa takna subong hapon. Alas 3, subong hapon. Adlaw kita sa Domingo, Pebrero 23, tuig 2025.
Maayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas, kag kung sa din man, malabutan sang aton nga pagwaragwag. Welcome sa aton programa kada Domingo ang Dr. Bombo. Inyo ini mabatian sa 630 kHz sa dilisuan sa inyong mga radyo, mahimo man ninyo malantaw sa Facebook page sang Bombo Radio Bacolod kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Subong nga hapon, ini ang inyong nga alagad, Bombo Glory Faith Alciario. Subong nga hapon, aton istoryahan ang leptospirosis kag mga wild disease kay subong ga ulan-ulan na kag madamo na sa mga balatian kaangay sang dengue, flu, ang trangkaso, kag ang leptospirosis. So nga ang istoryahan naton subong kay sang nagigad nga adlaw may reported diri sa Bacolod nga masubo man nga balita may ara gid sang ginbawian sang kabuhi nga 52 anyos nga lalaki nga residente sa diri man sa syudad sa Bacolod nga nadulaan sa sang kabuhi bangod sa leptospirosis. Ano bala ang leptospirosis? Kag nga nga hindi naton ini dapat pag kumaga hindi na kita mag-take for granted nga ay ano lang man na nang dapat ma-educate kita nga ang leptospirosis delikado. So aton nga hibaluon karon kay Doc Cesar Yap nga ang may sa diin ni naghalin ano ni balak virus kun kagaw na ang leptospirosis kag nga nagalabuot sa punto nga may ginabawian sang kabuhi. Kag dalon na lang naton karon istorya ang reminders liwat sang dengue. Nga kay ang dengue cases diri naton sa Negros Occidental bala nagataas na naman. So kag buwas Pebrero 24 may patigayunon nga nationwide nga nationwide search and destroy mosquito breeding sites kick off. Ang patigayunan ng Department of Health nga ini ang updan sa pila ka mga government agencies. So aton na i-welcome subong nga hapon sa atong programa diri sa Dr. Bombo ang aton nga guest diri nga si Dr. Cesar Yap. Doc Cesar Yap, mayong hapon. Welcome diri sa atong programa kada Domingo, Dr. Bombo. Yes, may hapon man na ang Bombo Faith, seryo kag may hapon sa atong palangati palamati dira no, di lang diri sa Rojas sa Bacolod kasi banda niya parte sa kalibutan. Kumusta man ako ng sulod Bombo Faith? Mayong hapon, Doc. Welcome diri sa aton programa. Kamusta? Kamusta ang aton nga Domingo, ang aton nga bilog nga semana? Yes, so sa kaloy sa Diyos, no? Mayo man. So, okay lang kung sulod? Maayo man daw kang imong nga sulod 10 by 10 kita. 5 by 5 kita. Okay, sige. So, siguro na siguro ito nga diskusyon, pati sa wild, no? Waterborne illnesses, no? Diarrhea, and IS influenza, na ang bato naman sa nagigad, no? Pati sa flu. Pati sa kay Sanchay, no? Kagang sa Santo Papa Subong nga may double pneumonia, no? Siguro subong na sa flu. Kagang L, no? Amo na subong atutukuan ang leptospirosis, no? Kag maybe may timputi ang D, no? Sa nato na dengue, bubukay. Nga nino sa barangay Villamonte nga na kay ang iyan ni Galidok nga do ulihin na siya nagpa-check up do ginhilanat mi siya tapos uli na siya nagpa-check up kag ang iyan nga ginubra siguro isa kabalo nga may pilas mi siya nagano siya kay ano ni siya mo ng general services ni iya nga obra nagpanglimpyo siya sa drainage wala siya sang gloves wala siya sang butas. Yes, man daw masinita na masakit-sakit kay bala naman kita yang nga leptospirosis na yung bacteria na siya no halina sa mga kalabanan no mga ihi no sa mga sapat diri sa aton labanan sa ilaga siguro ti basi pud nga wala man siya sang paluoy man na wala siya sang protective like bisang boots no sistema may tawag ng pilas no may sama DSPL sumulo dito ang bacteria no tumuto na ligad abubopage. So, amo ni subong do katon nga istoryahan nga ano bala ang mga signs nga may leptospirosis, ang early signs nga may hara na nga mahambal mo na nga may leptospirosis ang o kung infected na sang leptospirosis ang isa ka tao. Kag ano ang mga early naton nga pwede mahimo para malikawan ang ini nga balatian, Doc? Yes, no, tama nila, no? Bakit yung leptospirosis, bacteria na siyang kagaw, no?
nga infection kag amo isa sa pinaka-common, if not the most common nga zoonotic, no? Disease, makita nga zoonotic, alin sa sapat pagkat sa tao, no? Kag ini sila di da grupo sa sang klase ng mga spirochetes bala, no? Katulad sa syphilis, no? Na muna siya, no? Daw punta na pa daw nagatigiyong na klase nga itura sila ng kagaw, so muna tawag naton kag kalaban sila sa mga ilaga, no? No, diri sa aton mga ilaga nga nasili naton bala nga nangihi, no? Nangihi tapos nakato sa tubig, nagbaha, nagubog kita kag may pila sa aton nga tiil, so muna nga posible magsulod sa aton nga lawas mumupay. So, bali bacteria siya, Doc. Tapos, ang worst case panigani, Doc, pwede kagid mauna lang ni hilanaton ka lang ni Doc, tama? Yes, tama. No? Daw trangkaso lang ganyan ang sintomas, no? Daw trangkaso na primero, taas ang hilanat, no? Tapos pwede ka sakit sa ulo, no? Tapos ginakurog, sa pamugnawan, kag sululuka, gapula ang mata, tapos nag-yellow na later on, pwede ka sakit sa tiyan, no? Sa sulok-sulukan. Kag, isa nagalupot-lupot. Tapos, isa may gagawa ang mga rashes, no? Tapos, muna, kung hindi maagapan, tayo muna, hapuon tudo, basta mo kang sukas ang kamatayon, yung bupe, no? Kag, pero ang iba gani, wala gani sintomas. Ibot ka lang imo ya, tapos sa dayon, yung bupe. Hinani lang, nga amo na nagali ang iya nga kawala siya symptoms, do kagiban gani, Doc, according sa mga sa report man di sang Department of Health, naga liver failure pa sila. Yes, no, kay siyempre kakadto man sa atay, no, ang iguon ang atay, no, sang kagaw, tiyan mo na, no, makita mo lang ang ilas nga umata, no, gapalang dalag, gapalang yelo, ang ilas na nga lawas, gapalang yelo man. Okay. Doc, sa cases diri sa aton sa kalibutan, sa 1 million cases diri sa bilog ang kalibutan every year, mayara gini kapatay sang 60,000 tungod lang sa may leptospirosis. Yes, pati masakit, nabalhag na sa bakulod ang unang kamatayon tungod sa leptospirosis. So damit sa ang isa kadla kong rason nga ginitalakay ini, para nga ma-prevent na ang future death, no? Pag hindi lang sa bakulod, no? Kasi basi man, no? Matabusin niyo, posible nga matabo man din sa amon sa Capiz, no? Sa Rojas, no? Kung sa Iloilo, kung di nga parte sa Pilipinas, tumubukay. Kailangan gid, Doc, nga ng information dissemination campaign gid kita kay ti amo nga para nga makalikaw ang aton nga mga kauturan kay ti sinuman bala ang gusto nga mayara sang mabawian sang kabuhi tungod sa mga amo nga bala Doc Cesar. So amo gani, Doc, nga kun may hilanat nga na, Doc, no, magpa-check up na dayon. Amo nga bali Doc maestral bala sang Undersecretary sa Department of Health. Nga tikay nakita ya di, Doc, nga nagasaka ang kaso sang dengue mo. Hambal niya nang hindi kung nagahilanat na kadto na dayon sa doktor, pa-check up na dayon, hindi na pag-ihulaton pa nga ikaw tapikan sa nga dengue. The same as true sa leptospirosis, Doc. Kung early pa lang nga do ginatarangkaso ka na, tapos do wala ka kadala sa mga over-the-counter nga mga bulong da, Doc, magpa-check up na. Tama gina mo to, no? Kag daw pa nabi daw trangkaso na iyang sintomas primero, pero although nga ang leptospirosis may araman nga isang iyang kinaiya bala, no? Number one gid kung may history nga nagubog sa tubig, no? Mugina, no? Kag nilanat gulpi, tapos nang dalag ang mata, no? Na kag perte ka sakit sang kaso-kasuan, no? Kalaban na sila bala sa imo bala nga pusog-pusugan, no? Nagakuan na siya, nagapiking bala, no? Wala to nga cramps, no? So pag amo na gani na, no, laban-laban basi na dugay-dugay kipot mo yan, nagyelo na ang mata, no? Kaya kipot mo dugay-dugay na iya, tungod ang masos nimo bala nagkala dunot, no? Mahimo sa mga propina, tapos nagumon bala sa hilo, pag nagsangit na gani sa kidney, no? Ni tawag sa rhabdomyolysis, pag nagsangit sa kidney daw kagib la hissing, no? Na amo nang yan kidney failure ikaw, no? Na so pag na-kidney failure na gani, laban-laban na, posible nga ba si dialysis, no? Na or masakit pa niya kung kumadto pa niya sa baga. Kung kumadto sa baga, ma-hemorrhage, no?
man ang isa pag matabo kung may leptospirosis sa isa ka tawo, ay yes lang daw dengue man lang naganagbuman ila nga platelet count, no? At ang mga thrombocytopenia, no? Pag amo sina, so nagaka-hemorrhage man, sa sulod sang lawas. Kag kung ang hemorrhage sina magdinugo na katulad sa baga, matawag naton ang pulmonary edema, acute respiratory failure, pag ginawang pasyente, hindi nakabatang sa oxygen, pag amo nang kalabanan ng tugaman sa kamatayon, no? Ang aton nga acute respiratory failure o kung ang baga, wala nagatrabaho, kinalumos na bumbufate. Yes, Doc. So, mo na nga kinanlan, gid nga early pa lang bala nga kung may ara na kita nga nabatyagan. Kag, precautions na lang, Doc, kung example, paras tong imo nga ubra abi ng mga general services, para nga preventive measures na lang, gid. Magsuksok sa gloves, kag magsuksok sa butas, gid, para protection man sa imo nga ikaayong lawas. Kay ti wala ta kabalo, balado, kung kung may ulat may ara kita nga kung kaisabi may ara kita nga pilas nga hindi nato mabatsyagan sa aton lawas, so may ara ginaya nga instances nga gakatabo na sa aton, so para nga makalikaw lang gid taya nga matapikan sa amoning nga bacteria kag malabuot sa punto nga ti worst thing amutong matabo sa imo madulaan kay misang kabuhi kay amoning nga balatian based man gid sa hambal mo kag ginang wala ni saya iban, there are times gid nga wala sila ginagbatsyag nga symptoms, Doc. Tama gila, no? Kung maalang sintomas, kag hindi mapunggan, di nga dahil mabulong nga daan, kasi may antibiotics mo nga matag mo, no? Pwede ka patay ang leptospirosis sa matipranuhan lang, no? Kung inabatag bala, magubang kidney damage, hindi lang kidney, pati utok ni mo, nang silupig ang putok bala, maubagin na siya, no? Mahulog sa tao nga meningitis, no? Na liver failure, no? Nagaguba ni mong atay. Ito ang bagda nga respiratory distress, no? Pag mo na kalmanan ang kamatayon gidya, no? So muna ato nga pagitanan, no? Nami man nabubupit kay ginambal man na kung paano nato ni siya ma-prevent, no? Ang aton nga leptospirosis una sa tanan kung may galing sa mga dagko ng mga nasyon niya nga ilang mga iro, ilang mga ito, ilang mga kuring, no? Mayari sila ginabakunahan na nila sa leptospirosis, no? Na kadua is hindi kita ni mag-direct contact sa sapat, no? Okay man, siyempre may mga alaga, kita dablang mga, kung ano, dablang daw, mga puti na dablang ilaga, no? Mga sistema, so halong-halong kita dira, no? I-avoid ang direct contact sa sining mga sapat kayo ni, kaya posible nga, ara na sa ilaya ang leptospirosis na nga daan, no? Kung pwede man, namban mo gina, protective clothing, no? Kung nag-ubog kita, dapat may boots kita para hindi ta dali masulod ang tubig na itong lawas. Kag kung ari sa lugar bala nga daw ang tubig na ito is kaduda-duda, lagaan na gilang, no? Para nga maniguro kita. Kag hindi kita magbahaw, kung hindi mabaha-blaw kita, galang mo ilangoy pa ng kabataan, hindi na kabataan, no? Pati mga adults yan, nag-swimming pa na dira, no? Na ito posible ginaya nga malatnan, no? Makasulod sila nga lawas ang leptospirosis. Yan, nag-swimming balaki, abitaya sa panit lang, abita sa panit lang makasunod ang leptospirosis, abita sa pag-inom lang tubig, pwede kaya mahaklo pa nimo ang tubig nga may bakterya sa leptospirosis, nga magsunod mo yung ilong, pakatusin mo nga baga. So, pwede kaya malatnan yapon by inhalation, no? So, muna kung pwede lang tani, no? Kag, kontrol lang yung mga ilaga, no? Sa ito niya balay, bubukay. Kag kung may ara gadya kita nga mga pilas na nga daan, na nang i-treat na sa maayo kag hindi na pag nang kung kaisa bala, Dok, may ara gid kita nga instances, no? Nga katabo man na sa aton nga nang abi nato nang aton pilas naayo na amo na yung mga gali kay first pa lang siya, ang babaw pa lang ang nag-ayo, wala pa tong sa sulod sa pilas, nagaubog na kita kay kung kaisa tuod man gid nga kanami man gid tuod nga mag-ubog ikapin ko na ang tubig ng mga bala sa pagbaha hindi uman ko kaisa malikawan nga gapanghimos kada maubog kagid sa maubog kagid imo galing nang kaya mo lang na mangin lang ta vigilant lang ta kag mangin cautious lang gid kita kag ilimpyuhan gid nato nang aton nga palibot para nga hindi naton para hindi bala pag tiniran sa ilaga kay ang mga ilaga nagatinir naman na sa mga palibot nga
Una nga namian nga sa do medyo dagok bala nga mga palibot na kag luwas dera makalikaw ka pa sa dengue kay ang kung magtidlo ka sa palibot mo tanan mga rikot da makakuha mo wala na sang tiniran ang ilaga wala pa sang tiniran ang labok nga nagatugas ang dengue. So, labo tanan, no? Ligay ni sa mga surat mo na, clean is green, no? Matahong ang matinlo. Kamu ginamon din sa battle cry, no? Kay man dapat tinlo ang gidaya. Pag mubukit, no? Atong pag-isuan nga, hindi lang kung may pilas ka, bisan wala ka pilas, hindi kagihapon niya maglusong sa tubig. Ito simple hindi ito mga punggan, damo yan sa mga baba dira, no? So, pelayo lang, ha? Pag, una, no? Gusto ko lang, no? Hindi nato ni matapos, hindi nato ni programa kung hindi nato makabalo lang, ha? May aragili kita ito nato nga preventive ng antibiotics, no? Nga sa imo pamatyagan, abi, nakaupo ka sa baha, no? Nakaupo ka sa baha, may pilas ka mga saway, no? So, hindi na pagulat ka na mag-abot ng sintomas. Kaya man, in 2 days, no? 30 days, ya, muna incubation period, as early as 2 days, magawa ng sintomas mo, no? Di ba? Or as late as 30 days kalabanan, no? Maamob lang paggawa ng sintomas. Di ba ganyan, wala ganyan sintomas. So, kibot na kita galiya, tapos na, no? Ara na nga nakalaptan na yung bacteria sa leptospirosis, ato niya nga lawas. So, may nagtatawag nga na prophylaxis, no? Busilingon, wala pa kagawa ang sintomas, pero nakaubog ka sa tubig, kagaduda ka nga gadamo, sabi sa Bacolod subong, no? May napatay na sa leptospirosis. So, nakaubog ka sa tubig. So, hindi na pagulata. Kadto na sa inyong mga doktor, kadto nga City Health nila, no? Sa Bacolod, Barangay Health Center, kaya may ihatag kita nga bulong, nga antibiotics, para nga wala pa kagawa ang sintomas, no? O doon na kasunod man na infect ka na sang lawas, so, mapunggan ang paglala sang balatian bumupay. Amo ginadok. So kailangan niya mo na gani nga may isa kita nga tagline dira nga prevention is better than cure, doc. Yes, tama gina matuod, no? Sakto gina, very very true gina siya, no? Na so ang paghatag ng bulong na to prevent, no? Tiway ginapunggan na nalipat, nakaubog, no? Wala ginapunggan, nakalangoy, no? Wala ginapunggan na na-expose sa ilaga kung saan dira, no? So kadto na diretso kay matagandan ang kalaban nato ginatag diri is the doxycycline, no? Ya, hindi gali na iya mabakal kung wala resita sa doktor. So kinanan kadto giya sa ato nga City Health o sa ato nga Barangay Health Station, no? Sa ato mga BHW dira naka-duty amo naman namin laki ato nga Department of Health sa Pilipinas is very very strong gid no? Very very organized gid katamaan. So parang matagaan ang lansang prophylactic antibiotics, no? Like for example, kung malansing masyado ka persado, no, bisan 200 milligrams na gani, no, sang duwa lang ka 200 milligrams, pwede na, no, bubukay. Nato ni pag i-practice bala nga nagapa ang complacent bala nga gasalig-salig kay mo nga why man na di kuan hindi man ko na magbalatian kay maayo man ang akon nga immune system hindi wala ka kabalo kung ano kay bisan ano pa na kamayo ang imo nga immune system kung iguon ka sang bacteria kay infect ka sang bacteria why ka gid may mahimo. Tama gina, no? And talking about vaccines, no? May bakuna bala ning leptospirosis, masakit ang balon, sa Pilipinas hindi pa commercially available ang sa tao, no? Nga vaccination o immunization kontra sa leptospirosis, no? Sibay nga na, pero may mga ongoing studies na sabong, depende sa itong Department of Health, nga kung magdagsa, siguro bisa sa dagko kadamo, base iya nga, prokurahon sa itong Department of Health, ang makababakuna na sa tawag na ito nga leptospirosis bubupay. Yes, Doc. So, muna inang kinanlan ng gid nato niya, Doc, nga mangin malimpyo lang gid, no? Kung amo na nga para nga hindi kita din magtapikan sa mga amon ni luwas nga hindi kita mag-ubog sa baha mag-ubog sa mga danaw-danaw da sa palibot naton kay subong nga daan, Doc, gaulan-ulan ti damo gid ang mga danaw sa aton nga palibot. So kinahanglan gid naton nga ilimpyuhan ang mga danaw sa aton nga palibot, ang mga tiniran sang tubig ipakulbon ang kay luwas ni sa aton nga ginakampanyahan nga pag-prevent sang leptospirosis may ara pa kita sang dengue kag may ara pa kita sang iban pagid nga waterborne diseases, Doc. Yes, kag influenza, no? Tamo tayo natin nga wild waterborne diseases, ang W ang I influenza, ang kaso, ang L is leptospirosis, yung mga natong tutukasin, ang D is dengue, mabakay.
kag ano gid siya ng ng panglimpyo to sa aton nga palibot kag luwas dira. Mangin tang haton nga hygiene gid kag ang aton nga kag kata ng vigilant lang sa aton nga mga kauturan. So kung may nakabatyagan Canada nga first hand pala nga do ginahilanat Canada para nga ma-make sure mo nga hindi na siya wala ka na infect sang leptospirosis o kung wala ka na natapikan sang dengue, pakonsulta na sa aton nga mga healthcare centers sa aton barangay o kung sa aton man nga syudad o kung sa aton man nga banwa Doc Cesar para nga hindi na naton amo na ganyan balidok ang kaina nga ma-prevent na naton bala ang future nga ng casualties tungod sa mga amo nga balatian kay kabudlay nagidya subong sang bisan tuod nga subong gani kita rang kaso ka dok lain gidya sang una kung trangkasuhon ka sang una yaw 1 to 2 days trangkasuhon ka ayo ka na mag-inom ka sa mga kag makaon ka lang sang mga utan kag pabakuro mo lang ang imong immune system subong niya bala dok kalain. Yes, tama na. Maybe because of the stress, no? Tao sa mga puro nagiging tensionado kalabanan. Kadua pa siguro environment, no? Pollution, no? Pagkaon, hindi wala sa lugar, no? Inom, bityo, kakulangan sa pagtulog, no? Panigarilyo, tapos muna, no? Daw kung saan pa bala daw mental health pagit, no? Depression. No, so amo nang sila nga mga bagay nga sa una daw okay pa yung pangabuhi sa tao no damayo pati sumo kung tagay man yan no halos na galagas ang oras hindi na nato makontrol ang oras nga kontrol sa aton mo buffet. Oo man gani dok kada sige subong sang pacing sang kalibutan nga abi mo subong pagbugtaw mo pagkadugay-dugay hapon na so kinahanglan mo nga samtang kinahanglan mo man nga kinahanglan mo man nga i-double time ang imong pagtrabaho kag gidya tuod sakto na dok nga subong daw ka challenging gya sa kalibutan no kay ang mental health nato no kay kaapektuhan na bangod man sa stress bangod man sa mga bagay nga nagkatabo sa aton kag hindi na mayo ang nagkakatabo sa aton na ikayong lawas kayong kaysa mo na gani ligad pa naton ning ginambal nga mga negative toxins sa aton nga lawas nagasalalaka tungod man sa mga amo nga factors. Yes, very very true. So that's why yapon lifestyle man yapon lifestyle man yapon mo na hindi magpanigarilyo, yoga, meditation, pangamuyo, relaxation, no? Tulog ng sakto, 7 ka oras, hindi magdubo, hindi man siyam ka oras ang tulog para ma-repair itong lawas, no? Tapos pagkaon ng sakto, damo lastwa, puti ng itlog, no? Kag of course, exercise gid. Wala gid ya bubupit, no? Mga simple nga bagay bala pero kung gusto natin maglabi itong kabuhi, kabay pa makalambot tayo sa kagatos anyos, no? Sundon natin yung lifestyle modifications or lifestyle advices o kung tips bubupit. So pag daw balikan naton bala ang isa pag ka prevention no. Kay mga kauturan kita nga mahilig mag-travel. Like abi kay Doc Cesar kung kaysa makita mo siya nga travel ang dala na sa iya nga profession ang iya nga pag-travel. So research kung ang location nga imo nga kadtuan kung bala may ara nga mga possible leptospirosis infected areas didto sa imong nga kadtuan para nga ikaw makapangaman na nga daan dok. Yes, very true, no? Thank you, no? Salamat sa nga tip. Very, very true, good, no? Kung ang lugar may mga kolera, ang lugar damo ameba, tanaw ng ilang immune ang water system, di man dami, no? So, bawal yan na mag-inom tubig nga hindi ta sigurado, no? Amo na mga bawal na magkaon ka mga salad, no? Mga wala ba na naluto, no? Bawal na magkaon ka mga talaba nga hindi masyadong pagkaluto kaya nga posible magka-food poisoning kita bubuffet. So hindi na lang niya leptospirosis ang aton nga gina-educate sa aton nga mga kauturan dito kay na-include natin ang mga prevention para sa food poisoning kag sa mga kay kalabanan tuod manog summer na. So ang pila sa aton plano na for their travel.
tiyan mo na sa aton yung mga kauturan nga kung na mag-travel ka mo para nga makalikaw man ka mo kay hindi lang man nabuot silingon nga diri ka mo sa Bacolod diri lang ka mo matapikan pwede gid ka mo matapikan sang leptospirosis sang dengue influenza pwede ka mo food poison sa iban nga lugar so iano na naton nang para makapangaman ta research lang ta ng tawon ta ang travel health advisories ng mga amo na nga lugar nga aton nga kadtuan para nga makapangaman ka kag ikaw makalikaw sa mga amo ni nga balatian, Doc. Yeah, tama no. Travel is still a stress, no? Di ba? Happy ka to, excited ka, pero positive stress ko na gyapon, no? Imo sa nga mga mga adrenaline, no? Teka talaas na kay man sa sobra nimo ka excitement, no? So that's why stressful mag-travel kapag pa kung nag-travel ka balay mo yung may mga travel agencies nga dapat amo ni nga oras at sa labi dapat amo ni nga oras amo ni mo to so imbes na mag-enjoy ka bala ay dapat kayo natin syudado pag idya po so ang imong mental health during travel is very very important diya katama no tama si Bumbo Faith kaya nga summer is fast approaching although ara pang lanin niya subong no baha pa ulan-ulan pa pero paabot naman sa summer, tiyak mo naman siguro talakayin na naman ang mga heat-related illnesses naman. Tapos ang mga heat stroke, heat exhaustion, kadamo naman. Pati ang biyahilo, no? Halong-halong magita, no? Kung alang-alang yung mga balanse, galilingin man yung ulo, no? Sa travel man, buffet. Ang ginatawag nila baladok na ginadagat ka pero kaluyan ako man wala man kuya siguro wala pa ko kaano mo ka travel by air siguro lang tawon ta in the future basi pa lang mabalaan kung may amo na kita may biyahilo kita sa air travel pero sa dagat do okay lang man do sa dagat at this time nga po kiti ang barko wala man ko problema dapat ang barko gumamo na nakasakay sa ano so throwing motion bala no tiga forward ang barko nagumamo na siya so that's a throwing motion ay mo sina computer sa dalunggan apektado no so good sila man na siya kung gaban siga ka forward so na iba sila tululuka no pag amo man ang kalabanan niya cause man sang biyahilo no na pag isa pa during travel sabi na sa mga dagko taas nga lugar ba mabukid-bukid panaog o aeroplano pag landing, kung may sinus ka, kung may allergic rhinitis ka, pero may gabaray mo ilong, sipon ka, halong ka gid. Kaya posible nga, kung patusin mo dalunggan to, basi maglupok yung mga air drum, dila sa pwerte ka sakit, bumufay. daw. Salamat sa tips. So, amo na inang maghalong lang gid kita tanana. So, amo na kinahanglan gid naton nga mangin malimpyo lang gid. Amo man ang campaign permi mo mangin malimpyo lang kita sa aton nga palibot kag manghugas kita permi sa aton nga kamot bilang precautionary measures kay aside sa mga sa mga kagaw kag kay damo na nga mga balatian ang magsulod sa aton nga lawas kung hindi kita bacteria lang nasa tuod pero damo na siya ihatag sa mga balatian ara ang leptospirosis ara ang ng mga influenza colds flu na so kinahanglan na naton gadya nga i-practice ang hand washing sa gihapon dok parehas na sa imo nga parehas ba sa kinakampanya as always ang aton nga mga health professionals hand washing gadya dok kag ang gid na personal hygiene gid dapat mangin malimpyo gid kag not only sa aton nga lawas sa aton man palibot. Tama gina no universal disease prevention tip labi sa infection ang hand washing gid gyapon. Sa una, isa lang happy birthday to you, pwede na no. Happy birthday to you, happy birthday. Hindi kay may dasig-dasig tapos sa dayo no. Subong daw na gid ka happy birthday to you na gid ka. Para nga masila to nga damit you safe ato nga kamot na hindi kita dali makakato sa to nga lawas mo face no so hand washing gid po is very important anti sa magkaon tapos kaon anti sa magkato sa banyo anti sa magkato sa mga silyas panginaw pagkatapos panginaw mangyapon no kag most of the time no kami pa na expose ka to karon sa damo tawo nga musta ka o ta si baba no hindi kumusta mo to nga nakamot sang iban may virus sa tuili nga nakatuna sa imo kag imo day nga gitangin pa sa imong ilong sa mata nimo so posible ang virus makakatuma dito bumukay. Kay daan subong niya na
because man sa climate change kag sa mga aton man nga mga practices subong dasig na lang gid kita yadakpon sa mga trangkaso, ubo kag santi amo na yung mga precautions ginaya universal ginaya nga health tip nga magin para nga maka-prevent sa mga balatian nga makatapik sa aton is pangugas gid sang kamot kag nang para nga ma-boost ang aton nga immune system amo na tong kagiligan nga ginambal mo man nga magpa-vaccine gid sa flu vaccine sa aton nga kag may mga ara man nga mga gani dok para sa pneumonia dok no. Oh yes, may harap magkita sila, no? Ang tawag natin nga pneumonia vaccine nga every 5 years, no? Sa flu, every year gina siya, no? So, galing subong nga tuig, ang atong 2025 nga virus, nga strains, ang flu, wala pa kaabot. Maabot na siguro, basi kalo isa Diyos, basi mga Marso, Abril, no? Mayo, hindi na pa ko lata mag-November pa, kaya doon rin bakunan ako sa City Health. Sa November lang, mapabakuna ko sa Abril, maabot, yes, no? Unahan na nga daan, kaya akon, like for example, Mayo, nag-abot ang vaccine sa 2025 ng flu, nagpabakuna ikaw, may 7 months ka pa nga protection, no? Hindi na pagulata pa mag-November mo palang pagpabakuna ni mo buffet. So, muna, Dok. Ang sa inyo sa may kapis, kamusta man da ang inyong kaso sang dengue kay diriya sa aton diri sa sa Negros Occidental baw ang kaso diri is 387.93% bala ang ginsaka. Ang kita is January 1 to February 15 lang subong nga tuig. Tod ka. Tamon wala matas ang exact data pag sa ako ni nabalaan pero ara man gapon no kiti endemic kiti gapon ang dengue sa amon sa probinsya ng Capiz just like any place no sa Pilipinas no endemic ba busilingon from time to time kagwa gyang dengue no kapit pasubong nga naga simpo sang tawag naton yang ara pagyapon ang La Nina ulan pagyapon. As a matter of fact ni Bobofate no ang Quezon City which is the sister city sang Rojas. Daw siguro na pulo at napatay sang naglikang nga doon kasimana tungkol sang dengue o buffet. So that's why ganit, no? Salamat kay agin sigwe mo nismo sa dengue sa matong nga topiko kay hindi kita gidya makapuyon sang balik-balik parte sa sining balatian kay nga kadamo idya po ang dulaan sing kabuhi kung alang-alangon kita ng buffet. So, muna gani nga sa liwaton natin dok ang mga precautions para sa dengue ng tanan nga mga pwede tiniran sa tubig sa aton palibot ipakulbon especially subong nga gaulan-ulan na nga daan kinahanglan mo gid nga checkero da sa palibot mo pakulba ang tanan da nga pwede tiniran sa lamok kag ang mga colorful nga mga bayo ilikawan talang anay siguro kay abi na karon sang lamok bulak. Mahumot yung mga perfume sa lagi man bulak sa lamok. Pero actually, no, ang babae lang ang lamok ang nagapangutot, no? Ang hindi lang basta-basta nga lamok, wala ito hindi Culex, atong yung kalabanan, abi, no? Hindi lang basta-basta nga lamok ang ginasakyan sa dengue nga virus, kundi dapat kilalang gilagapon niya ang isa ka klase sang lamok, no? Nga magkasilaton nga makapausa, no? Ang etong nga Aedes aegypti, no? So, tama ginaman ni Bubuffet, no? Na dapat niya matahong idyapon ang matinlo, kay man kanya-kanya diskarte sa Quezon City gani nagabuhi na sa paka para kaunon ang lamok no ay iba nagakuha sang kiti-kiti sang lamok kung may hatag ang kiti-kiti sang lamok kung lamok nito nga kwan tagaan ka ng premyo no nga lamok na kiti-kiti imbes nga lamok nga ibaylo abis ang premyo basura na lang. Limpyuhin na lang yung basura, no? Kaya nga, kung may kuwi dyan palibot, damo basura, hindi lang yung gani lamok, kundi pati ilaga, no? Ang mga damo dira, no? Kung hindi lang dengue gali ma-prevent ni mo, kung tinuan ni mo, kundi pati gali man ang leptospirosis na mo buffet. Yes, Dok, amugid. Amo na gani ang ba natin kaginang kon limpyo aton nga palibot, damo na sang balatian nga aton nga ma-prevent ara ang leptospirosis, ara ang dengue. Kag maayo ang dalagan sang gani ni tawag maayo ang dalagan sang hangin gani na yung nalipat ako sa term sang gani na ang maayo ang hangin baladok ang ventilation maayo ang ventilation
kag konimpyo ang inyong palibot, wala ikaw sang yabuok nga mahaklo, kag ang imo nga hindi ka na pagatekihon sang imo nga allergic rhinitis, ang imo nga hindi ka wala sang may hapuon sa inyo kalimpyo ang inyong palibot, Dok. Yes, tama ginapatuno. So dapat tinluan gid ha. Balik-balik daw gumana may plaka ni Bubong Faith. Pero amo kita igapon na makasalba sa atong kabuhi, no? Sa ning mga tinion. Actually gani diri sa Roa City, no? Sa kulay sa mga Diyos, wala man pira pangayo lang, no? At least nakulo kontrol namon, no? Ang kamatayon tungod sa dengue, no? Kag sa may pattern na bi, no? Kada 3 ka tuig nagagwa gid ang idamog kalamatay. Daw interestingly, no, kada election year nagagawa gina 2019, 2022, 2016, subong 2025, no? Na posible nga magdagta na naman tamo sa Quezon City gani, no? Nag-outbreak na sila. So pangamuyon talang tani nga hindi tani matabo diri sa aton, sa inyo nagamat-amat naman dagta, kadamo-damo naman ang dengue, no? So ang sa amon niya sa College sa mga Diyos, hindi man nga pira padayaw lang sa timpo pa na para sa konsiho, no? Nagbalay kita sa isa ka ordinansa nga bad ordinance, battle against dengue ordinance. Kapag nadakpan ikaw sa inyong palibot nga may nagakaya dito nga paya nga wala nimo ginhimos, may balde ka dito nga may tubig, magada karon nga imong nga gate, ang imong ano ni is ng bamboo bala, no? Nga posible ka na sang lamok, no? No, may mga lamawan ka dira nga wala nimo gitampukan, pwede ka dyan mamultahan nga buffet. So that's the only way, no? Was one of the ways nga makilin naton nga nga limpyo nga ginato nga palibot ag isang ordinansa nga namon buffet. Maayo gid Doc, so mo na nang kinahanglan tagi tuod no nang ang pattern tuod during election period, Doc, do na subong ka lang na rin. Ay oo no. Nga do tuod mga election period gid kalabanan gakasaka ang dengue cases. May ganito, Doc, ni isa ka LGU do na nahamot man ang kami ligad kay pagbasa namon, I think Malabon to bala mo nga ang amo nang kiti-kiti kag ang lamok nga kumapatay mo by piso. Tihambal namon pikito ka bala nang delikado, Doc, kay ti syempre man hindi mo siya madakpan, 'di ba? Kung hindi kanya makagat. So paano ang sistema katalikado? Wala na lang tubig. Likawin na lang may itlogan ang manok. Manok ang lamok, no? Dapat wala sang cobra bala sang una sa India, no? I think India to, damo na kalamatay sa cobra bala. So, ginimos ang gobyerno kada may ikuan lang nga cobra nga ihatag, may premium man niya kubra, no? May premium galing ang kwarta, no? Kung may kubra sang ihatag para tutay ko ang matuklaw, ang makagat sa kubra, magabuhi ang pagmatayon. Ay nanong inimo sa mga pumuluyo, ay nag-alaga sang damong ang kubra. Kundi guba ang sistema, no? Wala bala. So dapat, before kita mag-imo sa desisyon bala, no? Dapat tanawon kung ano ang iyang maging epekto ng buffet. Kay tanan naton din nga mga ginapangobra Doc sa aton nga sa syudad. May ara gid nga konsekwensya. Ang konsekwensya to ato ya karon kung kung di nagdamo pa gid to ya ang kaso kay ti amo tong imo nga gin campaign nga mosquito by piso. Alaga ka mosquito para damo piso mo. Hindi man sa pag sa ilang kay balaan ko man nga may araman nga gid na. Kung may ara man siya nga wisdom sa ang iya, although nga ang iya nga ganini nga tintuyo is maayo, pero ang way bala nga imo kung paminsaro mo gid ang way sang iya nga pag-prevent sa amo na nga nga problema sa ilang sosyedad is daw hindi man insakto kay karon tuod padamuon na da sang tawo ang itlogan sang lamok sa ilang palibot kay ti may baylo piso ti to karon niya ang kitikiti isipon mo to ya karon kung pila ka bilog tong kitikiti kay ibayluhan mo sang piso sang pila to ka piso, Doc, ti kun di nagdamo pag lamok
Yan. Pero ako man ginadayaw taman, no? Kaya siyempre sa paghimo mula sa mga ordinansa o mga layibla, no? Tanan should be creative, no? So, posible, no? Wala taman sila ginabasok ng mga sistema. Kung ang point ko lang balaya nga, himuon ng tanan, panumdumon ng tanan, no? Nga para nga ma-effective, way takabalo tuod yan, no? With the peso kontra baylo lamok, no? Baylo kiti-kiti, no? Base ba niya nga, immediately, masugpo nga daan, no? Masugpo nga daan, no? Yeah, kuya ginadayaw ko pa gani, no? Kay man because of the creativities, no? Sa atong mga government officials. Pero ang sa Department of Health, nga imbis nga mo sinaya, basura na lang, no? Limpihan na gila ang mga basura sa atong palibot, no? Para nga masiguro na to, no? So carrot or sticks man na, no? So maybe the carrot approach, muna baylo piso, takadagting sa lamok, no? Pero kailangan ta masiguro ang stick man, no? Kailangan ta maguro ang hanot man gamay nga dapat amis na takordansa panadakpan ikaw nga wala mo ginimpihan mo palibot, may mga lamawan ka dira, may mga paya kada may mga sardinas kada nga lata nga aras yung palibot, no? Posible ka man nadakpan ikaw, hindi gid ikaw masili naton nga mamultahan, bubupit. So, ang end point diri sa aton nga discussion, Dok. Ang punto lang man diri sa aton nga discussion, Dok. Para nga makalikaw kita sa tanan nga mga balatian, islimpyuhan ang palibot, kag ang personal hygiene nato ipabilin gid. Ang aton nga imasami nga pagpanghugas sa aton nga kamot para makalikaw sa matanan nga mga balatian is pagpanghugas ang kamot. And ang mutuhambal ni Doc gani nga hindi lang dapat physical health kundi mental health, kag aton mga social ang may social intervention na mo ng mga muyo gid kita nga ikaw kita sa balatian kay wala gid na yung posible sa iya, Doc, nga tanan niyang bagay siya ni balaga padihot. So pangamuyo lang ta nga nang ipalikaw kita sa mga balatian, kag ang mangin healthy lang gid kita, mayo lang aton nga paningkay-singkay. Mayara gani ko nga nabatian nga bala na daw medyo do kulang-kulang basta mayo lang aton nga paningkay-singkay, Doc. Come again, Ubet? Nang mahayara o gani nga na although nga medyo kulang-kulang ka sa finances, pero kung maayo lang ang imo nga ikayong lawas, kag maayo lang ang imo nga pag hulag, healthy ka lang, wala gid problema. Oh, I really like, no, ang mga thoughtful wisdom bala, no, mga wisdomful words, no, haliki bubupit no, may angkot imo bala tama ginaman tuod, no, kiti kung padalo man naton na bubupit, no, panay cycle malay na. Nga kung ang tao nga pigado, ang tao nga imol, nagabalatian nun, nagamasakiton. Kung magmasakiton ang sa katao, hindi siya kapag obra, nag-imol siya. Kung nag-imol siya, nagamasakiton siya, nag-agat yug-yug lang siya bumupit, no? So tama ginambali mo nga, kita naman niya, ako bilang sa doktor, dito ko matira ya sa pagkamasakiton, no? So kailangan ginato niya ang tawag nato niya primary health care, ato niya public health information. Una gid sa tanan, unahon gid naton pabalong gid ang publiko sa mga balatian nga dapat amo ning himuon para hindi magdamo. Kaya kung healthy kita bala, nagiging wealthy man kita, no? Magapangita ta ubra, kakaon sa sakto. Kung wealthy kita, magiging healthy kita. Kung healthy kita, naging wealthy kita. So muna, no? So it's more than itong positive cycle. Hindi ito yung vicious cycle sang imol, masakiton, no? So dito nato supuon niya sa health kita, no? Kag ato man ibang mga government leaders dito naman sa ekonomiya, no? So that's why nga buligay na lang kita tanan, no? That's why ining Dr. Bombo niya programa masilin naton plano pagi sa kay buffet makita naton kung ano gali kita ka-effective ang hatag sa public health information para ng tani nga hindi man kita tani madali-dali maigo sa balatian, no? Buffet. Sakto gid. Doc. So amo na Doc Boss gali mayara nga i-launch ang Department of Health no nga nationwide search and destroy mosquito breeding sites kick off. So mga mauna ni sa mga government agencies kung may mag-upod nga mga atunda nga mga kauturan mas maayo gid, Doc. Tama gila matuod. So da nagasulod, no? Da gasulod mo bupit ang aton niya nga bad ordinance, no? Search and destroy gidya, no? Amo nang isa gidya ka S, no? Na then kadua is early consult, no? And katatlo is self-protective gears, no? Ina aton balang masuksok kita sa mga long sleeves, long pants para dito delikato sa lamok, no? Kag of course ang isa ka S is stay hydrated, no? Sa isa ka S is say yes to so paging kung kinalanon gid, no? Sa nabigida ko natong hindi ta magpapaging kay base imo ni amo to, no? Pero gali importante mga libong buffet nga may fogging man. Sa ikalima ka S gidugan nila is stay hydrated, no?
Kaysa dengue, bala kung ma-dehydrate ikaw, kung sa kataas ang lagnat nimo, posible nga magaluya ikaw tapat, kabasi makatugas nimo kamatayon, Bombo Faith. Mangin vigilante kita, mangin matinlo sa aton nga palibot, kag positive vibes lang para at least nga bisan tuod nga oo challenging lang subong aton nga mga ano, pero ano lang nang pilion naton Doc para nga mangin healthy ang aton nga mental health, pilion naton ang aton nga mga pasulod sa aton nga sistema kay kita lang man ang makakontrola sina Doc. Doc, madamo gid nga salamat kulabos na aton nga tiyempo. Salamat gid sa liwat nga pagupod diri sa aton sa programa sa Dr. Bombo nga nakahatag naman kita sa mga impormasyon nga kinahanglan nga makuha sa aton nga mga kauturan para makalikaw sa mga balatian, Doc. Yes, ako man na, ako ang dapat magpasalamat, no? Sa kay Bombo Faith Stereo, kag sa tanang katapos ng DYWB ang Bombo sa Bacolod City, kay tungod sa sininga programa, no, hindi lang ang Bacolod, kundi pati man kami sa Rojas, sa Capiz, makahatag mo ito sa informasyon pati sa kayong lawas. No? Kaya kita nagapati nga ang pasyente nga damo na ibaluan, nagalawig sa kalibutan. No? Patient informed, is a patient alive. Sa liwat, sa ngalan mo Faith Stereo, sa katapos ng DYWB ang Bombo sa Bacolod City, inyo abyan, Dr. Cesar Yap Jr. wishing a very happy, productive weekend and more productive week ahead of us. Tadi tomorrow. Madamo, kasalamat sa pagpamati. Basta Radio. Bombo. Thank you, Ged, kay Doc Cesar Yap sa pag-upo diri sa aton sa Dr. Bombo. Kag nakahatag naman sa mga dugang nga impormasyon, dugang nga ihibalo para sa aton nga mga kauturan nga para makalikaw sa leptospirosis kag sa mga wild disease, waterborne diseases, influenza, leptospirosis kag dengue. So mo lang ina aton nga mga reminders, aton nga mga kauturan, panglimpyo lang ta sa aton nga palibot, i-maintain ang aton nga personal hygiene, stay hydrated. Kag para sa aton nga mental health naman, pili ang mga makapamaayo lang sa imo kay ano na nang madamo na sa mga medyo madrama nga katabo sa aton nga life subong. So ipilian na lang ang mga positive kag kung ang mga negative man da si pabayin na lang daan na i-set aside na lang na kay para nga hindi kita maapektuhan. Kay kung hindi maayo aton nga mental health nang ano man ang aton nga nga physical health apektuhan man. So na siya ng domino effect na siya. So dapat maayo aton nga ikayo lawas physically, mentally kag pagpangamuyo lang gid permi nga para sa guidance kag para sa nga ipabilin nga maayo ang aton nga ikaayong lawas nga ilikaw kita sa balatian. So sa liwat ini ang kulabos na ang aton nga tiyempo 7 minutos na ang nakaligad sa takna sang alas 4 sang hapon. So bantayan ang masunod nga programa pod kay Bombo Dennis Rubica sa Bombo Sunday Sunday edition. So, ini ang inyong nangin alagad, Bombo Glory Faith El Chario. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle.
Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge au famille. O kung sa Ingles nga pulong, one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge au famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan siya pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Dandan soy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag hiligaynon essayist sa tong golden age sa hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw dagkon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanan nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga Solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy.
Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 13 minutos na ang nakalabay sa ang alas 4 sa hapon. Kapag palagad siya pratuntunan na Bombo Report sa Sunday edition, petsa 23 na kitakaroon niya sa bulan sang Pebrero, ika-4 nga Domingo, katapusan nga adlaw sa Domingo sa ikadaw nga bulan sa tuig 2025. Kamusta na? Mayong hapon, welcome aton mga kabombo, aton mga tagpalamati diri sa 61 ka mga barangay sulod sa Bacolod, mga kabombo natin sa mga banwa kasulod sa Bugos ka probinsya sa Negros Occidental. Welcome naman na. Giniabi-abi tama aton mga nakatutok na karon live sa aton ni Facebook kag YouTube channel. Mga Ilonggo, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, ila makitaan, mabatian, at magpanagad dyan siling hapon siya pratutunan Bombo Report sa Sunday edition. Mapaang-paang gawa ang atong sinitemperatura di sa palibot sa sulod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental despite nga may paggulugalom sa aton sining kalangitan may mga pagpapanalithi pa nga mabatyagan kita sa pinakabayan sa aton siniyang probinsya. Domingo subong, wati last day sa weekend. Last day sang pag-Hawaii sa aton sining mga kultura, wala klase, wala trabaho. Timoses bong matiniyon ni aton mga kultura nga mata-mata balik ko. Sila tag sa kapapuluyan, gikan sa mga simbahanan, gikan sa mga paglagaw-lagaw, siniyang adlaw sang Domingo. Kaupo nyo tag sa diri ka Domingo sang hapon, Bombo Dennis Rubica. Ano mga balita naman niya balatian? Balita ang aton tutukan. Balita nga ito ni Hibalon, sila nga po palagad si Platuton. Of course, unahon nato ang nagapanguna nato niya nga mga balita lokal. Sa mga nagapanguna nato niya nga mga balita lokal, 50 milyones pesos nga gidonar sa Malacanang para iya sa mga kanlaon evacuees ang pwede na kuno magamit matapos nga nabato na sa probinsya ang signed copy sa memorandum agreement sa bahin sining donasyon sang 50 milyones pesos. Inisunod si kay Governor Eugenio Bong Lacson. Santando ka pa nato diya nga mga balita lokal, may mga apektado sang pagbaha kay nasing aga dito iya sa may barangay 1 syudad iya sa San Carlos. Bangod sa nga mabunog nga pagkatupa sang ulan huling kinasang kagahon na nag-apektos pag-awas ang tubig sa Taytay dito sa may barangay 1. Samtang dugang paginato niya ang mga balita lokal, wala pagyapon sa identity, kung wala pagyapon makilalaan, ining isang lalaki nga sa Puan patay sa may Suyak Island nasakpan sang syudad ya sang Sagay kaina sa ngaga. Sa mga nagapauna naman nato niya mga balita national, balita sa palibot ya sang pungsod, ang Senado hindi magkasugod sa pagpagayon sa impeachment trial kung hindi magpatawag sa special session si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Hindi ka nang ipahayag ni Senate President Chis Escudero. Kag ang Philippine National Red Cross naglunsyar sining adlaw sa ilang kampanya nationwide batok sa balatian nga dengue. Kag sa balita nato niya sa lawas sa Pungsod Balita International, ang mga tumuluong Kristiyano sa Bugos ni kalibutan ang nagapangamuyo karon para sa kaluwasan ni Pope Francis matapos gana siya karon nagapabilin sa kritikal nga kondisyon bangod sa iya siniya nga balatian nga pneumonia. Sa muna mga balita, ang aton patpatan balita ato yung balita nga aton kapit naman siling nga hapon palagad si Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. 17 minutos na nakalabay sa na alas 4 sa hapon na tuguranay ang tagpamuno sa City Disaster Reduction Management Office sa siyudad San Cabangcala, siyudad San Carlos
si Sir Jory Calex sa Alingasa, bangod kay Inasing Aga, daw halos nakibot man ang mga pumuluyo nga golpeada lang nga nag-awas ang tubig gikan sa Taytay yung nga nag-apekto sa mga puluyan dito sa may Barangay 1, no? Syudad sang San Carlos. Basko gid man ulan singa kay Inasing kagahon sa sa may syudad sa San Carlos, no? Pila ka mga balay ang napektuhan, may mga nag-evacuate, no, sa sining golpeada nga mga pagbaha dito sa may Barangay 1, syudad sa San Carlos, kiti kay Inasing kagahon siya di sa aton guys Bacolod may pag-ulan pa mo kita nga nabatyagan, di ba? Since ang kagahon tudto sang late na sing sining aga, nga may mga pagpanariti pagbugal umon patron kalangitan. So dito gali sa may syudad sa San Carlos kabaskog sing ulan ubalin sing kagahon, nasugata pa posible sing taob ang amon nga daw wala nakagwa ang tubig nga nag-awas sa ila Taytay dito. Nasa niya ko naton si Sir Jory Calex Alingasa ang head sang CDRRMO sang syudad sa San Carlos. Ibalon ta kung anong natabo to kay na sa Barangay 1 nga daw kagulpiada naglapaw ang tubig. Sir Joe, mayong hapon, live din sa Bombo Radio Bacolod. Bombo Dennis, Supod Musbong, Sir Joe. Bombo Dennis, good afternoon. Kagustuhan nga ng mga followers at taga-Palamati, good afternoon. Ang to na sulob sang tubig, baha ang pila ka mga pamalay dito sa may Barangay 1, Sir Joe? Yes, sir. Kagina sa aga, sir, mga around 5:40 a.m., gulpi lang nga nag-overflow si Palampas River sa may Villarante Village. Puro Pindalo kag part gid sang Barangay 1, sir. Ang cause ni ang heavy rainfall since around mga 2 a.m. pa, from moderate to heavy rains upstream o sa mountainous areas ng San Carlos. Kag ang high tide man ining Barangay 1 is located along the coastline of San Carlos City, sir. So amo to ang cause kagina, sir, and around 45 ka mga houses ang inundated or flooded, but since it was a flash flood, sir, nag-subside man gid siya after ito nga naguntat ang ulan. Okay. So wala man kita sang evacuees, Sir Joe? Actually, sir, there were 7 families nga temporarily nag-evacuate going to Barangay Hall Complex ang Barangay 1. Pero ining perennial flooding problem in Barangay 1 ever since, sir, ara na gid ni. So if may mga sagad gid mag-evacuate preemptively for flooding, it's part in sir ang Barangay 1 gid, sir, kag ang Barangay 5. Ang Barangay 5 man nag-overflow man kanina. Actually, it's not only Barangay 1 nga nag-overflow. Ang Barangay 5 man, Andoon River o Andoon Creek ang cause, sir, nga nag-overflow, and then residents sa Barangay 5 ang flooded man kagina sa aga man. Doon kadamo sir nga balay sa Barangay 5 ang apektado? There were around 28 ang reported, sir, nga nagsulod ang tubig sa ilang balay due to the overflow. And some of them, sir, dira gid sa nag-agi sa ila drainage bala ang tubig. So halin sa nagkadto sa ilang mga balay, sir. So dako na gali nga suba, sir, daw mo ning ginagyan sing tubig rin sa bukid pakadto sa baybay. Amo ni sa isa sa mga tributaries nga nakita naton, sir, waterways nga dalagko gid, but ang andoon is considered a creek. Kay sometimes kung summer wala ni siya tubig, but because of some waterways upstream, amo na ang naga-feed sa iya, sir, sa Andoon River. So actually there are 5 major waterways in San Carlos, but if you compare it to Bago, sir, medyo gamay lang yung amon. Ang Bago River is amo gid ang pinaka Bago Hilabangan River, amo gid ang pinakadako. Ang diri sa aton medyo gamay lang ni siya, but again for flash flood, sir, sometimes naga-overwhelm man ang aton nga mga rivers kag creeks. So ang 5 ka family from Barangay 1 kay nga gin-evacuate, nakabalik naman, sir? Yes, sir, nakabalik na, sir, around 9 in the morning. Nagbalik na to sila. Subong ang mga clearing operations kapag tinlo sulod sa mga panimalay, amo na ang gina-assist naton. Sa Barangay 5 kagina, amo man ang mga roads kag ang clearing sa mga debris, amo na ang gina-tasking anay sa Barangay 1 kag sa CDRMO, kag iban nga mga volunteers, sir. So wala man ta reported nga may mga balay nga naglagba?
Wala sir sa flooding, pero may ara kita landslide kagina along the Ecotransink Highway, which is part of Zone 4 naton or Sitio Kamandagan, going up sa Barangay Rizal nga part. So isa ka balay ang kagina sir is totally damaged siya, but the members of the family nga 5 sila, they were safely evacuated prior to the landslide. Okay, do ano kalapad ang area nga na landslide? Half lane kagina sir sa aga, sa wala pa naton maklear ang hindi gid siya passable, pero around 8:30 around 8:32 AM na clear naman kaga ang duha ka lanes ang highway passable na siya. Sir, Barangay Rizal. Portion, Barangay Rizal. Okay, so why man reported nga ma-wounded? Wala kita wounded sir. Amo lang din na ang ipangabay naton. May mga natural hazards man causing disasters. Ang aton lang sir, wala lang casualty. Displacement lang kay temporarily ara sila parents nagastay ang ining family. Subong, but it is being taken care of na subong sa barangay kag sa aton City Social Welfare Development Office. So totally destroyed yung balay nila sir sa landslide? Yes sir, totally destroyed siya sir ang naigo sang landslide. So ano ang posible mabulig sang city sir sa sining pamilya nga naapektuhan sa landslide? Kagina sir, ang City Social Welfare Development Office natin, naton part sang humanitarian response ang naga-assist gid sang family. But first, since Barangay Rizal ini siya, kag isa lang ka family, primary naton nga mahatag sa ilabulig will be Barangay Rizal. So, na-coordinate naman to sa Barangay Rizal, and if ever ano pang kulang, it will be the city na ang magbulig sa mga biktima sang landslide. Okay, based mo nito, Renyo, sa ano ka damol, measurement sa ulan nga nagtupa na kina, ano ka dako using bulgan mo siyang tubig si Rao? Actually sir, oriental part kag ang San Carlos City based sa thunderstorm warning to sang heavy rainfall advisory sang Pag-asa ang apektado sang umutong nga rain. So ang nakita naton sir, medyo dako gid sa nga volume sang tubig kay for the past 3 years nga monitoring naton for Barangay 1, amo to siya ang first time pagid nakita naton nga nag-overflow siya sa bridge, but we still have to consider sir ang mga inabalang mga waste sir nga ara sa suba at sapa. So amo niya nagaka-clog sa aton bridge. That's why sa bridge gina siya mag-overflow. Kaya since kung may ara bala mga logs or ano nga mga waste sir, dira na siya naga-clog up sa aton nga mga bridges. So isa man na sa ginalantaw naton nga dapat as part of the prevention and mitigation and preparedness for La Nina, dapat clearing of our waterways, kag dredging and the deepening of our rivers. So daw sa upstream o sa bukid malang ulan kay nasa sa proper San Carlos daw laman? Yes, so nagaulan man sir, mga moderate rains lang sir. Pero ang sa bukid, it's really heavy at sometimes very heavy or torrential rains gid siya. Okay. So amo na to ang gina-wait namon nga ay balila is La Nina gid, because for the past 3 days init gid ang San Carlos. So kagapon na kita naka-experience medyo heavy rainfall gid. Subong adlaw sir kamusta ang tiempo da sa San Carlos? It's upstream sir, upland it's cloudy, no rains reported. Downstream and sa city proper naton kag sa island naton sa Sipaway sir, cloudy man siya. And then may mga cloud cluster na nga nag-build up, but hindi pa ni siya I think magkaano gid sang isa ka cumulonimbus clouds or rain clouds sir. So but we're monitoring because ang climate change sa nag-apekto na gid sa aton. Nga gulpi lang mag-ulan and then gulpi naman mag-init sa wala gid ulan. Sa una magbaha sir kung may bagyo ko grabe ulan, subong daw ulan lang daw may mga flooded nang kikitang mga areas no. Malakilan siguro ti dapat nga may mga ulan panahon ta daw alerto kita Sergio. Yes sir, ang problema naton sir, because one of the goals this year sa atong City Disaster Reduction Management Office isang installation ng automated weather system ta. Apart from the DOST Pag-asa nga monitoring, may capability na soon si City of San Carlos to the Emergency Operations Center to monitor the precipitation or rain sa upland so that it can give us trigger or risk communication downstream.
So isa na sa mga early warning system ang gusto naton nga ma-establish within this year, sir. So very good, no? Para at least makakuha ta sing early nga warning kag information na kung daw gabubo Yes, yes, sir. ulan sa bukid. This is part already of the climate mitigation program of the City of San Carlos. And in as much as we believe nga amo na ang pinaka-purpose ng City Disaster Risk Reduction Management Office, but actually we still accept criticism nga hindi man amon tanan madupan ang isa ka correct. city. So, but still, we will continue to commit to improve also our services. Okay. Sergio, salamat kid sa impormasyon mo, sir, kag salamat sa tiyempo kag mayong hapon. Thank you very much, Bobo Dennis. More power sa inyo. Stay safe, man. Kabay pa, wala mo nag-ulan ang sa Bacolod. Kaya muna yung problema pag sa city, sir, because of the too much concreting. Nang hambal nila nga ang rain percolation is limited, meaning hindi ka-absorb ang aton nga mga land because of too much of concreting. But still, supposedly, amo naman ang role sa aton environment sa reforestation, man. Sige. Salamat kid, sir, kag Thank halong you, mga Gid. buda. Thank you, Bomba Dennis. Thank you. Nabatayan mga kabinan si Sergio Recalec Salingasa Jr., ang head sa CDRRMO, no, sa may syudad sa San Carlos. So, duwa ka barangay, Barangay Unog, Barangay 5, may mga panimalay nga nabahaan kay na aga bangod sa mabunog nga pag-ulan, no, dito iya sa kabukiran sa syudad sa San Carlos. So, nag-alapaw o nag-awas ang tubig sa sapa, nag-awas sa Taytay, nga mo ni nag-efekto sa mga panimalay, no? So may isa ka insidente sa landslide sa Barangay Rizal, isa ka balay totally damaged, no? Pruway man mahalitan ang 5 ka membro sa pamilya nga nag-istar sulod sa balay. So may bakwis kay na 7 ka pamilya, putay later na napapauli man sa ila balay after nga nag-subside man. No? Madasig mo na nag-subside ang tubig, kay tiisa ito siya tanaw kon nga nag-awas kay man to yung tubig bago nakasugata gali ang kwan ang taob, no? So mahinay nga makagwa ang tubig sa baybay, dako ang volume nga tubig nga nagnaaw gali sa bukid amo to nga nag-awas sa Taytay, no? Wala man si kwan na, wala man sa may na-wounded, no? Nga mga pumuluyo. Galing ito mo presinta kwan ng malaw ng huol, no? Hamak bubaan na balay mo ko magdagsa ka naman dasing lunang, manghakwat kasing gamit mo, alsa ka da, tapos maninlo ka naman, balik ka mga gamit mo, nang huol wala nga ginatuga, no? Kung magsulod, no? Sa aton tag sa kapuluyan, ining tubig bahat, nila kitang pakot sa mong chimpot, no? Sa unay ang mga panagon, sila natin, mabaha lang na siya kung may bagyo. Kahit kung bagyo, grabe ang volume sa ulan mo. Subong niya, ulan pa lang niya, ginabaha na. So, nakita natin ang climate change. Kag of course, tsakto ito, ang bali Sergio kay na, nga ti bangod siyang development sa aton palibot, ang ulan bala, masilingta nga pagtupas ang ulan, di na ma-absorb nila yun sa duta. Kaya ti, damo na lugar nga simentado na, covered by simento na, may mga malagpad na kitang subdivision. Ang mga wayang naton sa una na-develop na simento na. Titanan na nga tubig, ulan, mabulhog, inatanan sa aton makasubaan, kag kasapaan, kag kanal. Kiningalak lang nga kagulpiada lang kadako na sing volume sa tubig. No, kaya ti, jutay na nga porsyon sa aton lugar, ang open pa, nga pagtupa sa ulan, ma-absorb na sa duta. Subong niya, dutay lang ang ulan na ka lang madamol on 30 minutos, gakanay-kanay ng tubig sa dalan. Di, siling kita, alerto kita. May bagyo ba na wala, basta makita nga doon nagbunog ang ulan, aligmat kita natin mabalaan sa mga panahon. Ang manang pinaka-importante, alerto always. Kaya sinay mo, Limudo ko namin, chimpo dis dalom, prosubukay, gato ka balbal ang damol ulan. Ti golpiada lang na pangwan, ibulhog sa dalom. At makabukiran tayo, ay namdag ko ang kahoy, nga maka-absorb sa tubig. Kaya isa ka matured nga puno sa kahoy, pwede na siya makasuyop sa up to 50 gallons of water. Ti kuway na dira sin lagko ang puno sa kahoy. Ano pang masuyop sing ulan dito sa bukid, abi?
O ti bulhog tanan sa saba, sa suba, sapa, panaog diri sa banwa, panaog syudad. Ikaw ay di agabaha, ay di ulan, pero kitaan mo sapa mo to yaw, nagdalodo ang dako ka volume sa tubig. Alert lang kita permiya. Bantay kita permiya sa lakat yung tiyempo para makakwanta. Especially mga nag-establish sa mga mga high-risk area, mga landslide prone area, mga flood prone area, nag-establish kilid sa mga sapa kag suba. Aligmat kipermi basta mag-ulan ang ato sininga palibot. 34 minutos na nakalabay stock na alas 4 sa apan yung Platuturan Bombo Report Sunday edition. Maga pa ng balik makaligan lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge sale aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge sale aux famille ginhambal mismo sang famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kagiban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon o pod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kon maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Dili sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people. Away! Bombo Report Sunday edition. 37 minutos na nakalabay stock na alas 4 sa hapon. No? Si Madudumayo sa mga kabumbon iblang Malacanang nagdonar sang 50 milyones pesos
sa probinsya sa Negros Oriental para gamiton sa pag-atipan sa aton sining mga evacuees gikan sa Canlaon, Bulkan Canlaon for Negros Occidental. Kay ang syudad dyan sa Canlaon gintagaan man to sa Malacañang sing 60 million pesos para man sila nga evacuees. So diri sa probinsya 50 milyones pesos ini ang ginahatag. Di ko masala sa naman do December. O galing kay may ari siyang memorandum of agreement nga wala pa mapirmahan. Actually ining MOA ginpirmahan na ini sang provincial government sa pagpanguna ni Governor Eugenio Lacson. Ining dokumento gipadala ini balik sa Malacañang para pirmahan man liwat sa Malacañang kag dira magamit na ang ang 50 million pesos. So hulat to, lawig man hulat sa ating probinsya, kaya hindi pa ni matandog. Actually, kwarta ara na ya. Ara na sa probinsya sa nagligad pang mabinulan. O galing hindi pa ni magamit, hindi pa matandog sa ating provincial government, kaya ginahulat pa ang return copy nga signed by Malacañang. Ining return copy sang MOA nga signed by Malacañang. Kahapon, sa ato exclusive interview kay Governor Eugenio Lacson, ginkonfirmar niya nga nabato na sang probinsya sa Negros Occidental ining signed copy from Malacañang. But sinugon nga pwede na magamit sang provincial government ining 50 million pesos nga gindonar sa Malacañang. Na kaysa mga naligad ng interview nato kay Governor Lacson, ining 50 milyones pesos is intended ini nga gamiton bulig partikularmente sa pagkaon sang mga evacuees. Kaya subong sa Negros Oriental sa tatlo ka LGUs na Castellana, Bago kag La Carlota, mga solo-sobra 5,000 lapit 6,000 individual ang ara pa karon sa evacuation centers. Nga as of today, hindi ka magsala since last month pa, ang provincial government sa Negros Oriental amo ni naggasto sa pagpakaon sining almost 6,000 individual. Gikan sa tatlo ka mga LGUs nga amo ni mga evacuees gikan sa Mount Canlaon. Ining ginagamit, niligad kahapon, interview natin si Governor Lacson, nga ginagamit pa sinia mo pa nabilin nga pundo sa probinsya last year. Sa Calamity Fund, balang way pumuurot, amo pa nang ginagastos bong, pila ka libo ang ginagasto kadadlaw sa pagpakaon sa almost 6,000 individual. Way pa ni ubos, amo pa nang ginagasto subong sa atong probinsya. So kung muurot na ini, nga pundo, nga nabilin pa from last year naton nga pundo sa Calamity, then ining 50 million pesos ngara na karon sa pundo sa aton nga probinsya pwede na ni magamit. Kaya sila aton as confirmed ni Governor Lacson, nabato na niya ang signed copy sa memorandum of agreement gikan sa Malacañang sa ligad kaya dumduman ito pabisita din ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Nagkadto siya sa may La Carlota Evacuation Center. Nagpitigayon sila sa briefing sa senaryo, sitwasyon sa aton nga mga evacuees. Of course, sa pinakalitis nga kahintangan ni Bulkan Canlaon. Kaya nakit-an ta diri aton national government is sincero ginman nga magbulig. Kaya of course, it is a disaster kag obligasyon sa gobyerno nga maghatag sang ayuda, magbulig sa apektado nga mga pumuluyo. Sa briefing to sing nagligad nga Biyernes, araman si Governor Lacson, araman si Vice Governor Jeffrey Ferrer, ang mga alkalde sa apektado nga mga bano, La Castellana, Bago, La Carlota, si Mayor Jerry Roa sa Murusara, pag ganito, kag ang mga taga Office of Civil Defense, taga FIBOX, taga DSWD, ang maning nagsinapol dito na para ibaluon ang pinaka-latest.
So concern gito sa nga mga local chief executives ang pundo para igasto, isusuner gasto sa kinlanon sang ila sini nga mga evacuees. Mo tong pinaka-concern gid sa meeting nga kulang gid ang pundo sa disaster. Paubos na, no? February pala po ting pundo na sa disaster, maubos na. Bangod sa lamang sa pag-atipan, pagpagkaon, paghatag sa kinlanon sa mga evacuees, linibo ka mga evacuees palikamente sa Banwa sa Castellana, nga ara pa karon sobra 2 ka bulan sa tagsa ka evacuation center. Di pa ni mabalaan kung saan matapos saan samtang wala pa naka-erap si Kanlaon, hindi pa ni sila kabalik. Kag kung maka-erap din man si Vulcan Kanlaon, kamalabot kita sa alert level 4, madugangan pa ni ganing mga evacuees. Kag after nga makadeklara, mag-erap siya, mag-alert level number 4 kita, madugangan evacuees. Way pa balaan ko doon naman ikalawig sila sa evacuation center before nga makabalik naman sila sa tagsa nila ka mga puluyan. Amo ni kadako sang problema naton sa Kanlaon. Kay linibo-libo ka mga pumuluyo ang maapektuhan. Bla? Ting taalto, irap man, galing kay tijutay lang tayo pumuluyo mo. Ato man lang sa iyas nga sang sing Taalake. Ang bulkan to. Tijutay lang tayo pumuluyo nga evacuate mo. In kaso, tiniyang bulkan Kanlaon, damo-damo niya si mga pumuluyo mo. May mga barangay da mismo iya sa lawas ni bulkan Kanlaon nga ara da kadamo sa mga pumuluyo nga nag-star. Nasulod sa 4 km radius danger zone, nasulod sa 6 km radius danger zone, kag malabot pa sa 10 km radius danger zone kung mag-alert level 4 na ang bulkan Kanlaon. Di mayon nga balita kung magamit na sa aton probinsya ining 50 million pesos. Kaya ara na, nabato na siningko sa provincial government, as confirmed na Governor Lacson, ang signed copy sa Memorandum of Agreement gikan sa Malacanang. Ari ang konfirmasyon ni Governor Eugenio Bong Lacson. Yes, definitely, no. Units, the municipalities. 50 million na ginatag sa presidente. I just received the deed of donation. Okay na, everything signed by both parties, notarized. So we can already tap that 50 million. No? But in the meantime, aragya po kada subong sa ang provincial government, amo na subong ang kapakaon sa mga evacuees. Okay, so local fund pa nagagamit aton sa aton nga community kitchen so far? Yes, in fact, this is excess of last year's fund, no? So, may man wala pa natin natantog ang aton calamity fund, no? Kay manug-March pa lang ta, gasugod pa lang ang tuig, and we all know na ang Negros Occidental pilmi na maagyan sa mga bagyo, no? If ever we have to tap on funds, gamitan na natin ang 50 million assistance from Malacanang. Okay, very good. At least magamit na. Yes. So, mo itong confirmation na, tara na, pwede tayo magamit ang 50 million pesos nga gidonar sa ito sa Malacanang nga after the donation ito, nabato na, nakuha na natin yung kwartar na sa provincial treasurer's office, hindi pa matandog, kay wala pa to sa MOA. No? Susubong yara ng MOA, sign na sa Malacanang, sign na sa aton nga probinsya, may kopya natin nga provincial government, sunod Governor Lacson, pwede ito na ni magamit, ining 50 million pesos nga pundo gikan iya sa Malacanang. So, dako ni nga bulig. Mag 50 million, mas gamiton ito na sa pagkaon sa mga evacuees na sulod sa 2 bulan. Okay na. Ngamit na ng ayuda para sa mga pulo na ito. At least di mo sila magkagga. Kasi na ito na mga LGUs na ito, nagakuan
nagangasbong kay wala sang kwarta na nga isusunar bulig. Particularly sa pagkaon kag sa kinlanon sang linibo naton ka mga evacuees sa Banwa sa Nakasiliana, syudad sa Nacarlota, kag syudad sang Bago. 47 minutos na nakalikan sa na alas 4 sang hapon. Iyo patuntunan magapanabalik makaligan lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge sale aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge sale aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution ang putot ukon manubo nga si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan siya pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Dili sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Balik na rin mo palagay siya patuntunan Bombo Report sa Sunday edition 52 minutos ang nakaligad sa na alas 4 sa hapon. Gadogay makipagangot sa ato siya Bombo International News Correspondent kay Sir Jeff Binyas Lagos dito sa Italy. Sa Roma, Italy.
ibaloon ta kung anong mga ginius-gius dito karon sa Vaticano kasi naton ang aton Santo Papa Pope Francis ang nagapabilin karon sa kritikal na kondisyon sa isa ka ospital, matapos ng isa sa mga 4 days ago gindala ni sa ospital kag na-diagnose nga may pneumonia. Pinakalite subong still ara siya sa critical kondisyon, kag alos ang bugos nga kalibutan nagapangamuyo sa kaluwasan sang Santo Papa. Dito gani sa may Vatican Square may mga nagatipon ta mga tumuluo sa tuway nga makasimbahanan sa bilog nga kalibutan, may mga prayers nga gina-offer para iya sa aton siling Santo Papa. Muna ibalon tano sa aton Bombo News, Bombo International News Correspondent, kung anong sitwasyon dito. Subong guro ugto na to, kay daw advance kita dire 7 hours, apon sa aton sila guro ugto. Ibalon tabi sa naton live, direct from Rome, Italy, aton Bombo International News Correspondent, si Sir Jeff Binyas Lagos. Sir Jeff, mayong ugto dira, hapon diri sa Pilipinas. Welcome diri karon sa atong pagpalagad Bombo Report Sunday edition. Bombo Dennis, upod mo subong Sir Jeff. Good afternoon dira sa inyo sa Bombo Bacolod, Bombo Dennis. Time check 10 o'clock in the morning diri sa Rome, Italy, Bombo Dennis. Yes, desa monderite manog alas 5 man siya hapon wa. So Sunday da sumong sing aga, Sunday sing hapon diri sa Pilipinas kay advance kami diri. So Sir Jeff, kamusta subong dira ang mga tumulo espesimente sa Vatican? Anong mga makit-an naton dira subong kay ti sinaton since pa man until today, ara gapon sa critical condition si Pope Francis, ang mga kasimbahanan, mga tumulo worldwide, may mga prayers nga offer. So ano di ako lang makita naton senaryo sa Vatican, sa Rome, or the whole of the Italy, Sir Jeff? For the last 1 week, Bombo Dennis, there is sa Italy, amo nang nabalitaan din news nga si Pope Francis na hospitalized regarding sa iyang respiratory infection, I think asthmatic. Madlagan sa pneumonia, Bombo Dennis. Okay, no? Sir, pwede tayo mag-Tagalog, Tagalog kita ngayon. So, dyan sa Vatican, Sir Jeff, may mga report kayo na may mga prayer vigil na nangyari, nagaganap para sa kay Pope Francis. Anong mga ginagawa dyan ng mga Katoliko dyan, Sir Jeff? Mayroong yung nasa mga feeds ng yung feed ng mga sample sa mga Facebook. Mayroon silang may nagpapadala ng mga prayer message regarding sa kay Pope Francis na may prayer vigil. Yung ginagawa dito yung mga Pilipino, yung magpasahan na lang ng message. Gatherings na mga faithful dyan sa Vatican, lalo sa mga grupo ng mga Pilipino, Sir Jeff? Oo, totoo yan na Bombo din kasi yung ngayon may mga misa ngayon, mga 12 o'clock ng 12 o'clock noon may misa dito ng mga yung ibang Filipino community may misa. Tapos yung sa main talaga sa Vatican, meron talagang misa ngayon, pero hindi ko lang sigurado kung anong oras ang start sa Vatican. From the Vatican as of this hour, Sir Jeff, or today, anong pinaka-latest na report from the Vatican regarding sa kay Pope Francis as report diri sa Pilipinas? Kagabi daw mahimbing na natulog si Pope Francis until now. So anong pinaka-latest ngayon dyan, sir?
Ang latest ngayon, Bumbo Dinis, out of critical naman siya sa sa kanyang ngayong tawag ngayon, pneumonia. Kasi yung may siya, may pumasok daw na yung parang germs daw sa niya sa, pero out of control napuna na ng doktor. Okay. So dito makita natin, sir, sa mga picture, may mga nilalagay na mga picture ni Pope Francis sa labas na ospital ata doon, no? Kung saan nagka-admit ang Santo Papa. So wala pang mga pahayag from the Vatican so far. So yun ang pinaka-latest, na out of danger, pero still not cured pa ang si Pope Francis hanggang sa ngayon. Nasa ospital pa. Nandito pa sa ospital, Bumbo Dinis, as of now. Kasi inobserbahan pa rin. Pero out of na siya. Parang out of critical na siya condition. Pero hindi natin masabi kasi yan ang pneumonia yan At saka matay na si Pope Francis. Pero ipipray lang natin na makarecover pa rin siya sa kanyang kalagayan ngayon. Saan ospital yan, sir? Sa labas ng Vatican? Private hospital to? Anong hospital to, Sir Jeff? Sa Policlinico, Bumbo Dinis. Labas ito ng Vatican. Vatican, Okay, parang isang private hospital. Hindi naman to private hospital Pare siya, specialization na siya sa sa pneumonia. Okay. Daw parang dito parang clinic for specialized for that illness, parang ganun, sir. Siya yung talagang number 1 hospital yan dito sa Italy, Bumbo Dinis. Okay. So siguro mga doktor diyan na mga talagang specialty ganito parang sa ganyang sakit. So hoping magka-recover aton ang ating Santo Papa at dahil naman guro dito sa Pilipinas o buong mundo, lalo diyan sa Italy, may mga ginagawang prayers for the para magkaraos si Pope Francis. So may mga previous nga mga supposed to be may mga commitment pa Santo Papa na cancela dahil sa kanyang sakit sa ngayon, Sir Jeff. Totoo yan, Bumbo Dinis, kasi siya, nasa hospital pa for the meantime ngayon. Yun lang, ang mga lahat na commitment na niya, cancel talaga. Okay, sige. Sir Jeff, maraming salamat. Magandang umaga dyan. At sabay-sabay tayo manalangin para sa ating Santo Papa. Salamat, Sir Jeff, at magandang umaga. Maraming salamat din, Bumbo Dinis, at sa lahat ng nakapakinig ng Bumbo Radio Bacolod. Ito si Jeff Binyas Lagos, reporting live from Italy Basta Radio, Bumbo. Nabatayan yung mga kabanato si Bumbo International News Correspondent, Jeff Binyas Lagos, from Rome, Italy. Sa pinaka-latest nga senaryo dito. So may mga prayer vigil ang mga Katoliko, dito man sa Rome, Italy, kasi worldwide man makita naton sa mga report nga nagapangamuyo o nagapangadi para sa kaluwasan sa naton nga Santo Papa nga sinito ara pagyapon sa hindi safe nga sitwasyon bangod sa iya sini balatian nga pneumonia. Harap sa gyapon sa ospital aton Santo Papa admitted pa kag sinaton ginabulonggid sa mga eksperto dito iya sa Italy kay kung sa mga kuan pa ang aton Santo Papa amo ni isa sa mga considered nga head of states galing kay ting Santo Papa kung siling ka state lang, lugar, estado, country ang Santo Papa bilog ng kalibutan siya niya ang tagpamuno sa simbahan Romana Katolika, bilog nga kalibutan. Bisan ang mga head of states gani, siyempre grabing respeto sa Santo Papa mo. Bisan sino ka pa daya,
magluwas lang kita biya sa aton nga lain nga pagtuluhan nga grupo bisan pa gani may pagrespeto man na sila sa aton Santo Papa sa mo ning aton nga ginabantayan ang kondisyon kaysa natin Presidente sa Pilipinas kahapon may mga prayer vigil ngayon patigayon ang mga estudyante, youth organization nga affiliated sa aton simbahan, ang mga pari naton, kag mga tumuluo nga nag-upod karon sa pagpangamuyo worldwide para iya masalbar sa kalalatan si Pope Francis. Sabantayan nyo na ang dugang nga mga update sa kondisyon sa aton Santo Papa. Of course, dugang man nga mga balita naton sa aton sining Bombo International News Correspondent dito iya sa Rome, Italy. Pagbalik sa iyo natutunan ko aton mga report ni Bombo Denver Quijano, may lula ito nga nabunano. Kamusta ang kondisyon niya? May mga drug by bus operation ang aton kapulisan. Kaya pinapagid ka mabalita. Inaton pa ng balikan, makaligay lamang pila ka mga importante nga mga pahanomdom. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge aux famille ginhambal mismo sang famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. 6 minutos na nakalabay start na alas 5 sa hapon. Tayo mga balita na ni Bombo Denver Quijano. May isa ka lula, patay. Oy, matapos nga nabunan sa iya sining apo. Diriya sa isa ka barangay sa may sudad sa Bacolod. Kaya pinapigid ka mga balita, may mga drug by bus operation. Ang ngayon patigayon, ang lalaki nga sa puwan sa nga patay dito sa may Suyak Island sa may sudad sa Sagay. At tinulado, wala pa kuno sa identity. Ibalaw na rin na mga detalye sining mga balita sa report ni Bombo Denver Quijano isa patra anong rason kun nga nabunuan sang apong iya sining lola nga napatay gid ang sitwasyon sa buong sa atong kalibutan dili tinamapaktan ano yan ang sa likod nga nabunuan sang apo si lula ang gintunaan gid sang iya kamatayon sa isa ka barangay diri sa may sudad sa Bacolod. Aring kaundan sini, mga balita ni Bombo Denver Quijano nga natipon
sa patrol. Bombo Denver, mayong hapon. Kamin. Yes, Bombo Dennis, mga kabambo, kagaina lang gid sa nga aga no manatabo nga pag buno sini sa isa ka senior citizen sa may bahin sa nga SP Village, Barangay Pahanukoy, syudad sa nga Bacolod, kung sa din ginkilala ang isa ka suspetsado nga ginkilala sa kay Jerian Araiz, 19 anyos, lalaki ni siya, wala sa nga trabaho, kag single, kag residente man sa nasambit nga lugar. Samtang ang lola yan naman sini amo niya ginkilala kay Erna Araiz, 66 anyos, babayi, wala na sang bana, no, kag residente man sang nasambit nga lugar. Personal na ako na Bombo Dennis ginkadtuan ng lugar, kag kung sa di na interview ko man sini ang iya nga mga kaapuhan, kag suno sa mga apo nga ini ang iya nga lola kag ang ila nga mama, which is bata yaman gid sini Bombo Dennis, nag may pagbinaisanay nga natabo, no, kagaina sang temprano sang aga, kung sa diin ang iya sini nga bata or ang mama sini sa nga suspetsado nga hulmon ang cellphone sini sang iya nga sang sini nga lola. Apang ang lula nagpamalibad kag didto minatabo nga pagbinaisanay kag do nagdinakuanay gid bala sa nga ila nga tingog, kag ang ini ang suspetsado nga ginaaligar nga may problema sa paminsaron, nagalungan ini siya Bombo Dennis, kung sa di na hindi yan gusto nga may nagasinagit or may gaginahod sa ila diri balay, kag hinali lang ginkuha ya sini ang kutsilyo kag ginbuno sang 3 ka beses ang iya mismo nga lula Bombo Dennis. Naigo sini sa may dughan nga bahin kag sa liog, gingagaw pa ini dala sa malapit nga ospital, apang gindeklarar ini nga dead on arrival. Subong yara na sa paginakop sa Police Station 8 ini ang suspetsado, kag padayon ang ila investigasyon, kag gina-verify pa kung matuod bala nga ang ini ang mag-iloy sini may ara sa binaisanay nga natabo, kag kung ano pagid ang rason, no, kay suno man sa mga kaapuhan sini, masami ini sila nga naga-inaway. Kay isa sa tudlo nga rason ko nga gainaway ini sila kay bangod sa kwarta, kay mabayabalo am nato ang kapigaduhon man bala Bombo Dennis, kay ati sini nga daan sila Bombo Dennis, dusi sini sila kamagulutod, dusi ning apo nga nagatiner sa iya, amo gani nga ang dusi ni bata ni sing Iloy nga naaway sing lula, yes, before. Yes, Bombo Dennis. Damo sila gali. Sa 12 dala ni yung suspect. Yes, Bombo Dennis. Dala na ning suspect. Sa damo gani nga akon dito na abtan ang pila sini ka mga manghod ini niya, kag ti suno gani sa mga kamanghuran or suno man sini sa mga utod sang suspect nga masami ining nagabinaisanay ining mga ila nga Iloy kag ila nga lola, kag ila ang ila nga magulang natak-an ini siya sa mga ginahod, amo gani nga natabuan gid kagaina may kwansa mo may problema, may ano siya daw, may diferensya sa paminsaron. Yes, Bombo Dennis, ginaligar kag ginalantaw pa, no, gina-verify pa kag sa subong ginahulat sa Police Station 8 kung inibla pa sa kaan sang kaso sang pamilya ang suspetsado, kagati ang nakadesisyon man sa ila mismo nga Iloy kag sa mga kauturan sini Bombo Dennis. Bombo Dennis, may pahayag diri ang mga kabataan o mga kaapuhan sa lula o kung ang biktima nga nabunan aton bala pamatian. Sinisang imo nga magulang sa imo nga lula man. Paano nila? Ay naglarisay sila bala ni Lola Blau. Ay nagawdan ba si Manong lati nagkuha ba si Manong ano dahil ginbuno ya ba si Lola. Ay nagawdan sa daan. Anong paano man inang pagbugtaw mo na ano nabatian mo noon na? Gambal si Lola nga agay dayon kutsilyo nakita ko man dugo na damo na dugo ang kutsilyo. May dugo man na di din. Ang sa may daringan sa dalaw. Pero may nag-iinaway ang imo nga lola. Kisalang. Ano ang kalabanan nila nga ginaway ang dalawa? Sa kwarta ba si? Sa kwarta nga gaka-problema. Kag sa cellphone. Kag sa cellphone. Kay nga kasi na cellphone gidaw. Kay Lola. Kay Lola. Bali maulam si Mama mo. So sang kagaina sa ngaga mga alas ano? 7. Alas 7. Nabatian mo nga Ginaway na. Sa pagkilala mo kay Lola mo, ano ni klase nga Lola si Moman? Buot ini siya. Wala ni sa siling nga do ginano da sa inyo nga mga apoya? Wala. Si mama mo ya, kamusta man?
But ano sa permi sa plaza. Ara man sa plaza na perme. Di karon kay ti kamusta si lola mo subong? Tayo na Wagid na talo na paningwaan. Wala. Sa din kuno ning igo niya. Tarayo kag tiyo. Sa liog, sa dugan kag sa Diyo. sa duha sa dugan. Katatlo giniging buno or kapila. Katatlo gid nga beses. After yung buno din sa day nagkadto. Nang gatulok lang si mama kag si tito kag si Julian gatulok man. Nitulok na siling wala din sila naglagan or nang naglagaw. Wala. After pagabugto pagkikita mo nag-ano din sila. Nabun-an na sila. Nabun-an na sila. Gilig daon na. Wala. Gaamo-amo ni sa. Baligano. Gagunto pa. May ginawa pa si Lola. Oo, nagambal si Lola nga. Si Jerian. Gimbuno ko ni Jerian. Nagambala si Lola. Jerian, anong pangalan siya? Jerian. Anong apelido? Arais. Pila na yung edad ni Manong? 19 anyos. Ano niya, Ubraya? Wala. May sakit. May problema sa paminsaran. Pero may na siya di gamaoy. Ang magulang. Hindi sa gusto magahod. Hindi sa gusto gusto yun daan makalinong. Tapos si mama mandaan si dito kasi magulang ko tinaginawa sila daan. Na nasaksa mandaan si Lola ko. Saksa yung 3 beses. Tapos sila ni mama, tapos sila tito, gatulok lang, way sila pakialam kay Lola. Sobra-sobra na nahimo nila kay Lola. Tanya ma-prison na sila, tanya 3 sila bilog. Sobra-sobra na sila daan, gabisyon na sila daan. Anong ambisyon? Gabatoy. Kabilang na sila dilakpan day. Pabayaan ko lang. Sila sobra-sobra na nahimo kay Lola. Pero may sige nila, inaway si Lola. Tapos tanay blang pansya, matanit nila ni Lola, tanit blang. Kailan na edad ganin ni Lola mga? 66. Si mama niya? Mga 40 garo. Mga 46. Paano man, kada adlaw gini sila, inaway ni Lola ni mama mo? Talagsa lang, may labuton si mama bla. Way sa dang kwarta, gagaway batasan. Tapos galain utok yung sa kwarta. Tapos may sige pa ngayon sa kay Lola. Tapos hindi sa natagaan ni Lola, biyawan niya sobra-sobra. Hindi sobra-sobra ni Nimo yung kay Lola. Tani pa presyonin sila, tani 3 na. Pero pagkabuno, wala gid sila din nagtawag ambulance o kung ging tabangan o gibuligan? Gibuligan, gatulok lang sa mo. Tapos hindi ako mapati. Nang isa lang ka, gambal nila, na isa lang ka beses ka na buno. Hindi mo mapati. Bako, kabalo ko, gipulihan na niguro nila, 3 guro yan. Nagkatulok lang sila, way man nila ging akwat o dulong sa hospital, biskan diin. Ilaging tulok lang nila, sobra-sobra nila mo. May papa pa maga? Oo, mayroon pa kami papa. Sa Morsya. Sa Morsya, kabalo na ni si papa? Way pa kabalo si papa. Pila ka mga magutod? 12. 12 ka mga magulutod. So sa kamo nga 12, wala mga mo siling nga ginapagabuhatan ni mama nyo or ginasakit? Yung sakit man sobra-sobra na nimo sa kan. Gusto lang yung papresuho ng gagaya na sobra-sobra na nimo ay Lola. Aladla. Hindi tayo mag-imo gamotan si Lola, hindi magamot si mama. Si mama dahil sperme dang kapanguna daan. Tungod gali sa ginahod. Tungod sa ginahod. Sang isa man dang ka magulang ko, hindi masadang gusto mag-ahod yo. Mo naguro na ginet garolo ko. Amang gulang ko, nagkuasa ko silyo, ging supply, ging kaptamba, tapos ging buno yun. Buno? Iba si Mayara kayo ba? Tanay iblang, hindi yata ni buno si Lola. Tanay gibuno yata ni si mama, hindi si Lola. Ang gapakaon ba siya, mo pa yung gibuno yan, way gapakaon siya. Mo pa iyay, Ginan. Diba si Mayabal ka na kay mama mo? Ba si Mayabal ka para kay mama mo? Hindi lang din mapakita sa mo, makita mo, pansisyaner natin diyon, mga tiyo, din mapuli na din, pa sibo, din namo, papursuhong, gusto namon.
Bombo Denver, no? Dumas lapit pang balatyagon sing mga apo sa kay Lula sa ilang nanay, Bombo Denver? Yes, exactly, gid Bombo Dennis, no, kati sa aton man dito kapag pangamusta sa ila, ini ang ilang lula amo ang nagapakaon sa ila mo. Amo ni ang nagahatag bala sang ilang panginanladnon, kati amo to kuno siya ang permi mabilin sa ilang balay, no? Kati ang iya sining Iloy, amo man nga do ang kainit siguro sa nibila sa nga bata kay kapila man nila makitaan nga kung mabatian nga gilinaway o kung may Ginaaway lugar nila. ginaaway o may binaisanay nga gakatabo sa tion sang amo nga kadas sa ilang panimalaya, Bombo Dennis. Tama ko, mabal pa to gani daw siya piya akig sa mama niya. Hindi ka din magpakita, pasisana na to kung makita. Taka sa tiyo pa nila. Tiyo utod ni mama niya, guro nga tumod niya. Oh, yes, Bombo Dennis, kay ang iya sini nga bana, or ang ila sini nga papa na nabaluan ta, nagatrabaho ini sa Murcia. Amo gani nga wala man nakahibalo sini sa natabo. Wala to kaina sa balay. Wala dito sa balay sini no, kagati ang mo gani guro grabe man sining kainit sa nga sini nga bata kay ti kakbila man sini kuno niya kabeses nga nakitaan nga gamit sang illegal illegal nga droga dira. So personally na nakita niya no kaga mo magani nga sa bahin sa nga police station 8 i-verify kaga imbestigaran gini sang madalom ang natabo sini nga krimen. May payag diri si Police Captain Griki Kayaw Bomodines aton. Bali, ini sir, ang sinilin na tabo mga alas 7:40 kagina sang aga. Aton yung biktima mo ni ang isa ka senior citizen niya si Erna Rice. Kagang aton yung suspect ang mamana niya nga apo na si Jeriana Rice. Bilang edad, sir? Bale, ang insidente, sir, based sa investigation to, sir, nga ginbuno ni isang apo niya ang lola niya. Na amuning kantanan sa pagkapatay sa atin yung biktima. Sir, paano nga ginbuno ni isang apo ang iyang lula, sir? Based sa investigation to, sir, ang biktima gasapir subong sang may isang iyang may ari ni depression. Muling wala siyang karason-rason, ginbuno yang lula. Ina-investigaran pa sir kung ano gidala ang so far sa initial investigation naman pala yung concept. And ipag-investigaran tayo sir kung ano pa gitang natabo before ang insidente. Yes sir, based sa ating information yung data sir. Subong sir nakadetain sa ating sa ating lakapsel sir. Sa dining igo sa nga biktima? May igo ni siya kung siya dogbang sir, amo pa nang kuwan sir kay na ulat pa namo ng medical bulletin sa ating biktima. Ano ging gamit sir pagbuno sir? Kutsilyo sir. Kutsilyo. Yes sir, bali sige na sir, dito na rival ni ang ating biktima sa hospital. Wala to sir ang decision sa konser super wala pa kami sa konser kung ano ang pansang pamilya sang ating biktima kung taga-filean din nila kaso ang ilaman inata. Abot ano mangin rekurso sinabi kung mapile ang pamilya, sinong pamilya din ang mapile kung ang tiyo kagang mismo ang bata sining napatay hindi magani vibe sa ilang sa biktima, sa iya amay o sa iya Iloy o sa mga lula sining mga kabataan Bombo Denver? Yes. Good Bobo Dennis no nakadepende sini sa ila madamo man sila sang mga pamilya no nga yara pa sa probinsya sang Cebu nga magapauli no kati amo na ang natabo sa ilang Iloy kag sila man mismo ang magadesisyon kung ano sila mapasaka sila kaso o kung hindi man na Bombo Dennis. Sige balon ta rin ang update no sa kay Sir Kayaw sa police station break to nang mangin kay natnan no sining suspect nga nakon sa ilang kustodiya. Ano yung update mo Denver sa bangkay sa puwantin sa may Suryak Island sa Sagay? Bombo Dennis, wala sa gihapon sang identity ini ang bangkay nga lalaki nga nakitaan
sa may bahin sa Suyac Island, Barangay Tabao, syudad sa Sagay City, Negros Occidental, kung sa dinasapuan ini mga alas 10:20 sa aga sang kagahapon nga adlaw, February 22 tuig 2025. Sa diin mga around alas 10:20 ang mga personal sang Sagay Component City Police Station naka-receive sa report halin sa kay Edgar de los Santos nga residente sa Suyac Island regarding sini sa nga nakit-an nga patay nga lalaki nga nagalutaw-lutaw malapit sa isla, no? Kagamuman na padangatan man ni kaupod sang Philippine Coast Guard kag nagidakitan sini ang patay nga lalaki nga ara na sa advanced state of decomposition kag ini siya ginasuspetsohan nga biktima sang pagkalumos, no? Ini ang nakitaan nga patay nga mayara sang tato nga Jesus o kung may tato nga si Jesus Christ, no? Imahin abi o itsura Jesus Christ. Oo, may mga tato ini sa iyang tiil, sa iyang mga kamot ang nakitaan. Ini siya gingagaw ang gindala pa ini sa Alfredo Marañon District Memorial Hospital. Kaga dito gina-pronounce gid nga patay na ini Bombo Dennis, no? Kati kinahanglanon man ini sa nga ma-pronounce ang mediko nga patay na ini para sa proper bala sa papeles sila nga panginahanglanon. Ini siya harap lang dito kaga kung may mga himata kamo nga nadula nga may hara sa nga tato sang imahe dira kag may tato man sinisabayan sang iya nga tiil, magakadto lang sa Sagay City Police Station para agad nga ma-turn over man sinyo tarong sini ang bangkay. Ini siya Bombo Dennis ayara na sa advanced state of decomposition, ayara sa 5 to ang kataason kag hindi na makilalaan kay dunot na kay kulob ini siya pagkakita sa tubig dagat why kuno ni panapton na sa makita wala na ini sa may panok sa may ni sa suksok na panapton na Bombo Dennis sa nga nasapuan ining patay nga lalaki. Bombo Dennis may pahayag diri ang sa bahin sa Philippine Coast Guard si PT Officer 2nd Class Edwin Tapang, ang Deputy Substation Commander sa Coast Guard Sagay City. Ma'am, takbo siya sa right shoulder na hindi na kaya makita. Then may rosaryo siya sa liugan. Sa Nag-finish yung mga 5'2" height siguro. Sa position na siya ma'am, hindi na kaya ma-identify. Okay. Yes ma'am. Tapos sa yes, iyang braso or shoulder. Okay. Ma'am, si Agnes nabi siya ma'am. Under the decomposition na siya ma'am. Okay. 5'2" ang height niya ma'am, lalaki na siya. Oo. Tuhod? Hindi naman. Rom na siya ma'am, decomposition na siya. Oo. Vicinity water sa 1 mile from Suyac Island ma'am. Ang nag-info din sa amon si Mr. Edgar, si Mr. Joshua Derder sa economics na office. Kinagtawag sila ang operator nga si Edgar de los Santos na mga nakita na floating taga-their area. Hindi man ma'am, normal man lang ma'am. Kung isa na ma'am na missing, wala naman isa mga taplot mamuha na mga bayo. Yes ma'am, Tanan. Yes ma'am. Okay. Why man ma'am? Nalumos siguro siya ma'am. Oo. Kuhan ma'am, info na po naman ang ibang kuhan years area. Wala po yung missing sila nga reported na nanggaulat ang sa updated. Kasi may magkuhan dito na opera naman sa Siderarino sa Gay. Amula na. Yes ma'am, isang tapo niya sa right shoulder lang ma'am. Oo. So far ma'am, wala pa may nagkuhan ma'am na pablaker din may na-missing sila sa area sa Sagay. Oo. And then nag-coordinate sa CGS ng Coast Guard Bantayan, Coast Guard Medellin. Wala po sa ilaha ma'am, then sa Coast Guard Concepcion, wala pang po. Mama, refer-refy ko nga ng mga color ma'am. May langgit ma'am. Kakulog nito ma'am. Gada ko ng matay or ano. Yung rosary. Ako lang mga rosary ito lang ang mga may kuhan ma'am. So, dito sa simbahan mo, puti pa ako. Yung green na gamay na. Tawon ka sa picture mo mo? Okay pa na. Naginiyan tsura ka na yung wala na. Hindi na makikita daw ano lagi. Ate si...
So Bumudenber daw abot anong paano na kay ko nakitaan sa mga 1 nautical miles away sa Suyak Island, ti posible na anod siya base sa iban isang isla blahalin bla Bumudenber? May posibilidad ba no Bombo Dennis no mo gani ang sasagay wala sa nga may reported nga na missing nga mga mangingisda kay ang sagay nga daan malapit man sa coastal bla Bombo Dennis sa area dira ang sagay may harap man sa mga pipila dira ka mga isla ang labi na gid ini ang Suyak no nga isa man ka tourist destination sang syudad sang Sagay kagang bahin pa gid sini sa may barangay Vito bla kay kung sa diin naging maalagyan man na siya Bombo Dennis mo palabot sa mga pipila ka mga isla angot sa isla man sang Bantayan Cebu no ining Kinatarkan ining Duong da na sila galinabay o kung gaagi man sa may barangay Vito medyo malapit man ning area. Kung ako man maglantaw, medyo malapit ining area sa Suyak, no? May posibilidad Bombo Dennis nga ini ang nakitaan nga patay nga lalaki base ini siya mangingisda o kung base nalumos ini kaging anod pakadto sa isla sang Suyak Bombo Dennis. Yes, kay ko kung lumos nga na missing mo isda, may report kini Bombo Denver so para wala, no? Ning kalibugan ta kun di siya nagalin. Ang base isa mga nearby isla bala sa may Cebu or Bantayan Island nga na missing or nga nahulog sa baybay to or basi may diferensya bala sa paminsaron nga nalumos no kag wala mabalaan pati ara may mga sign o may mga tattoo no may imahe ni Jesus Christ ang iya sini niya baga butkon no kag pinapakit ka matato sa lawas basi may makilalak mo da o may pamilya ka mo nga na-missing, nga may mga kaangay siya ito, pwede sila Bumudenber makakonekto sa Sagay PNP? Yes, good Bombo Dennis, no, sa dinti, wala man sang na-recorded, mandaan sa may bayan sang Bantayan Island, Cebu, nga may na-missing dito, no? Kung makabati o makalabot man dito, ini nga mga panawagan, dangat lang sa Sagay PNP no pragot nga opdan kung sa din sini kuwaon ini ang bangkay mayo gani Bombo Dennis ay ni ang tato wala na dunot or wala na bala nakakas no napanas o napanas giti isa man ini nabuo pa sa ang panit sa sa may bagan niya no kabutkon sa mabutkon nga isa man sinibla nga makahatag sa pagkakilala sili sa patay nga nasapuan sa may isla sang Suyak Bombo Dennis. Sige, Bombo Denver, salamat, Ged. Yes, Bombo Dennis, mga kabombo, ini si Bombo Denver Quijado para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Salamat kid Bombo Denver Quijano sa mga dalagko naton nga mga balita lokala ini sa pangabangkay malapit sa baybayon sang Suyak Island kay ining pagbuno sang apo sa Ilula, na nga gitunaan sa kamatayon. Lola lang natin panahon din pagpalagay siyempre tutunan Bombo Report Sunday edition. Tambay na kamo sa masunod nga programa naton kag ang pamilya karon kag upos alas 6 karon sa aton nga mga balita ang tipo niya sang Bombo Radio Bacolod. Dinyo lagad Bombo Dennis Rubica para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle.
Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge aux famille. O kung sa Ingles nga pulong, one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ikaw lang ang aking ibigin magpakailanman. Sa kalipay, ukon sa kasubo. Sa kahamungayaan, ukon sa kaimunon. Sa maayong lawas, ukon sa balatian. Tubtub sa amon kamatayon. Ang Pamilya Karon. Ang pamilya, isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani mabakod nga sa landigan sang katilingban, naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga ano ang natabo sa aton pamilya karon?
ang Pamilya Karon. Mayong hapon sa inyo tanan. Sa gihapon, iniinyo uto de gabiyan sa kanginan, Sister Mercy Rosano, sang Daughters of St. Paul, nga nag-welcome naman sa inyo tanan diri sa aton programa ang Pamilya Karon. Ginatamyaw man naton sa isa kamayong hapon, kag malipan nga pagpamati, ang tanan naton nga mga suki sa kahanginan, ilabi na gid ang mga kauturan naton nga yara sa malayo nga lugar, kag subong man ang mga pamilya nga nagatipon subong nga hapon, sa paghulat sa sining atong programa ang Pamilya Karon. Malipayon man nga pagpamati sa aton mga tagpadalasang sulat, nga siguro nagahulat na gid sang sabat sang ila mga palamangkotanon. Sa mga nagpaabot sa aton sang ilang mga mensahe kag prayer intentions paagi sa text messages, kag sa mga kauturan naton nagasunod via live streaming, kabay pa nga yara kamutanan sa mayong lawas, kag nagapadayon nga nagakabuhi sa buga ng agrasya sa aton mahal nga Diyos. Kag sa gihapon, kaupod nato ang aton regular kag always available nga manuglaygay sa kahanginan, nga wala sang iban kundi si Reverend Father Francis Perez, ang kura paroko sang Santo Niño Quasay Parish, Helvetia Heights, Bacolod City. Maayong hapon, Father Francis. Maayong hapon, Sister Mercy, kag ang tanan naton nga stop sa sining estasyon. Yari naman kita sa aton nga programa subong ang Pamilya Karon, kag sa gihapon si Father Francis Perez. Nagapasalamat kita sa Dios, kag nagapasalamat kita sa inyo tanan nga mga tagpalamati sang inyo nga pagsuportar sa aton nga programa, kag sa tanan nga nagapadala sang ilang nga mga sulat kag nga tagaan sang jutay nga paatahag o kunlaygay para diri sa aton nga programa ang Pamilya Karon. Father Francis, ang aton tagsulat sa bunga hapon, nagapatawag lang sa ngalan nga Monique. Si Monique magasaysay sa aton sa iyang problema sa kabuhi. Gani iampo naton sa Ginoo ang iyang palaligban, kaupod man ang mga intensyon sa iyang pamilya kag ang tanan nga pamilya. Upod kay Monique, mga muyo kita. O Diyos nga may gugmaon, amon ginabayaw sa imo ang tanan nga pamilya. Ilabi na gid ang mga amay kag iloy sang tagsa ka pamilya. Amon ginatugyan sa imo ang mga intensyon sa amon utod nga si Monique. Kabay nga maangkon niya ang kapawa nga iya ginakinahanglan sa sining nga tion. Ginoo, tuburan sang himpit nga paghigugma, ipadala ang imo espiritu sang paghiusa sa tagsa ka pamilya. Kabay nga sa tion sa mga pagtilaw nga nagaabot sa kada pamilya, dugangan pa nimo nga ibubo ang imo grasya, agod maeksperiensyahan sang kada pamilya ang imo pagpanghikot. Hugpo nga ang kada isa sa hunahuna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sang bago nga kusog ang tagsa ka pamilya sa tion sa mga pagtilaw nga magaabot sa ila. Agod ini mangin oportunidad man sa pagtubo sang ila pagtuo, paglaom kapag higugma. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo. Kaupod sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Paagi sa kadrama, pamatian nato na pagsaysay ni Monique sang iyang palalikban, nahanungod sa iya tiya nga nagutang, kag wala nagbayad, apang ginapamilit niya nga nagbayad na kuno siya. Pagkatapos ang pagsaysay ni Monique sa iyang problema, pamatian nato ang panugyan ni Father Francis. Dear Padre, tawgalan ko sa ngalan nga Monique, 25 anyos. Taga-kanto ni ako, Padre, kag diri ako nagadayon sa akong tiyo sa Bacolod, sa utod ni nanay nga diri nakapangasawa. Nagaobra ako bilang cashier sa isa ka gasoline station diri sa Bacolod. Tungod pigado ang amon pagpangabuhi dito sa kanduni, ginahalungan ko gid ang akon kinitaan. Wala ako nagabakal kung hindi man lang importante. Sugarol si Tita Nene, ang asawa sang akon tiyo. Aga pa, ara na siya sa madyungan. Kung wala na siya sang kapital, nagapangayo siya sa akon. Kung kaisa, ginahatagan ko. Apang kalabanan,
wala gid ako nagahatag. Tungod na nugon ako sang kwarta nga mapiyerde niya. Gusto ni nanay nga magtulo tiyanggi sa amon sa kanduni, gani ginasuptan-suptan ko, kag kung magdako-dako na, ipadala ko ini sa iya. Kag nakahibalo sini si tita, bahin sa plano namon ni nanay. Agon mahangpan ninyo ang tanan, ari ang akon pagsaysay. Monique, daw may ginasupot-supot ka man para sa gusto ninyo nga inegosyo ni nanay mo? Oo, Chay. Nga tani? Pwede ko na anay mahulam? Ibalik ko lang kung makasweldo na si Choy mo Kagdason, makuha niyang iyang mid-year bonus. Ati, Chay? Hindi ka magkabalaka bayaran ko na iya. Kabaluman ko nga inugnegosyo nyo na mo. Ati, buwas lang Chay Kay kuhaon ko lang to sa ATM ko. Okay Chay, may kwarta ka na? Daw nakapanghatag naman sila ni Choy sa ilang mid-year bonus. Oo. Pero ginaruling-ruling ko pa para ba lang nga magdamo? Bawsos nga bata ni. Hindi ka na pala magkahadlok kay bayaran ko gid na Pero hindi ka na magmuno kay Choy mo Chay? Oy, Diday, matuod ba lang siling ni Monique? Nga wala mo pa mabayran ang ginhula mo sa iya nga kwarta? Hoy! Tonto ka karon Nabayaran ta na kabala Nga masiling ka nga wala? Paawayon mo kami sang tiyo mo? Hindi Chay Iisa pa. Wala mo gid man matuod ako pa mabayran. Kinahanglan ko na ato Chay Ipadala ko na ato kay nanay. Kaisipan sa imo. Ginpaistar ka dari sa amon nga libre. Karon, paawayon mo kami sang tiyo mo? Wala kasing kabalaslan. Gusto na, Diday Apinan ang panginablos mo? Mas nagapati ka pa sa iyasang sa akon? Hala! Maglayas ka dari. Layas! Naghalin ako sa ila ni Choy Ramon Padre, kag wala gid ako ginbayaran ni Chay Diday. Gusto ni nanay nga sukton ko gid si Chay Diday, tungod hulam kuno niya ato, kag ang hulam. Apang nahadlok ako nga base kung maakig si Choy Ramon, kag sila naman ni nanay nga magutod ang mag-away, kag maglainay sang buot. Anong akon himuon, Padre? Sundon ko ba lang ginhambal ni nanay? O kung pabayan ko na lang nga hindi niya pagbayaran ang iyagin hulam sa akon? Laygay man ako, Padre. Pamatian ko gid ang laygay mo. Madamo gid nga salamat. Ang tagpadala, Monique. Subong adlaw aton nga talakayon kag aton nga tagaan sang jutay nga komentaryo kag laygay ang kabuhi ni Monique nga taga Kanduni. By the way, Monique, taga Kawayan man ko bala. Putsing ganon nga taga Surgid kita. Kag ti nagaintindihan kita siguro bahin sinay Monique kay ti ang aton pangabuhi dira sa Surya ti panguma. Kag pirmi ko da Monique nagakadto sa Kanduni sang una. Sa ang Paris Priest dira sang una. Among akon classmate si Monsignor Rolex Nueva nga subong Vicar General sang Diocese of Cabancalan nga isa ka bes gininbitar niya ako sang sa Valladolid pa ako to na-assign nga ako ang iya nga main celebrant sa inyo nga piyesta dira sa Kanduni sadto long time ago yadto Monique. Amoy na nga pagkakita ako sang imo nga sulat kag nakita akong imo nga address nga Kanduni ay ti natural kasi manwa taga Sur kundi gintagaan ko sang italupangod ang imong sulat Monique, Kanami man nga
nga eksperyensya kung tani Munik, no? Ngati kung ari kita diri malayo sa aton didto iya sa uma nga may ari kita diri iya nga dangpan sa syudad, no? Nga makadayon kita kapin pagid ang aton dayonan aton tiya o kung aton nga tiyo or what, no? Kag amo man ina, no? Munik, na dumduman mo ang ginasiling ihasang una. Nakakita ka man kay ginmunsinar mo ini ngati ang imo ginatipon-tipon kag luyag ni tani ni nanay mo nga matiyanggi-tiyanggi kamo dira pero bula Munik. Kanami isang sulat mo na dumduman ko bala Munik si nanay. Nga ahaw, si nanay to sang una nagakadtuman to sa mga tabo-tabo, mga tiyanggi-tiyanggi bala na, may mga bulang-bulang, may mga hantog. Di nagabaligyan na siya sa bakintul ko to sa una Munik, no? Sa kawayan, sa tambad to ko kami, medyo tay kami lang umas sa tambad, no? Baw si nanay gakadto na pirmi sa mga amuna nga lugar, kay tik damo mga tao Di mo kabugat ni isang kargawon mo mga soft drinks sa butilya bala. Pero abi mo Munik, ay, sang napatay si nanay, waay gid iya nakita ang iya nga listahan sang utang. Damo gid sa nakautang sa iya, kagway man kami sinakita niya nga sinuptan sa iya to nga kaluluoy mo to si tatay, patay na to sila nga duha. Nakita ko Munik na dumduman ko ang nagakabit permi bala sa mga tiyanggi nagasiling kun utang lipay-lipay, kun bayad dugay-dugay, kun sukot away-away, mayo pa waay utangay, kag sa punta may ara Munik nga siling nga credit is good but we need cash. Munik, sukta pati ka na buko nami man amo man bala sa mga nagapamati naton subong nga mga ginikanan, mga asawa nga way obra kundi magpanahor, no? Way gid bala kamo sa sinuptan para dira. Di sa imo bala tiya Munik sinini, no? Nga sugarol asawa sa imo tiyo, no? Ngati maayo man lang tuod isakto gito ang siling nga ti utang-utang lipay-lipay pero kung sukot ya gani awa butigon pa sa. Ti imagine ka imo iya, no? Ginasiling man gani isa pagid Munik ka sa laway kain nga nagasiling nga ti ang utang ay dapat bayaran upang kayo ay mapagkatiwalaan sa mga palautang nga nagapamati subong. Bayri man ninyo ang inyong mga utang ay. Alam nyo, kung magpangutang kamo damo-damo, kag mapatay kamo, but sa inyo na hindi gid kamo palangit. By the way, gin pangabudlayan mga kauturan, no? Tanan-tanan kita mauyutang. Ang isa sang pinakadako ko yung nga utang ang akon kabuhi sa Ginoo. No, isa ginaya sang ginapasalamatan ko sa Ginoo adlaw-adlaw, Munik. Ti mo ina nga kon magbugtaw ko na akon aga, misan magmisa ko na iya sa prepasyo, sa tunga-tunga sang santos nga misa, ginaimbitar ko na mga tao nga let us pause for a few seconds. Mapundo kita sang pila ka segundo kag sa mahipos gid lang mangabay kita sa Ginoo sang luyag naton nga ipangabay. Then for a few seconds mabalik na ko dira kag masiling ko dayon nga Ginoo, salamat sa bugay sang kabuhi. Everyday ginaya. Ginoo, salamat sa bugay sang kabuhi. Kag salamat nga nakabugtaw pa ko karon nga adlaw nga maayo ang lawas kag buhi. Tiya mo na, ang isa iya nga ginapasalamatan naton everyday ang aton nga life because everyday is our birthday, new life, bago nga kabuhi. Pero ang utang ni iya lain ini iya, no? Ang utang lain ini iya. Amo na iya sa nagautang, bayarin ninyo ang utangan niyo. O pareho sini kay Munik, no? Taga Kanduni. Kag ti aksidente nga nakaobra siya diri sa Bacolod, kay share siya. Kag pagkatapos katipon-tipon kay tituon man bala nanon bala pangabuhi naton dira sa sur, luwas ang panguma. Ti agud mga sinanay mo iya Munik maka-enjoy man bisan pilagid mo lang ng ganantiyon sang tiyanggi-tiyanggi nga ina sa uma. Sa Banwa kiti natural ang Kanduni Banwa no? Ugaling sa diin nga bahin sang Kanduni Munik, no? Ti amo ina iya nga nagtipon-tipon man ikaw. Ti ining imo iya nga tiya ni iya nga sugarol nga ini, way gid iya sing kaluoy, way sing hustisya. Nga aw.
Ang ginahimo niya ni sa imo munik, posible gid yang amo man niyang ginahimo niya sa kwarta sang iya ang tiyo mo, ang iya nga bana. Posible nga ang iya nga kapital pirmi na sa iya nga madyong, no? Dira man niya ginakuha sa kwarta sang iya nga bana, sa sweldo sang iya nga bana. Hindi ko ya kontra sa madyong no? Akon gani sa mga parokya ko gani nga nagian gani ang mga tigulang ilabi na ang mga teachers kag iban pagid nga mga retired na gina-advisean ko na agud nga hindi kamo malipat sa inyong nga ngalan kadto kamo enjoy kamo sa madyungan. Pero kinanglan ni iya nga diversyon lang ti kun bilog na ni iya nga pangutang iya kagway bayran na iya lain na klase istorya iya. Ti mo ining natabo sa imong bahin. Ti mayo gani kanay balaan ni Munik sang imo tiyo nga amo ina ang malain na iya kay kabutigon. With the presence sang imo nga tiyo, naghambal pa sa iya nga nabayran mo na siya nga waay. Ti daw ano bala ina kasakit iya nga kalimtan mo na lang iya siling bayran ikaw sang iya nga hulam sa imo kung mag-abot ang sweldo kag pagkatapos kung mag-abot ang kwarta sang iya nga bonus major nga bonus sang iya nga bana tinagabot naman ti pagkatapos ya marason pa sa iya nga kinikini man niya kinikini sa ano kay way sa inupatad sa madyong ti nanumboy pa Munik amo ning pinakalain pagid sa tanan no nanumboy pa nga ti ginpadayon klang nga nga free sa ila nga balay pagkatapos manukot ka pa lain iya ang utang lain ang kabalaslan lain ang relasyon sa isa kag sa isa di amo ina nga naghalin ikaw ti kun ako mas maayo gani nga naghalin ka Munik sa ila na sang imo nga tiyo na kaga kuya makasilinggi ko sa imo iya Munik no hustisya ina no anong hustisya how amo sa in English natawag nga justice give to everyone what is his due anong due ang utang sa tiya mo nung utang siya kundi bayran niya nagpromesa siya pagkatapos ibaliwala niya do pariyo man na sang nabatian ko kakilala sa bilog nga Pilipinas nga ti ginhambal na gid niya nga amo to pagkatapos masiling pa siya nga ay way ko na iya joke ko lang to ambot kun sino na no kamo na daw usgar sinada pero amo man na ang imo nga tiya ti amo ina nga nadlok man ikaw nga base kun anong resulta kun imo nga pabalon ang imo nga tiyo kag sukton mo ang imo nga ang imo nga tiya na nga palautang sing ganon pa kanya iya nga kaisipan sa imo ba hindi naman na iya nini inday kanami sa imo hayo no ang tiya mo bala niya ni Munik haw kun nini pa iya daw na palangga kagid bala iya sang tanan haw sa mga gagmay nga kabataan nga ginatawag nila ang bata nga nini kakanami gid bala iya magtawag ka man sila nga nini o kun hinahine ni ti araw niya kay ikaw akig ka na imo iya sa imo ni nga tiya ti anong panawag mo sa iya Munik labing hinigugma nga mga kauturan kay Kristo amo na siling ko liwat balik naman liwat no man is an island waay sing tao nga nagakabuhi sa iya kaugalingon lamang kinahanglan naton ang aton isig ka tao kag hindi man kita malipayon kun isahanon lang kita kinahanglan naton ang sosyudad kay kinahanglanon aton nga mga tao ang isa sang pinakadapat gid naton nga halungan nga madula ang dignidad naton nga hindi kita masaligan pareho sina sa mga tiyanggi utang-utang kamo sa tiyanggi pagkatapos waay bayad-bayad dason kung may kwarta na kamo didto naman kamo sa piyak nga tiyanggi mabakal kag didto naman kamo mangutang sa piyak kag pagkatapos sukton gani kamo mangakig kamo kag mangaway kamo amo ni natabo sa imo Munik amo gining natabo sa imo again suliton ko kun utang lipay-lipay na te
Pulam ako daay, tagaay ko daay, ti primero, tagaan man nimo sa uli, abaw, ang imo nagidyang handom sa imo nga iloy, ginlapakan sang imo nga tiya, kag hindi ako munik na namian. Kay hindi ina matuod-tuod nga tiya nga may balatyagon. Ang iya lang iya ginatanaw, ang iya kaugalingon. Nga makakwarta siya agod nga makamadjong. Kag agod nga makapanahor. Tiya mo na siling mumunik, pabayaan ko na lang bala? Ay hindi munik, sukta Siling man yung nanay mo, hulam. Di, kurik. Munik, kurik si nanay mo, ang hulam. Ang hatag. To, lain ina yung hulam Di kon magdamo sa mga instansya ng mga pariyusin Sabi mo, munik, hindi ka nag-iisa. Na? Hindi ka nag-iisa. Dugay-dugay 45 years ako sa akon nga pagkapari, munik. Way ko ginasulat ang nakahulam sa akon Man kung munik, kung ginsulat ko ganin, bisan mga resita sang akon mga resita munik sa bulong, way ko na iya ginatago, Sang ginahaboy ko na, kaya ang iba niya ginatago nila mga resita, ang mga iban pagid, how much more kung may hulam? Kag pagkatapos, once mabukaran mo gani ina, munik, kag makita mong ilang nga mga ngalan, nga amo ini sila, amo inasadto sila ang may utang, ang iba nagkalamatay na, nagabukal ang imo dugo. Kag kung kisa may iban to nga patayin na masiling na, patay na gali, uy ginbayran ang utang ko. Ang utang niya. Di mo na siling ko kung may mga utang kita, panumdumon ginaton labing hinigugma nga mga kauturan, kada gabi, half dead kita. Sa pagtulog naton, waay na kita makaibalo kung makabugtaw pa kita. Kaya mo na siling nakon gani, ang katulugon manghud sang kamatayon. That's why, iklaro ang imo nga kabuhi. Abi mo munik, bisan ano ko kapigado, ay nakulbaan ko magpangutang mo. Kung nagpangutang gin man ko, ginatingwaan ko, ginadayon iya nga, mabayran nga kay basi mapatay kita. Amo tong siling ko kag ina, nga may mga utang pa kita, ambot mabalik-balik kita. Kag amo ina man nga kalain sang buot ang bunga sang hindi masaligan nga palautang nga waay nagabayad sang responsibilidad nila sa ila isig katao. Lain sang buot ang iya nga ipikto. Kag amo gid ina iya labing hinigugma nga mga kauturan ang likawan naton sa aton kabuhi. Sa nasiling ko na, ipreserba naton ang aton nga ngalan, ang aton nga dignidad, kag iban pagid, kay basi kung ano ang matabo sa aton, kung mapatay kita, o kung ano man dira, masiling ang mga tao. The only legacy nga ibili nimo sa mga tao nga buhi, kung i-mentionar nila ang imo ngalan, masiling sila gilayon. Si Kwanto, ang napatay to, palautang na. Ute, mayo bala na. Ato ka na 6 feet below the ground, ginakot-kot pa ang imo ngalan, bangod sang imo ugali kag batasan. So, Monique, salamat gida. So, kabay pa nga matawhay ikaw. Ti, sundas nanay mo, hulam, bayad. Pero tood man, Monique, nga masiling ko sa imo ya, sukta ang imo tiya. Kay imo ina kinabudlayan, gani dapat niya ina nga bayran. Si Father Francis, sa gihapon nagapaalam sa inyo. Salamat gid sang inyo padayon nga pagsuporta sa aton programa, ang Pamilya Karon. Tubtob sa aton liwat nga pagkitanay sa madason. May God bless us all. Madamo nga salamat, Father Francis, sa mga panugyan sa aton utod nga si Monique. Kagabay pa nga ini makabuligid sa iya. Salamat man, Monique, sa imo nga sulat, kag sa imo pagsalig sa sing aton programa. Kabay nga makahatag inis ng kasanag sa imo pangunahuna, kag katawahayan sa imo balatyagon. Aton dumdumon permi nga ang Diyos maayo.
maalwan kag mapinalanggaon. Amo nga magdangop gid kita sa iya, ilabi ni gid sa mga panahon nga wala kita sangdangpan. Ang Diyos namatay kag nabanhaw, amo nga may kabuhi kita sa iya. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diosnon nga amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahul-anan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bug-os nga kalibutan, sa pagbulig sa Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Mga abyan, madamay nga salamat sa inyong pagpamati. Kag sa pagsunod sa atong programa, Ang Pamilya Karon. Sa mga nagpaabot sang ilang mga prayer request, amon gid perme ginadumdum ang inyong mga prayer intentions. Sa tanan nga nagasunod sa aton via live streaming, nga nag-comment, subscribe or like, madamo gid nga salamat. Tubtob na lang anay kita diri, magabalik naman kita sa masunod nga Domingo, sa aton programa Ang Pamilya Karon. Sa amo man gihapon nga takna ag sa sini nga istasyon sang radyo. Aton man kinapasalamatan ang tanan nga nagpatigayon agud dinhi nga programa mapalayag sa kahanginan. Ilabi ni gid sa aton mga pollen cooperators, collaborators, benefactors kas sa tagdumalahan sang sini nga istasyon sang radyo. Bombo Radio Philippines. Kabay nga ang bendisyon sang aton mahal nga makaako magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Sa gihapon, iniinyo uto di abyan sa kanginan, Sister Mercy Rosano, sang Daughters of St. Paul nga nagasiling, May God bless us all. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante, ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well,
Ang ini nga English expression ukon metaphor nagadescribe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle. Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linceul aux familles o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linceul aux familles ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon o pod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kon maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Dili sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Dandan soy bayaan, ta ikaw, pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon essayist sa adtong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa atong 1940s. For your information, o kung FYI, ang Hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa itong Japanese occupation.
Ang ginatumod nga payaw sa ambahanan nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Maragay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinuagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 13 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 ng gabi. Mayong gabi, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Bugos nga Pilipinas, kag Bugos nga Kalibutan. Welcome na sa pagpalagad sa ang Bombo News and Views Evening Edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 23 sa bulan sa Pebrero, subong nga tuig 2025 para sa aton nga The Vote 2025 Countdown. ₱78 kaadlaw na lang ang nabilin antes ang 2025 midterm election. Karon kadto naman kita sa aton nga mga headlines. Kag para sa aton nga panguna nga balita lokal, barangay kagawad sa syudad sang Kabangkalan pilason matapos ginlabo bangod sa chismis. Kapin 4 million pesos nga valor sa illegal nga droga na recover sa drug bypass operation sa Bacolod City Drug Enforcement Unit sa Barangay Banago, Syudad sang Bacolod, kaina sang kaagahon. Masobrasin ka gramos ang suspected shabu na recover sa bypass operation sa Barangay Kabug, Syudad sang Bacolod. Mga pintor Syudad sang Sagay, Negros Occidental nagpakigbahin sang ilang mga eksperyensya. Singer-songwriter sa Syudad sang Bacolod may panawagan para sa Bacolodon music artist. Para sa aton nga balita nasyonal, 4 ka vote buying incident ginaimbestigaran sang COMELEC. Martial law, mahimo ipatuman ni President Bongbong Marcos Jr. kaangay sang iamay suno kay anay President Rodrigo Duterte. Senate President Cheese Escudero hindi interesado maging Vice Presidente sang pungsod. Para sa aton nga international news, Pope Francis critical ang health condition suno sa Vatican. Hamas ginhiwal na ang bihag nga ginpromesa sa mga ini sa unang nga hugnat sang ceasefire agreement. Kag para sa aton nga balita sa hinampang, San Antonio Spurs magahimo sang adjustments bangod sa hindi paghampang ni Victor Wembanyama subong nga season bangod sa blood clot sa Abaga Sini. Balita sa entertainment, Chris Aquino nagpakigbahin sang update sa iya ikaayong lawas. Amo yadto mga kabomong aton nga mga headlines kag 15 minutos ang nakaligad sa aton na ang alas 6 sang gabi. Amo yadto mga kabomong aton nga mga headlines karon kadto naman kita sa detalye sa aton nga puna nga mga balita upod sa inyong mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shari. Kag Bombo Denver Kiano kag karon kadto na kita sa detalye sa aton nga panguna nga balita lokal.
Ginlabo ang 28 anyos nga lalaki sa sang barangay ako na 28 anyos nga lalaki ang barangay Kagawad sa barangay Taguk o kung Tagukon na syudad sang Kabangkalan, Negros Occidental sang Huwebes kapin alas 10:30 sang gabi sa ginaaligar nga nagapalapta sang istorya ang Kagawad nga nagagamit sang illegal nga droga ang suspect. Ang biktima ang ginkilala nga si Ernie Gomban, 49 anyos, kasado, barangay Kagawad sa barangay Tagukon. Samtang ang suspetsado naman amo si John Paul Malan, 28 anyos, wala sa trabaho kag lunsay mga residente sa Purok Ipil-Ipil, barangay Tagukon. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Captain Sammy Gatsataya, ang Deputy Chief of Police ng Kabangkalan City Police Station. Yara sa namatyan si Gamban, sang hinali lang nagabot si Malan nga may bitbit, nga binangon kagilayon nga ginlabo sa ulo ang Kagawad. Sunod rin nag-agom sa pila sa ulo si Gamban nga gilayon gindala sa ospital kag sa karon luwas na sa katalagman. Samtang nalagi naman si Malan apang nadakpan sa hot pursuit operation. Pahayag di Gatsataya ginalantaw nga ang rason sa pagpanglabo sa suspect amo ang ginpasibangdan sini si Gamban nga nagapalapta sang istorya nga siya ang nagagamit sang illegal nga droga. Sa karon magapangutang si Malan o magapangatubang si Malan sa kaso nga frustrated murder. Nag-akat na siya sa namatyan. Ang suspect hinali lang niya without any provocation, sir. Napo yan ni sir sa ulo ang Kagawad, sir. Sunod sa investigasyon da, sir, pali ang ini nga Kagawad, sir, pasibandgan ni sa suspect na siya gapalaktab sa isang istorya nga involvado ni sa sir sa illegal na drogas. Agabahin sa payag ni Police Captain Sammy Gatsataya, ang Deputy Chief of Police ang Kabangkalan City Police Station. Kapin 4 million pesos nga balor sa illegal nga droga ang recovered sa duha ka sunod-sunod drug bypass operation nga gipatigayon sa Bacolod City Drug Enforcement Unit. Kapin alas 11 sang gabi inadakpan sa Purok Bayniswagon, Barangay Kabug, Bacolod City sa John Yulo alias B, 40 anyos nagatrabaho bilang mekaniko, residente sa Purok Magsungay, Barangay Singkang Airport. Kag Erica Suarez, 24 anyos, nagtrabaho bilang manicurista kag residente sa barangay Takuling. Na-recover sa duha ang kapin sa 125 grams sa suspected shabu nga may standard drug price nga 850,000 pesos. Samtang kaina kapin alas 4 ang takna sang kaagahon nadakpa naman si Rodolfo Suelan, 50 anyos sa Purok Santan, Barangay Takuling, Bacolod City sa gipatigayon nga drug bypass operation sa Purok Riverside, Barangay Banago, Syudad sa Bacolod. Nakumpiskar kay Suelan ang kapin 450 grams sa suspected shabu sa nga may market value nga 3,060,000 pesos. Ang suspetsado, ang mga suspetsado nga nagkaladakpan ang magapangatubang sa kaso nga paglapas sa RA 9165. Duha ka street level individual ang nadakpan sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa Bacolod City Police Office kahapon. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Captain Dax Santillan, ang station commander sa Bacolod Police Station 7. Alas 5:32 sang hapon, kahapon nadakpan si alias Francis sa Purok Laurel, Barangay Mansilingan, Syudad sa Bacolod nga nakuhaan sang 4 ka sachet sa suspected shabu nga nagabugat sang kapin 5 ka gramo ag manyara sang standard drug price nga 34,000 pesos. Sunod diri ang lugar kung sa dinadakpan si alias Francis, amo man ang lugar nga gipatigayonan sadto sa drug bypass operation sa City Drug Enforcement Unit. Pahayag ni Santillan matapos madakpan ang nagabaliga sa illegal nga droga sa area, si alias Francis naman ang nagbulos sa pagnegosyo. Mga moralis mga 5 grams lang man. O galing giti ang lugar nga ginakpan siya. Previously maging kadakpan sa drug bust operation sa City Drug Enforcement Unit. Okay, tinamakanti ang balay. So nasa information naton siya na take-over. O wala takbalo kung paano yan gin-take-over. Pero basta may posibilidad na tungod ang siguro ang mga pinakala sa iyan. Do manana yung anda na black. Agabahin sa payag ni Police Captain Dax Santillan, ang station commander sa Bacolod Police Station 7. Samtang alas 8:08 kagabi nadakpa naman sa Bacolod Police Station 3 ang 35 anyos nga si Alcer Romantico sa Purok Rosas Pandan, Sitio Sibucao, Barangay Banago, Syudad sa Bacolod. Si Romantico ang nagatrabaho bilang mananagat kag residente sa Purok Rosas Pandan, Sitio Sibucao, Barangay Banago. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Rondel Tapang, ang station commander sa Bacolod Police Station 3, nakuha sa paginakop sini ang 6 ka sachet sang
sealed transparent plastic sachets ang suspected shabu nga ginabanta nga nagabugat sang 4.1 kagramo nga mayara sang market value nga 27,880 pesos. Sunod diri sa karon pa lamang nadakpan si alias Alzer, wala ini nalakip sa drug watch list. Sa karon, yara na sa kustodiya sa kapulisan ang duha ka mga nadakpan kag magapangatubang sa nagkakaigo nga kaso. Atong nilakpan nga alias Alcer, 35 years old, isa ka mangingisda, no? Wala di siya record sa amin so far. Hindi siya badak watch listed din. Yan, tuloy-tuloy ang ating operation natin against illegal drugs. And ang programa sa government is very open naman, no? Na sa mga CBDRP at saka sa ating rehabilitation program. Kaya we with drugs dahil wala kagin sa future sa illegal drugs. Ang kabayan sa payag ni Police Captain Rondel Tapang ang Station Commander sa Bacolod Police Station 3. Samtang dako pang isa ka babae kag isa man ka lalaki sa drug bypass operation nga ginpatigayon sa Purok Maniswagon, Barangay Kabug, Syudad sa Bacolod. Ginkilala ang mga nagkaladakpan nga Sanday Jan Yulo nga ginkabig nga high value individual kag Erica Suarez ginakabig nga street level individual. Na-recover sa mga ini ang isa ka heat seal transparent sachets ang suspected shabu bilang bypass item. Anom ka transparent sa plastic sachets sang suspected shabu kag duha ka not tied transparent plastic bag sang suspected shabu kag iban pa nga non-drug items. Nagdangat sa 125 grams sang suspected shabu kag may standard drug price nga 850,000 pesos. Ang duha ang yara karon sa kusudiya sa mga kapulisan kag natala na ang pasakaan sang kaso nga paglapas sa RA 9965 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samtang ginbuyagyag sang mga kilala nga pintor sa siyudad sang Sagay, Negros Occidental, ang ilang nga mga eksperyensya kag natun-an bilang isa ka artist. Sa interview sa Bombo Radio kay Leo Cartona, sadto may isa ka artist sa ilo lugar nga masami sini malabayan. Bangod permi ini nagalantaw sa mga paintings nga na-exhibit, siya ang ginhatagan sang pinta, brush kag canvas sang pintor. Humalin sadto nagtuon na ini kung paano magpinta kag sa karon nangin kilala na. Suno kay Carton, ang iya art ang masami nagapakita sang sitwasyon sa komunidad, national man o kon international. Dugang pa sini paagi sa iya arts, siya ang nakaangkon na sang awards sang pagkakilala o kon pagkilala hindi lamang sa Pilipinas, apang kasubong man sa luwas sang pungsod sang nagapartisipar ini sa Busan International Performing Arts Festival sa South Korea. Pahayag ni Carton, isa ka calling ang mangin artist kag nagapangabay ini nga siya ang madunduman paagi sa art nga may kinalain sa iban. Dako gid ang nabulig sa art sa akon man kag nag-grow bilang isa ka tawo kay nga nangin concern ko sa palibot kung anong nagakatabo nangin aware ako tapos hindi lang sa sa diri lang sa amon lugar diri lang abi sa Negros kundi pati na gid sa kabilugan kag ang pagka-artist nga ginatawag hindi na saya sila nga gusto mo lang o kung course lang gusto ko mag-enroll amo ni being an artist is a calling. Agabayan sa payag ni artist Leo Carton. Samtang sunod naman sa artist nga si Christopher Fernandez, siya ang empleyado sang gobyerno kag basta mayara sang aktibidad sa siyudad sang Sagay, ginalakip sini ang mga artist agud mapakilala ang ila talento. Sunod diri nag-umpisa lang ini bilang layout artist sa iya eskwelahan, sadto kag sa karon mas ginpabakod pagid sini ang iya talento. Payag ni Fernandez, mas maayo nga masulod ang tawo sa arts sang sa sila ang mag-engage sa mga malain nga butang sa kalibutan. Nangin art gallery naman sini ang mga cafe kag restaurant sa siyudad sang Sagay kung saan sini gina-display ang iya nga mga hinimuan. Sa karon ginapasa sini sa iya bata ang iya abilidad kag mga natun-an sa arts bangod ini ang isa ka butang nga luyag niya ihatag sa iya nga bata. Siyempre ako bilang isa ka government employee, wala subong obra nga Domingo pero gobra gyapon ko kores di sa akon nga mga passion gido. Ang hambagan ni Sir Leo sang amon gid la gusto matabo sa amon kabuhi. Sa subong nga panahon no, ang akon nga abilidad daw ginapasa ko na sa akon nga anak. Samtang nagpanawagan sang suporta ang Bacolodnon singer-songwriter para sa mga music artist sa syudad. Sa interview sa Bombo Radio kay Edmira Flor, nagapasalamat ini sa tanan nga oportunidad nga ginhatag sa iya bilang artist kaangay na lamang sang siya ang nanging 3-time finalist sa Bombo Music Festival. So dili humalin sang bata pa, ang balay nila ang puno sang kanta kung sa diin mismo ang iya amay ang nagpakilala sa iya sang banda nga Beatles kag Bee Gees. Apisar nga malayo ang korso sini sa musika,
Mas ginpili niya nga sundon ang iya passion nga wala man sinigin hinusulan. Siya ang makapilana ka beses nga nagpasakop sa mga national competition kag nagtukar sa luwasang pungsod kag nakaatubang sa nagkalain-lain man nga mga artists. Pahayag ni Miraflor ang relaxation nabatsyagan sini sa pagtrabaho sa butang nga iyan nanamian. Ang para sa iya isa kadako nga bugay. Naghatag man ini sang abiso sa mga abag-uhan nga mga musicians nga tun-an sang maayo kung luyag magrisgo para sa talento bangod kung kaisa mayara man sa kabudlayan bilang isa ka artist. Apang nagapati si Miraflor, basta may suporta kag koordinasyon ang tanan para sa mga artist. Ilabi na sa syudad sa Bacolod, dako ang tsansa nga mangin madinalagon ang tanan. Samtang balantayan naman sa karon ang pag-release ni sang kanta sa masunod nga bulan. Ang akon nga mga family mahilig sila sa music. My dad nag-introduce sa akon sa mga mga old artists like the Beatles and mga Bee Gees, mga naging part na sa amon nga pamilya. And along the way na-realize ko nga love sa music hindi lang so common gid sa tanan. I mean everybody may ara gitang inclination sa music kay because every moment sa aton nga life sa aton mga may ara gid soundtrack of our lives. Ang kabahin sang pahayag ni Ed Miraflor, ang Bacolod singer-songwriter. Kag para sa aton nga katapusan nga balita, ang humiliya o na katapusan nga balita lokal. Ang humiliya subong nga Domingo ang nagapahanumdum sa nga mensahe nga palanggaon bisan ing imo kaaway. Sa humiliya ni Reverend Father Richel Tabanyaga, Parochial Vicar sa Triumph of the Holy Cross Parish, mabudlay para sa tawo magpalangga kag magpatawad sa tawo nga nakasala sa aton, ilabi na kung dako nga pilas ang ginbilin sini. Suno kay Tapanyag, kung kaisa ang kontra sang tawo, amuman ang mga malapit sa iya kag amuman ang nagagamay ang iya kalibutan. Apang pahayag sini ni si Kristo nagpatawad kag nagpalangga sa tawo nga amuman mismo ang nagsakit kag naglansang sa iya sa cross. Panugyan sini sa karon nga mangayo sang bulig sa Ginoo agud maangkon ang tagpipusoon nga mapinalanggaon kag mapinatawaron bisan pa sa mga tawong nakasakit sa haton. Kung mo tanawon balikan naton, amo ni pinakatahom nga example sa pagpatawad kag pagigugma sa mga kaaway. Amo nga atong Ginoong Hesukristo nga ginlansang sa krus. Imagine na ginbunal ka na, ginsakit, ginlansang sa krus. Anong iya ginhambal nga aran sa krus? Amay, patawara sila kay wala sila kabalo sa ila ginahimo. Patawara sila. Ang pagigugma ni Kristo bisan sa mga tawo nagsakit sa iya, nagpangibabaw, ginpatawad ya. Ang pahayag ni Reverend Father Richel Tabanyag, ang Parochial Vicar sa Triumph of the Holy Cross Parish. Para sa aton nga Department of Agriculture, madamo sa mga mangunguma ang natalana nga Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor nagadescribe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge au famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge au famille. Sa Bombo Radio Philippines Standard Time 30 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 sang gabi. Kadto naman kita sa detalye sa ato nagapangunang nga balita nasyonal.
Giniimbestigaran sang Commission on Election o COMELEC ang 4 ka ginaligar nga vote buying incident sa pungsod samtang nagahilapit ang May 2025 election. Ang kaso ang ginalakipan sa pagpanatag sang ayuda nga may laragway sang 3 ka local aspirants sa Balingasag, Misamis Oriental sa Apayao nga may malapad nga vote buying scheme. Baguio City nga may reported nga nagbaton ang mga botante sang 100 pesos kag membership IDs kag Pontevedra sa Negros Occidental sa ginaligar nga may premature campaigning. Gingathag ni COMELEC Commissioner Ernesto Maceda Jr. ang commitment sa poll body para sa fair election kung sa din mahimo nila nga ma-initiate ang kaso bisan pa wala sang complainant basta may nagakaigo nga ebidensya. Sunod rin may yara na sila sang nahimo sadto sang tuig 2023 kung sa din madamo sa mga kandidato ang wala gin disqualify o kung wala gin papungko sa pwesto bisan nga nagdaog na bangod sa mga bayolasyon sa eleksyon. Ginpahayag ni former President Rodrigo Duterte nga posible magpatuman si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang martial law kaangay sang iamay nga si former President Ferdinand Marcos Sr. agod nga mapalawig ang termino sini. So kay Duterte si Marcos ang mangin kaangay sang isa ka dictatorship agod hindi man naog sa iya termino. Kaangay sa iamay nga amo makaguba sa pungsod dugang pangawala sang may matabo nga eleksyon kung yara ang martial law. Ang amay nga Marcos nagdeklara sang martial law sang Setyembre 1972 kag nagpungko sa opisina tubtob sa EDSA People Power Revolution kung sa diin napilitan ini nga magbiya sa pungsod kaupod ang iya pamilya sa 1986. Samtang namadumduman nga nagpahayag si Marcos nga wala ini sang plano nga magsudod sa authoritarian system sa karon nga may maayo nga sistema ang pagpangobyerno sang Pilipinas. So padiri nagdeklara sang martial law ang iya amay sadto para sa peace and order sa sitwasyon. Epektibo kahapon ang 60-day price freeze sa basic necessities sa Puerto Princesa City, Nara, Brooks Point kag Aborlan sa Palawan nga naapektuhan sa mga pagbaha tugas ang pagulan. Ini ang epektibo kasunod sa deklarasyon sang state of calamity sa mga areas. Suno kay Department of Trade and Industry Secretary Cristina Roque, aktibo ang ilang monitoring sa mga presyo sang essential goods agod mapabilin ini nga accessible sa tanan ang apektados nga komunidad. Ang yara sa idalom sang price freeze amo ang canned fish kag iban pa nga marine products, processed milk, evaporated, condensed kag powder, kape, laundry o kon detergent soup, kandila, tinapay, iodized salt, instant noodles kag bottled water. Nag-warning ang DTI nga kung sino man ang nagabayular sa price freeze nga mahimo mamultahan sang 5,000 pesos tubtub 1 million pesos kag pagapriso sa sulod sang isa tubtub na pulo ka tuig. Kag sa katapusan nga balita national gipayag sa President Francis Escudero nga hindi iniinteresado nga mangin Vice Presidente kung madayon nga ma-impeach si Vice President Sara Duterte. So diri tanan nga yara sa Kongreso mahimo apilian sang presidente para mangin Vice Presidente apang para sa iya hindi iniinteresado. Santo sa Section 9, Article 7 asang 1987 Constitution, kung may bakante sa Office of the Vice President, ang presidente ang mapili kung gikan sa miyembro sang Senado kag House of Representatives kung sino ang ma-assume sang opisina kadungan sa kumpirmasyon paagi sa majority vote sa tanan nga miyembro sang Kongreso. So kay Escudero, kung ang Senate President ang ikatatlo sa linya para sa pwesto, hindi man mahambal kagilayon nga makuha sini ang pwesto. Kag para sa aton nga detalye sa balita international, ginkumpirmar sa Vatican ang critical ka kondisyon ni Pope Francis sa masubra isa ka semana nga pagtinir na sini sa ospital sa Rome, Italy. Sa statement nga ginrelease pasado alas 3, subong nga kaagahon ginsiling nga nagdevelop ang Santo Papa sang asthmatic respiratory crisis o crisis. Halin pa sang Sabado sang aga. Bangod sa kondisyon sang Santo Papa, kinahanglan ang application sang oxygen with high flows. Ginpahayag sang Vatican nga mas malala na ang kondisyon sini sa karon apisar nga ginpahayag nga alerto sa gihapon ang Pope kag nagpaligad sa nga adlaw nga yara sa iya nga armchair. Ini ang pangatlo nga tion nga iya sa iya na pagpungko bilang Santo Papa halin tuig 2013 nga hindi sini mabasa ang Angelus Prayer. Sa baylo nga basahon, iga-publish lamang ang pangamuyo para sa mga Katoliko. Gindala sa nga Pebrero 14 sa ospital sa Agustino Gemelli
clinic o polyclinic ang Santo Papa bangod sa bronchitis nga sang ulihi nga nagdevelop sa double pneumonia. Sa katapusan nga balita international, naubos na hilway sa Hamas ang militan sa tanan nga mga bihag agin promisa sa mga ini nga ibalik sa Israel sa idalom sa unang nga hugnat sang ceasefire agreement. Kinrelease ang militante nga grupo ang 6 ka mga bihag nga ginakapan sa duha nga ginahatag sa Red Cross sa Rafah sa Southern Gaza kag ginpasaka pa sa entablado sa pagpanguna sa mga armado nga Hamas fighters. Ginsunod ang 3 kagintugyan man sa Red Cross official sa Nuzerat sa Central Gaza sa separado naman nga seremonya. Ang isa naman nga katapos nga bihag amo ang 37 anyos nga gin-turnover sa Red Cross. Ginimo siya nga hostage ang Hamas ang nagsulod siya sa Gaza sa adtong Abril tuig 2015. Sila ang anong makatapusan sa grupo sang 33 ka hostages nga nalakip sa first stage sang ceasefire nga nagsugod sa Enero 19. Bilang kabayan pagwaon naman sa Israel ang 602 ka mga Palestinian nga naginhunong sa presuhan lakip na ang 445 nga detain sang ginumpisahan ang gyera sa Gaza. Nalakip man diri ang 151 prisoners nga may life or high sentences. Ini ang pinakadakong grupo nga buy-an sang Israeli sa idalom sang ceasefire agreement. Kag para sa ton nga balita sa hinampang, ginabantayan ang mangin adjustments ang San Antonio Spurs subong nga season matapos na kumpirmar nga hindi na makahampang ang ila young superstar nga si Victor Wembanyama. Samdamlag lang nga ginapapag-on sang franchise ang ilang roster sang nakuha si De'Aaron Fox halin sa Sacramento Kings sa isa ka blockbuster trade. Idi nga point guard ang may average nga 21.6 points, 7.8 assist kag 1.9 o 1.8 steals sang nag-upod sa San Antonio. May star potential man ang rookie standout nga si Stephen Castle nga amo ang number 4 overall pick sa 2024 NBA draft. Base sa konfirmasyon sang Spurs, na-diagnose si Wembanyama nga may deep vein thrombosis nga isa ka porma sa blood clot sa iya tuo nga abaga. Ang 21 anyos nga reigning rookie of the year ang may impresibo kuntani nga season kag nangin hadlang nga all-star o nahingadlan nga all-star sa labing unang nga tion sa iya karera. Ini nga French forward center nga may average nga 24.3 points, 11 rebounds kag 3.7 assists sa 2024-2025 NBA season. Sang Nobyembre 20, 2024, nalabot sini ang career high nga 50 points batok sa Washington Wizards. Bangod sadto na plastar ang iya pangalan bilang 4th youngest player sa NBA history nga nalabot nga ang amo nga achievement antes ang injury. Front runner man kuntani si Wemby para sa Defensive Player of the Year award apang mangin ineligible na ini sa award bangod hindi sini makompleto ang ginrequire nga 65 games. Samtang naghatag sang update si Chris Aquino may kaangtanan sa iya ikayong lawas sa iyang latest Instagram post. Ngayon pakigbahin sang Queen of All Media ang picture nga kaupod sini sa ang mga bisita sanday Kim Chiu, Maso Campo, Darla kag mga doctors nga sanday Rainier, Tanalgo kag Hazel David. Sa iya caption ginatag niya ini nga hindi pa siya fit to work. Bangod nga 2 months siya ka underweight nga mayara lamang siya nga kabugaton nga 37 kilos o kon 82 pounds. Dugang pa sini nga na-diagnose siya nga sa ikapito nga autoimmune disease nga fibromyalgia. Suno sa Mayo Clinic ang fibromyalgia ang isa ka sakit nga may widespread musculoskeletal pain nga may fatigue sleep, memory kag may mood swings. Ginreveal man ni Chris ang iyaanom nga autoimmune disease sadto nga autoimmune thyroiditis, chronic spontaneous urticaria, EGPA or ang life-threatening form of vasculitis, systemic sclerosis, lupus kag rheumatoid arthritis. Samtang sang 2024, gipahayag niya nga may relasyon siya sa Makati City-based doctor. Nagpasalamat si Chris sa tanan nga nagpabutyag sang pagpalangga kag pagkabalaka. Gingamit niya man ini nga naghatag sa hashtag nagbalik sa Pilipinas si Chris sa 2024 matapos nga nagtinir ini sa Estados Unidos sulod sa 2 ka tuig. Nagbalik siya agad nga magsugod sang iya ikaduha nga immunosuppressant infusion. Sa ika-54 nga kaadlawan sang Pebrero, ginselebran niya o kung subong nga Pebrero, ginselebran niya ini upod ang iya anak nga sa Josh kag Bimbi. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time 40 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 ng gabi.
Amo yato mga kabombong kabugusan namon nga pagpangalagad o kon mga natipon nga balita diri sa Bombo News and Views Evening Edition. Adlaw kita sa Domingo petsa 23 sa bulan sa Pebrero subong nga tuig 2025 para sa aton nga The Vote 2025 Countdown. $78 kadlaw na lang ang nabilin antes ang 2025 midterm election. Antes kita magtakop aton danay panumbalikan ang aton nga mga headline para sa aton nagapangunang headline sa balita lokal. Barangay Kagawan sa siyudad sang Kabangkalan pilason matapos ginlabo bangod sa chismis. Kapin 4 million pesos nga balor sa illegal nga droga na record sa drug bypass operation sa Bacolod City Drug Enforcement Unit sa Barangay Banago, siyudad sang Bacolod. Masobra 100 grams nga suspected shabu na recover sa drug bypass operation sa Barangay Kabug, siyudad sang Bacolod. Mga pintor sa siyudad sang Sagay, Negros Occidental, nagpakigbayan sa ilang nga mga eksperyensya. Singer-songwriter sa siyudad sang Bacolod, may panawagan para sa Bacolodon music artist. Kag para sa aton nga balita national, 4 ka vote buying incident ginaimbestigahan sang COMELEC. Martial law mahimo nga ipatuman ni President Bongbong Marcos Jr. kaangay sang ihamay suno kay anay President Rodrigo Duterte. Senate President Cheese Escudero hindi interesado mangin vice presidente sang pungsod. Para sa balita international, Pope Francis critical ang health condition suno sa Vatican. Hamas ginhiway na ang mga bihag nga gimpromisa sa mga ini sa unang hugnat sang ceasefire agreement. Para sa balita sa hinampang, San Antonio Spurs magahimo sang adjustment bangod sa hindi pagampang ni Victor Wembanyama subong nga season bangod sa blood clot sa abaga sini. Sa balita sa entertainment, Chris Aquino nagpakigbayan sang update sa iya ikaayong lawas. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time 41 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 sang gabi. Tugay-tugay, standby na kita sa akon nga pagbalik para sa aton nga masunod nga programa, ang Bombo Harana kag iban pa. Sa katapusan, kami ang inyo nangintag balita. Bombo Glory Faith Alciario. Kag Bombo Denver Quijado para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Samtang para naman sa aton nga Bombo News Analysis na ginpadala sa aton maukod nga tagpalamati nga pagabasaw ni Bombo Daniel Lecciones nga may tigulo. Nagkalabanhaw. Nagaluntad sa karon ang mga pagbanhaw. Madugay na nga napatay nga isyu, liwat nagtuhaw. Mga natungdan sila ang ginakilaw sa mga pagpakabalaot nga nagalinapaw. Amo ini ang laragway sang aton politika. Napunan sa madamo nga intriga. Ilabi na sa subong nga mayara sang social media, may mga account diri nga makatilingala. Sano pa kita makalampuwa sang sini nga sistema? Siguro sa pagbago mabudlayan kita. Pumuluyo diri man nagaumpisa. Madali-madala sa mga black propaganda. Siguro tanan nga isyu nga sa subong ginabalandra, tipunon kag listahon ta. Agud nga kon ang eleksyon tapos na, mga akusasyon sa korte ipadangata. Ang ini nga pauna-una pananawan naging padala ni Leonardo Fajardo sa Barangay Sumag, Bacolod City. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle.
Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sini nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge au famille. O kung sa Ingles nga pulong, one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge au famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan